Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng parang piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon po sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 37 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 14 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 9 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 79 centavos, habang ang Euro 58 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabongo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 13 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Boss Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Tras diya sa Banwanabilin, handa sa adlaw sang Pasko. Saliwata 13 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa agad.
Welcome diri sa mga lagad sang madunturan Bomboharay Big Time adlaw sang Lunes petsa 2 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Lunes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Update kita asara sa Nueve Media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungso sa mga balita sa bataga sa ginampang gagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangina sentro sa nga nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang persona ko na lalaki nga yara subong sa custody sa Cadiz City Police Station ang ginakabig palang person of interest sa sining ginapatihan na paghimulos kag pagpatay sa grade 11 na student dira sa may barangay Kabahog. Na missing nga niyang biktima sa nga naglikad ang adlaw sa nga Biyernes kag kahapon sa nga aga nakita ang iya sining bangkay nga nasulod sa sako kag yara na sa suba dira sa may barangay Kabahog. Ginapatihan nga ini siya ang ginimusla na bangod nga wala na sa nga underwear ang ining nasambit ang biktima. Mayara na lang siya sa nga ginasuksok ang bra. I-check na nato na karon sa report sa aton nga Bombo News team direkta sa maya syudad sa nga Cadiz Bombo Carla Defensor and Bombo Gracelyn Labaton. Sa iba na pang mga balita lokal para sa mga nagaplano nga magaparehistro para kamo makaboto sa eleksyon sa masunod nga tuig kay ginisol ang barangay kag sa mga sa gunyang kabataan elections. Subong adlaw Disyembre 12 ang voter registration nagaresume na sa Commission on Elections. Sa mga balita nasyonal, Bagyo Rosal nag-intensify pa into tropical storm pero wala man sa direktang epekto sa pungsod sa State Weather Bureau. President Bongbong Marcos nagapadulong na sa Belgium para nga magtambong sa ASEAN European Union Summit. Siya ang nagapasalig nga highlight ang interes sang Pilipinas sa sining patigayonon nga ASEAN EU Summit Banwa. President Bongbong Marcos nagapasalig o nagpasalamat sa mga miyembro sa Malacanang Press Corps sa ilang suporta sa public information. Kadungan ini banwa sang dinner ang ginpatigayon para sa mga miyembro sa Malacanang Press Corps antas pang pagpadulong sa presidente dito sa Brussels para sa EU ASEAN Summit. Sa balita sa hinampang, pati sa bunga perte ng paghahugyaw sa mga fans kag mga supporters sa ganda football team sa France kag Morocco kasunod sa ilang pagsulod sa semifinals sa 2022 FIFA World Cup. Ang idolo sang kalabanan nila binas sa football si Cristiano Ronaldo nakahibigid sang nagligad ang weekend banwa matapos nga sila ang nalutos sa batok sa Morocco. Si Cristiano Ronaldo silingan niya nag-depart na ako sa ako na sining handom para sa World Cup and karamo man sang mga pagbasol ako na nga ang ginabutang siya sa bench banwa. Si Neymar sang Brazil, amo maning ginabatiyagan niya. Silingan niya, I am psychologically destroyed. Kasunod sang ilang pag-exit sa World Cup matapos nga nalutos batok sa Croatia. Sang nagligad sa quarterfinals. Magapahuway nila ng mga team banwa sa Miyerkules alas 3 ang kagahon mag-aatubangay na sa semifinals ang Argentina kagang Croatia. Sa Webes alas 3 ang kagahon oras sa Pilipinas mag-aatubangay naman ang football team sa France kag Morocco.
Nawayan na diri mga prediksyon na sang mga nagabantaya sa patagas sang football. It's either si Argentina kag si France magatubangay sa finals o kung si Croatia kag si Morocco or si Argentina and Morocco or si France and Croatia amo na magatubangay sa finals sang FIFA World Cup. Ay kung si France kag Croatia ang makadangat sa final match banawa ang natabo sang 2018 na FIFA World Cup ang masulit lamang. Pero timadamo man sa mga nagambal ay hindi man naton sa underestimate ang Morocco. Aba na ganing again luto sa nila ang Portugal 1-0 banawa. Maging kaupadato na karon na si Coach Dennis Staniel para sa ilaman niyang paglantaw sa hinampag sa maya FIFA World Cup at the same time mga preparasyon sa mga teams sa Argentina, Croatia, France, Morocco sa ilan nga pagsabak sa semifinals with Bombo Zaldi Foro II. Sega, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banuang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa tangang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Sa mga kwalipikado darang magboto para sa eleksyon sa bulan sa Oktubre sa masunod nga tuig ang Commission on Elections matapos sa ginisol ang barangayan sa Gudyang Kabataan Elections for another year mag-resume na subong adlaw sa voter registration Disyembre 12. Kabahin na sa preparasyon sa katon nga poll body para sa barangay and sa Gudyang Elections sa Gudyang Kabataan Elections sa tuig 2023. So magasugod Disyembre 12 hasta na sa Enero 31 ang ining pagrehistro nila sa mga kwalipikado nga magboto para sa eleksyon nga giban ni nga mga way na kay nga gawa bala sa nga nagligad ato ikaluoy man sa mga kotoran naton iba na diri ginawa nila to ka pulaw-pulaw kag pila halin sa gabi para nga pagasunod nga adlaw makauna sila sa pagparehistro ay moragali ginisol man sang Kongreso. Pinagi sa pagpasar sang hagna nga ginpirmahan ni President Bongbong Marcos into law nga nagaisol sang nagapaisol sang barangayan sang Gudyang Kabataan election sa masunod nga tuig. Suno kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco. Ang registration na igakandak kada adlaw halin alas 8 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Maglawas gid lamang kada Domingo kag sa Disyembre 24 kag Disyembre 31. So bali wala sang registration. Understood naman nga wala man sang registration sa Disyembre 25 and then Enero 1 because holiday banawa. But ang registration para sa mga gusto magpadulong sa COMELEC pwede ka mga makakadto alas 8 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon. Maglawas ko na Domingo, and then sa Disyembre 24 and 31. Ang pilot testing para sa Register Anywhere project o kung RAP sa COMELEC, ang patigayonon sa Disyembre 17, tubtob Enero 22. Pero kada Sabado lamang ini siya kag kada Domingo. Pero ini ang patigayonon lamang sa mga select mall sa Metro Manila sa may adre sa aton sa may Bacolod na province of Negros Occidental ti wala ini siya dere. Ginatarget pa lang nila malakip nilang Senado, House of Representatives, ang GSIF's main office sa Bicol Region and then sa Eastern Visayas para sa dugang nga mga lugar for the pilot testing sang RAP, sang Register Anywhere project sang Commission on Elections. Sa nagligad to abing nga Disyembre 9, ginsuguran naman sang COMELEC ang overseas voter registration sa 92 ka mga Filipino posts around the world, including na ang Manila Economic Cultural Office dito sa Taiwan. And pati kayo nun, ang registration every Sunday
Sunday to Thursday sa sininggan na sambit ang mga lugar. So, ang abiso sa COMELEC kung makaparehistro ka mo sa temprano pa, subong mas maayo gidaya para nga hindi na maghulata sang last week kabala sang registration sa ulihing semana sang bulan sang Enero kaya ti daraman nga da naggilinotok. So basikon jutay naman lang no? Jutay naman lang nabilin dahil sa aton sa may syudad sang Bacolod kaya tinagligada to karabo nagadaan sa mga nagapila, linibo-libo ang mga nagapila para nga transfer sang ilang registration diri sa Bacolod o kung why pagid sila yarehistro nga magkuana sila magparehistro na gid para nga makaboto kahit yung idada nimo sa may sanggo niyang kabataan, pwede na pagabota sang adlaw sang eleksyon 15 to 30 mga nagaboto dara mo. At the same time, kung ikaw yan nagaedad na sang 18, so duha ang imong mabotohan. Si sanggo niyang kabataan and then si barangay official sa nagid. Si punong barangay, at the same time, mga barangay kagawad. Kaya kung maisol pagid ng eleksyon, ba ang bota na lang agad, no? Hindi na naton maintindihan kung isol pagid sang COMELEC because ang aton nga mga lawmakers. Kaya manuway na sila nga daan sang liwan nga mga ginakuti kung ang eleksyon na sa barangay. Kaya mo na yan sa mga nagduso nga dapat maislan or panugutan ang mga pumuluyo nga makadesisyon kung sino giman bala ang nagakaangay. Kaya dara magapabilin o kung islan na sa pwesto. Ilabin na para sa mga barangay officials ng mga non-performing bala. So gusto man niya sa mga pumuloyo nga maisla ng punong barangayan nila kung kadamo man sila dara reklamo at the same time sa mga barangay kagawad. Because kung balikan naton makapila na ni Cabezas Banwa nga naisol ang aton sangguniang kabataan and then barangay elections. Di mag-eleksyon tani Disyembre 5. Subong nga tuig 2022. However, sa pirmahan nga layi sa nga ton nga presidente, ini siya ginisol sa Oktubre tuig 2023. Kay kapila na ma-extend ang termino sa mga opisyal sa barangay. We have one barangay chairman and then 7 ka mga barangay kagawad. So high time na gid para sa mga pumuloyo nga makaboto na gid kung sino gid bala nagakaangay para sa masunod naman nga mga tinuwig gamo ni magapamuno sa ila sinitag sa ka mga barangay. Okay lang ni siya kung performing ng mga barangay officials because at least bisan na paano mapadayon na nila for the 1 year extension sa ilang sining termino. However, sa mga walaya, nag-perform o kung nag-inugta sa mga pumuloyo, dugang naman sa ila agoniya. No? Dugang naman sa ilang agoniya ang extension ng isa ka tuig hasta sa Oktubre tuig 2023. So there is voter registration kabay pa nga makapadulong ka mo mas temprano pa mas mayo gid katawhay sang opisina sang COMELEC kay kuno naton nga nabilin na suning mga inadlaw sang bulan sang Enero ang iban nga dante amo man ang batasan Manila mo buwas lang o pag buwas another buwas na naman hasta nang ego makamaras masagali nang deadline na o kon last week na sang voter registration sama naman ni ang pagdinaguso sa mga opisina sang COMELEC. Philippine Standard Time, just 8 minutos sa nakaligad sa ng alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na mga prediction sa mga football coach and enthusiasts. Sa sining nagapadayon, nagahilapitan na nga pagatakop sa FIFA World Cup dito sa Qatar. Last week na ni sa ginampang subong magasabak na sa semifinal si France, Morocco, Argentina and then si Croatia. And then France, Morocco, Argentina, and then Croatia. 4 na lang ka mga team sa Banwa ang nabilin. Antes ang ining pagsabakan na kung sino na diri mabilin sa duwa sa finals sa World Cup 2022. Balikan ta diri sa Bumuhanay Big. Mga
kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga bag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy.
Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang tutob 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan aton 35 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik na sa atas ng pagpangalaga diri sa Paratunturan Bomoharay Big Time. Yari na ang semifinals ng 2022 FIFA World Cup. Kasunod sang thrilling round of 16. At ang quarterfinals subong magasunod na sa semifinals ang apat ka mga teams nga nabilin. Croatia, Argentina, France, and then ang underdog nga Morocco. Una nga magatawangay ang Croatia kag ang Argentina sa Miyerkules ang kagahon oras diri sa aton alas 3 ang kagahon na banwa. A day after magatawangay naman for the first time ang France nga defending champion and then ang Morocco. Although si Croatia kag Argentina amo na ning ikatatlo nga kahigayonan nga sila ang nag-atubangay. However, iba na sa dugay na gito binatabo 1998 sa group stage. And then sa Croatia nagatubangay man sila ng Argentina, pierde ang Argentina sa score nga 3-0 sa 2018. Amo na nga nangin runner up si Croatia against sa kay France sa may World Cup 2018. Matabo ay handa subong nga magatubangay si Croatia and then liwata si France o kung nalain naman nga team sa magatubangay sa may final match. Actually, subong sa may pustahanay kay man parte man pustahanay gadan sa may football. Ang ginapaboran subong si Croatia nga mag-advance sa banwa sa may final match. Si Morocco ginabantayan man because magluwas ang una ini nga pagatubangayan nila ni France. Sila man ang una nga Arab country nga nakasulod sa may semifinals. Ano
ayan ang mga paggalantawa dre because may mga predictions man niya ang mga nagabantay gidya pulawanay nga dan sa batagas sang football because sa tilayan ng oras nila kung ikumpara dre sa aton. May mga nagapabor nga si Croatia ang magadangat sa final match. May raman sa mga nagapabor syempre sa kay Argentina because ulihin na ningampang ni Lionel Messi. However, hindi man ma-underestimate si Croatia. At the same time, sa pagkatabangay ni France kagang underdog nga Morocco. Yara sa piyakalinya ginakalipay nato na sa liwat mga ginakaupo data si Coach Dennis Staniel. Isa man sa mga referee sa batagas ng football dere sa Bacolod. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapad mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, sir. Okay. Sige. Hello, ma'am. Good morning. Good morning, sir. Audio checking. Okay na, ma'am? Dire na, sir. You're coming in 5 by 5. Thank you, gida, sir, sa time ni mo dire liwata sa Amon. Ano ang pagbasa mo na subong nga kay di magasabak na, sir, sa semifinals ang mga teams sa Croatia, Argentina, France, and then Morocco. Una, bikita dire, sir, sa una man nga hampang because una magatubangay si Croatia and then si Argentina. Sinong mas may edge dire, Sir Dennis? Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa tanan nga palamati sang Bombo, kag sa mga football aficionado, mayong aga man. Subong sa akon pagtanaw, ang level sang hampang subong is patas, no? Between Croatia and Argentina. Although ang Argentina, they have a very popular person in the person of Messi. Pero may ara man di sa Croatia, si Modric, which is a very effective person. Luka Modric, sir. From Croatia, and he has damo man siya na daog ng mga title. No? And maybe he's not as popular as Messi, but he's working. Siya yung parang heart and soul ng Croatian national team. Okay. So, like I have mentioned previously, this World Cup is unpredictable, and siguro we cannot, the game will be decided in the field, not on just papers and analysis. So both teams has a good chance, no? And I think they learn from their previous mistakes. Argentina learned already the first time they lost to Saudi Arabia. Now, di sila mag-complacent sa Croatia because if given a chance, no, Croatia will take a win the way they do it against Brazil. They are also a good team. Si Modric nga na-mention mo, sir, Luka Modric, midfielder ni siya, sir, no? Ano ka bugat, sir, ang papel sang midfielder sa football? In football, just like before when I was coaching, no, one of the very crucial person is the midfield in the position. So that's why before we train, I trained specifically a midfield player, so that he is parang ang nangyayari, Miss Erlin, is that the midfielder is the extension hand of the coach. Okay. No? He is the one who dictates the tempo, dictates the strategy, and because of them, they can probably give a good assist to striker. That's why Messi is very effective when he become a midfielder, either from the left or from the right. So doon yung effectivity ni Messi. But when he is a striker, no, palagi siyang ginaputos ang depensa, so hindi siya maka-atake. But when he becomes a midfielder, Messi is effective. Dari, sir, sa mga midfielder ni Croatia, no, tatlo ginadiri mayara sang silinganin nila do fantastic ability, gidya bala? Fantastic trait. Fantastic trait nila. Sir, sino na ang magluwas sabi kay Messi do pambato man yan sa parts ang Argentina?
may ano man siya, sir, no? Katuwang, kumbaga. Yes, ma'am, si Santa Maria is there. Okay. Santa Maria is there also playing good games, good experiences in Europe. Oo. And he could be also a great help for Messi. Actually, football is a team sports. And when football is a team sports, popular names are there. But sometimes because of the game, yung mga hindi pa popular sometimes, yun pa ang nakakontribute. Crucial dito yung mga role ng other players, not only the star players. Oo. However, sir, kung ilang taon na to ng record ni Croatia, hindi man siya basta-basta eh. Ginpierde nila si Brazil, ginpierde nila si Correct. Japan, dito nila sa Qatar. But before pa man gani, ginluto sa nilang Denmark and then Russia. That is why nga nakadangat sila sa final match sa World Cup 2018 against France. Yes, ma'am. Ma'am Domborlin, tama agad ka insakto. Ang Croatia is not a popular country. For the past 8 years, di sila popular sa other side of the world because they don't have the track record. Kasi yung Croatia parang later lang yan naging independent after the Yugoslav War. Pero if you take a look, these players from Croatia are big and strong, tactically and skillful. Magagaling sila. The very concept kasi sa football is that ano ang gagawin ng coach to take advantage the weakness of the other team. Okay. So maganda rin dito yung role ng coach. So not only the players but the role of the coach, paano niya i-glue kag i-allow ang team niya to work as one. I think yun ang isang advantage ng Croatia at the moment. Okay. Grabe ka well-formulated ang plano nila, sir, no? Because kung ang taon na ton, kung na-knock out nila si Brazil, feeling mo, sir, they can do the same to Argentina? Yes, pag nag-complacent ang Argentina, pag naunahan sila ng score ng Croatia, doon sila mahihirapan. Okay. Pero dere sa Argentina, ang pressure gid subong is for Messi because so kalain man naguro, sir, na ma-retire kada so pierde bala sila sa may World Cup. Dreams of winning the World Cup. Sa mga star player, it's not complete. Their career is not complete without winning a World Cup. They may be winning all titles, pero World Cup kasi, ma'am, every 4 years lang dumadating. Sir, kung hindi sila maka-goal or patas abi before matapos ang 90 minutes, and then may rasang extension, ano ni siya man, nag-resulta man sa pagpanik sang team? Actually, with that caliber of player, they know how to face the pressure. Okay. However, pag nag-penalty shootout, it's a player and goalkeeper plays na. Even the best of the best misses the penalty. So, hindi natin alam ano yung nangyayari in the mind and in the heart of the kicker and at the same time the goalkeeper during penalty. So everyone miss, like si Kane na miss also. Kane is a good striker, pero that's football, inside the mind of every player, those who are strong, those who are mentally disciplined, yun ang nakakalamang. Karamon subong, sir, sa mga doon nagpakamalaod sa coach man sang Portugal because world-class player nila ginbutang sa bench. Kay alain man gurong plano nila base ko preparasyon man tutani for the semifinals kamadaog sila against Morocco. Ano ning factor, sir, kung ibutang dayon sang coach ang nami gidyan nila nga mga players sa unang set? Ako ma'am, it's only in my opinion. I cannot vouch for the decision of the coach.
But probably he's thinking that he need fresh legs at the moment. Okay. Pinasok niya yung mga bata pa, maybe something who can outwit, no, the other team. And perhaps in his strategy, ipapasok niya si Ronaldo Oo. just to change the momentum and took the opponent by surprise. Pero nag-ubra ang obra niya Oo. because Morocco anticipated well every time Ronaldo has the ball. Oo. No? Parang nabasa na rin. Maganda yung kanilang pag-check sa team, no? Scouting report nila maganda sa kay Ronaldo. Pero sir, there is Argentina against Croatia. Anong lantaw ni mo based sa number of goals? Git-gitanay giguro sir, no? Akong tanaw, close 1-0. Okay. Maximum 2-0. Pero the way I see it at the moment, hindi pa nagsimula yung laro, I can say na maybe draw 0-0 or 1-1. Oo. And then sa penalty shootout na lang sir, no? Dira mabawi. Oo, kasi pag lagot na sa penalty shootout, di na natin alam yan eh. It's all players and goalkeepers call na. Sila na yung magpapapanalo ng kanilang team. Okay. Dari kita sir, sa ilo sa may Morocco and France. Grabe ka basko ga Morocco sir, no? No pahibi man si Cristiano Ronaldo. Unexpected loss for Portugal. But is it expected sir or unexpected sa imo ya personal nga pagbantay? Actually, biggest surprise ang Morocco. For me, they're the surprise package of the tournament. Every World Cup, there is a team na nagiging surprise package. Unexpected na aakyat sa semifinals. No? And it's maybe because the game before ng semifinals, grabe yung performance ng Portugal. They scored a big goal, no? 7-1 I think against Swiss. So we are expecting during the quarterfinals they will beat Morocco handily the way they perform. However, maganda yung naging scouting ng Morocco against Portugal. So that's why they were able to hold Portugal, and when they take the moment to score, they get the opportunity. In my mind, if I am the coach, i-hold ko lang yung atake ng Portugal, and if given a chance makascore ako, then this is my chances, no? So parang ganon yung thinking ng coaching staff. Oo. At anyway, so more, yung mga players ng Morocco, naglalaro din yung iba sa Europe. Okay. So we cannot take away Morocco, not just an ordinary team. Maganda lang yung naging approach ng coaching style nila. That's why naabot nila yung semifinals. Oo. Kag sa mga penalty shootout bala sir, pero tema na darang Morocco, no? Oo, pagkaperde nila sa Spain, remember that, no? Oo. So pero subong sir, makabig naton nga si Morocco is underdog sa France. Yes, ma'am. When we come in papers, underdogs is a France. But I have said they are the biggest surprise of this tournament. We cannot say that France will beat them easily unless, Mbappe will have his time to score again. Because yung last game nila, hindi siya naka-score. So, Mbappe has to make bawi. To carry the team. Babawi siya talaga. Or else, pag hindi, maybe they will be another victim of the Morocco miracle. Oo. Pero sir, hindi pa nila siling mabasa gidyabe ang ni Morocco, ang paghampang nila because wala pa gid sila gali sir ka-meet sa World Cup. Never. Actually, mama, although they were not able to meet in a World Cup match,
may mga ano na sila, may mga scouting report how Morocco will play, how France will play, and who are there, how they play where the ball is coming in, and how they play defense. So actually maganda doon kung scouting report is tama, and that's the way they will play during the match. Pero minsan naiiba yung iba yung what we call this, yung pinapakita sa practice. Pagdating sa laro, iba yung strategy. Coaching style yan, ma'am, eh. Those are few things few tricks that coaches must have in their mind. Do gina-bluff nila bala, sir, no? Ang kontra. Yes, ma'am. Yes, they bluff it. Ganito yung atake namin. Pagdating ng laro pala, iba. Halain man. Sa practice, iba. Pero mayroon palang mga hidden design. Hindi naton subong sa malipod manigar nga ang Morocco ginapaabot ng history maker because hindi lamang sila unang African nation to reach the semifinal, but the first Arab nation and only the second Muslim nation. Factor na, sir, ang cheers, ang hindi lamang aradra sa stadium or sa crowd, but sa suporta globally sang mga nagabantay sa batagsang football. I think yes, ma'am. The support of the crowds, the financial institutions that supports the team also, and the support of the nation is also very important for every team. So just like in Seoul, I think Seoul or Japan, when South Korea become the first Asian nation to enter the World Cup, yes, semifinals. So the same man ang status subong sang Morocco, the first African nation to make history to enter the semifinals. So importante talaga, ma'am, is the support of the nation, the financial support, and the crowd. So I think sila energized sila because the game is now played in Qatar, which is dominated by Muslim or Islam. Yes. So I think it's the one also that fuel them to play better every game. Galing, sir, anad niya sa rubo-rubo gidya bala mga Moroccan nga mga players, because iban galing nga mga players nila diri, sir, injured but they still played against Portugal. Grabe, no? Pero ting yes, ma'am. Ilay ang pag when you hear the chant, no? Grabe yung pag-fuel niyan sa isang player. Okay. Sige, Sir Dennis, thank you good, sir, sa time ni mo diri sa amon sa Bomba Radio Bacolod. As long as free, wala gid problema. And we are also surprised because by the time Brazil is already leading 1-0, I said, okay, it's already Brazil. But all of a sudden, umabot ng penalty na talo pa. And likewise, the same with Morocco and Portugal. 1-0. That's the biggest, the biggest miracle of Qatar World Cup 2022. Sir Dennis, salamat gid, sir, sa liwat. Mayong aga sa imo. Yes, Ma'am Erlyn. Mayong aga. Madamang salamat kay football coach and the referee, Sir Dennis Estaniel, sa sining mga fearless forecast. Adi sa matay analysis sa sining nagpadayo ng World Cup, kag diri na kita magasulod na sa may semifinals ang apat ka nabili ng mga teams sa FIFA World Cup. Subong nga gani sa mga ginapaboran na ragid mga nagabantay sa patag para sa team sang Morocco, because sila ang isa sa mga ginakabig ang political history maker, not just ang unang African nation ang nakasulod banawa sa may finals, kadako man sang bulig kung makita nimo ang
ining kwan na bala, ining pag-cheer sang crowd as the first Arab nation and the only second Muslim nation nga nakasulod sa semifinals sang FIFA World Cup Banwa. So, nagapreparara na ni Subong. May pahuway pa man na sila 2 days. Kay next nga hampang is Miyerkules sang kagahon. Alas 3 sang aga, oras sa sa Tonda sa Pilipinas. Ginapananaw na, kaganapaabot ang get-getan ay nga score bala. It's either 1-0 or 2-0 or 2-1 pabor sa Croatia or pabor man sa Argentina. Sa una, sa ilasan nga pagkatabangay, and then si Morocco, sa mga banay ginabantayan because underdog sila kung kumparar ni mo, underdog sila sa France. Ini ang una nga kagayonan nga sila nagatabangay sa Maya World Cup. Kaya ang challenge man sa bong, syempre tingwaan man sang France ni Kylian Mbappe. Nga madepensahan nilang ila sining titulo, but siling tanagan ni ang football is very unpredictable. Sino ang naglaom nga makasulod si Morocco sa may semi-finals sa Banwa matapos nga ilang ginlotos ang team ni Cristiano Ronaldo ang Portugal. Kamasang ilang preparasyon, Bombo Zaldi Foro II. Come in. Mayong aga mga kabombo, mayong aga bombo early, no? Tinatapos na kahapon ang quarter final round sa FIFA World Cup 2022 kung sa DNT 4 na lang kay mga teams ang nabilin nga mag-aatubangay para sa semifinals nga mag-aumpisan na sa Miyerkules ang kaagahon. Ang nabilin bombo early nga mga pungsod para sa semifinals ang ginalakipan sang Argentina, Croatia, France kag Morocco. Apang antes pa man ang pag-atubangay sang unang team nga magahampang ang Argentina, Bombo Erlin kag Croatia alas 3 na siya sang kagahon sa Miyerkules. Tiaton danay hibaluon kung kumusta nangin pagbaton sang publiko sila yang mga pagdaog sa nakasumpong nga mga team sa last 8. Sa uli nga hampang sang Argentina, Bombo Erlin kung sa DNT ila nga nakaatubang ang Netherlands. Kaya ngay man nga nadula, Bombo Erlin, ang class sa ilang mga players matapos nga madamo sa ilang Bombo Erlin na nakita nga nagasuya o kung naggarit-garit sa team sang Netherlands sang ila ini nga mabiyangan sa penalty shootout. Madunduman nga ang Argentina ang nakadaog Bombo Erlin sa pagpasulod sang 4 ka goal sa penalty shootout samtang 2 lamang ang napasulod sang Netherlands. Matapos nga nakalusot no ang penalty kick ni Lautaro Martinez sa pagbantay sang goalkeeper nga si Andres Noppert, nakita ang pila ka mga players ng Argentina, Bombo Erlin, nga ginasuyaan ang mga players ng Netherlands. 5 sa mga players no ang naghinugyaw bilang selebrasyon kaya nagbuhat pa sa mga poses nga nagagarit-garit sa nalutos nga team. Ini ang ginalakipan ng Nicolas Otamendi, Leandro Paredes, Gonzalo Montiel, kasubong mananday Alexis McAllister, German Pizzilia, kaga Angel Di Maria. Sa piyak nga bahin ng iba niya mga members Bombo Erlin niya sang Argentina squad ang nag-focus lamang niya sa pagdayaw sa kay Martinez nga mo nangin liabe o ko nangin hero agad niya sila makalusot sa semifinals. Samtang naibaluan nagdangat sa kabugusan Bombo Erlin niya 48 gid ka mga fouls ang na-award ni referee Antonio Miguel Matthew Lajos sa kabugusan lang na nga hampang. Ang malaway Bombo Erlin nga mga scenes ang nagpadayon patubtub gid sa final whistle kung sa DNT 15 ka mga yellow cards ang nahatag sang referee. Ang Argentina ang natalana naman Bombo Erlin nga maghampang batok sa Croatia sa Lusail Stadium para sa semifinals ang pamangkot. Mangin kaangay ayhan sa natabo nga selebrasyon sang team. Pinali nga sila ang magdaog liwat sa kompetisyon. Ti sa piyak nga bahin naman Bombo Erlin no. Nangin makahalawat-hawat naman niya ang pagkalutos ng Croatia sa kanila nga nakasumpong nga Brazil sa penalty shootout agad niya maangkon nilang pwesto dere sa semifinals. Sa pagbiya sa Education City Stadium no matapos ang hampang, ginpahayag ni David Smallgoal, 21 anyos, isa sa mga fans ng Croatia, nga sa pagpatigayon na sang penalty shootout kuno halos hindi siya makapungko. Bangod hindi masiguro ang resulta sang hampang magadaog bala sila o kung mapierde.
Payag pa sini nga tuman lamang bumorli no kaggamay ang ilang nga pungsod ang pungsod Croatia apang kaangay nga ginubayan gid sila ginbuligan sila sang Dios agod nga makadaog. Madunduman nga gintinguan sang Brazil no bumorli nga maangkon ang kadalagan matapos ang boost gikan sa paggol ni Neymar da Silva Santos. Apang ang Croatia nga amo ang runners-up sa 2018 FIFA World Cup sa Russia ang nakahimo gihapon sang puntos bumorlin sa ulihin na nga minuto sang second half pinagi kay Bruno Petkovic nga nagtugaya agod nga magdangat sa penalty shootout kung sa din ang Croatia ang nakadaog sa score nga 4-2. Payag sang isa pa ka Croatian fan bumorlin no nga si Evo Nababic nga halos hindi mapatihan ang kadalagan sang ilang nga team. Sunod diri gani bumorlin kaya nga ginbato na sinimo nga maperde sila matapos nga makagol si Neymar. Nakibot na lamang ini nga natapos ang hampang, sila ang nakasulod sa semifinals. Sa final whistle bumorlin, ang fans ng Croatia nga tuman lamang kadyutay dito sa Qatar kung ipaanggid sa mga fans ng iban niya mga team ang nagselebrar sa gwa. Pinagi sa pagsinggitan niya nga ibalik kuno ang Brazil sa kompetisyon kay magahampang pa sila. Apang dako naman nga impact no sa bahin naman niya sang fans ang Brazil ang ilang kaperdihan kung sa dinti kadamaan sa ilang nga mga nawong ang napunan gid bumorlin sang luha. Pahayag ni Davide Gomez 35 anyos nga tuman kasakit ang malutos pinaagi sa penalties. Sunod naman kay Suarez mas maayo nga team ang Brazil kuno. Gani masakit para sa ilang maperde bangod sa penalties. Apang wala sila sa mahimo bango dining kabahin na sang rules ng FIFA World Cup. Ginalantaw naman sinino nga madamo sa mga Brazilians nga bangod sa kaperdihan hindi makatulog sang hiluway bangod sa masubo nga resulta sang hampang. At pisar nga hindi madamo no ang fans sa Qatar sang Croatia, positibo naman na bumorlin ng mga ini nga tuman kadamo ang mga Croatians nga magaselebrar ya mismo sa ilang pungsod. Pahayagani ni Mia Dopek nga madamo sa mga pumuluyo sa Croatia bumorlin ang nagparty gilayon matapos ang ilang kadalagan. Sa piyakabahin no, sa paghampang sang Croatia batok sa Argentina sa semifinals, mabaskog naman nga ginpanindugan sang 21 anyos nga fans nga wala na hadlok ang Croatia. Bisan ano pa nga pungsod ang ila makasumpong bangod ini ang sarang nila nga malutos. Ang Croatia bumorlin ang magahampang na para sa ila nga ikaduhan na nga sunod-sunod nga semifinal sa Lusail Stadium sa adlaw sang Miyerkules alas 3 sang kagahon. Kagamuy ato nga aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi for the second. 5 minutos sa nakaligad sa tanang alasan 9 sa aga. Pagbalikan nato na padulungan nata ang syudad sa Cadiz sining natabo nga pagkamising sa grade 11 na student na sa puwan kahapon sa aga. Kinapatihan ngayon siya ang ginimuslan bangod naman sa sitwasyon sa sining bangkaya sa nasa puwan nga nakasulod sa sako kag nakita sa mga classmates naman na mismo sa suba na dara sa may barangay Kabahog. I-check na nato with our Bombo News team ang nagpadulong sa may syudad sa Cadiz aga pa sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
magtulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost Ano to sa nakaligan sa tanang alasan waga sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay big time. I-check na nato ng patrol direkta sa maya syudad sang Cadiz, Banwa kay mayara sang ginpaydalom sa custody sang Cadiz City Police Station anggota diri sa pagkapatay sang grade 11 student dira sa maya barangay Kabahog na sa Puan nga wala na sang panapton na Banwa ining biktima. Pero may ginagasoksokan na lang siya sang
bra na sulod sa sako. And nakita sang iyaman mismo nga mga classmates nga nagalutaw-lutaw dira sa may higad na wala sang suba sa may barangay Kabahog. Ang biktima na missing sang nagligad ang Biyernes kay nagpractice niya actually sila sang saot pero wala na siya nakapauli. According sa nagtudlo sa ila sang saot, mga alas 4 pa lang sa Biyernes sa hapon natapos itong practice, so nagpalauli naman ng mga dancers. However, Sabado, Sabado, wala gyapon na nakapauli banwa ang ining biktima. So nagpa-blatter na kag didto na naggeneran-karan ang na-missing ang ining victim. And kahapon sang aga nakita ang iya sining bangkay nga nasulod sa may sako. Ginapatihan nga ini siya ang ginahimuslan na banwa ang biktima nga si April Bacato. April Bacato, taga barangay Kabahog man mismo, pero dira na siya naga-eskwela sa Villasin National High School sa may siyudad sang Cadiz. So, initially, ang isa diri sa mga ginalantaw is base kung samtang nagapauli siya bala, ginlambatan na siya kung until such time ang ginimuslan or depende para sa results ng medical examination or post-mortem examination na bidra sa bangkay sang sining biktima pero huben pa na siya. 16 anyos ang ining victim nga si April Bacato kasanag panikuntan ni sang iyang buwas damlag. Ano ang nagagawa sa investigasyon sa Cadiz City Police Station? Direkta dira sa siyudad sang Cadiz, Bombo Carla May Defensor. Sa report, kamin. Yes, Bombo Arlene, gapadayon sa gihapon ang investigasyon sa kapulisan sa Cadiz City Police Station. Susunod kay Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy for Administration, Bombo Arlene. Ang mayari ini sila sa persons of interest na ginadala diri sa Police Station sa Cadiz City for interrogation o for interview, Bombo Arlene. Susunod kay Ma'am Fernandez, ay ni Bombo Arlene mga around 4 p.m. sang Friday, ini na sila nagbulagay na ini sila sa ang biktima, nagbulagay na ini sila sa ila sining mga classmates, so gimbilin ini siya sa bangga sang ila sining barangay sa may area sang barangay Kabahog kay mapauli na ini siya kuntani Bombo Arlene kay isang Friday may ari ini sila sang practice sang saot, so hapon na ini sila ginbuyan mga around 4 p.m. So nagpabilin ini siya kay mapauli naman ini siya, no. So isa lang ini siya nga mapauli sa may barangay Kabahog, Bombo Arlene. So sa ina mismo nga adlaw na siya, Momokar, lalakton or may tricycle or habal-habal? Bombo Arlene na lalakton ini siya. So may mga tricycle man, no, nga naga-agi man didto. Galing kiti Bombo Arlene may information nga nadulaan ini siya sang kwarta. So amo ni karon nga aton sini nga ipaklaro gid, no, kay ti initial info pa lang gid ang aton sini nga nabaton, Bombo Arlene. So the same day, sang Friday, nagpa-blatter ng iya sini nga ginikanan nga nawala pa kapauli ang ila sini nga bata, Bombo Arlene, ining 16 anyos nga si April Bacato, Bombo Arlene, nga residente sa Purok Sisoy, barangay Kabahog. So kagapon sang aga dito na inisya na sa Puan sa isa ka suba nga suba sang Panikion River, Sitio Morento, Barangay Kabahog, Bombo Arlene. So part man sa gyapon sa Barangay Kabahog, pero suno kay Police Lieutenant Fernandez, more or less mga 4 kilometers ang kalayoon sa ila sini nga Puloy-an. Kag ang ila sini nga balay, Bombo Arlene, halin sa Bangga, padulong sa ila sini nga Puloy-an, mga 2 kilometers ang kalayoon. So malayo-layo ini ang ini nga suba kung sa diin ini siya nasa Puan. So isa ka concerned citizen ang naghatag sa information nga mayra sang nagautaw-utaw nga
tawo sa tubig nga naputos o kung natabunan ini siya o kung nasulod ini siya sa sako Bombo Arlene kag wala na ini siya panapton sa dalom kag bra na lang ang iya sini nga ginasuksok nga panapton Bombo Arlene sa subong iga paidalom pa sa autopsy ang bangkay sa biktima pero sa Bombo Arlene di pa gid nila mahambal gid nga kung rape bala no kay ti ipaagi pa sa autopsy Bombo Arlene. Okay. So, Bombo Carl, ining person of interest, din nila yan nakuha? Amo pa nang aton siningay baluon na Bombo Arlene no, kay kagina na mention is my persons of interest, wala pa ginatumod kung sino ang suspect. So, gindala diri kag i-interrogate pa. Amo pa di karon ang kaon nato ng background sini sa persons of interest Bombo Arlene. Oo. Wala dara Yes. si Deputy, sino? Yes, Bombo Arlene, wala pa diri sa kay nagpatigayon ini sila sa drug test no. Pero after nag-excuse na Bombo Arlene si Chief of Police diri sa Cadiz. Ari diri mismo sa si Police Lieutenant Colonel Hill John Dispi nag-excuse sa nay sa makadali. Magahatag ini siya karon sa full details gid Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene. Bombo Carl, di nilagyan pa drug test. Hindi, bali Bombo Arlene ng mga kapulisan no, may ara sang drug test sila diri sa station sa city Bombo Arlene. At tanan diri ang mga kapulisan kay ang every station sa Negros Occidental ginapatigayunan gid ya drug test ang mga kapulisan Bombo Arlene. So din sa bongang lalaki ara dara. Ari diri Bombo Arlene pero hindi pa namon gimapatod kung diin gid no kay ti danay nila gin safekeeping danay nila ang ining persons of interest Bombo Arlene. Mabalaan to ni karon na pag-ari na si Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi Bombo Arlene. Ano ni kalayo ang ining area, ang suba ni bala nga dira nakitang bangkay niya sa may di ba gindulong siya sa bangga? Yes, sa Bombo Arlene, sa bangga mismo kalayo? sa barangay Kabahog. Ang kalayoon ni sa ila sini nga puluyan mga 2 kilometers sa Bombo Arlene. And then ang kalayoon siniya kung sa diin ini siya nakitaan ini nga suba is 4 kilometers sa ila sini nga puluyan Bombo Arlene. Grabe no? Kalayo gid gani no. Pag pila na siya kaadlaw pero amo pa ning ibaloon pa gid kung pila na kaadlaw ini siya nga nagautaw-utaw sa tubig Bombo Arlene kay hindi pa gid ma-identify o kung hindi pa gid mapatod sa mga kapulisan kung pila pa ini kaadlaw kay ipaidalom pa ini siya sa autopsy Bombo Arlene. Okay. Sige, Yes, Bombo Arlene, pamatiyan na to ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Gina Fernandez. Hello, ma'am. Good morning. Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Si Bombo Carla ni Ma'am Fernandez. Oo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma-interview kami tani. Wala po ni ma'am. Nag-practice sila sa iyang mga class. Okay, nailagyan na Bombo Carl. Kay layo abing area kung nasa diin na siya nakita mo no? Yes, malayo ni ang area Bombo Arlene kung sa diin ini siya nakita. Imagine 4 kilometers. So man ini malayo-layo gid ini yan no. Kag ini nga suba kay Police Lieutenant Fernandez man ini siya Bombo Arlene nang hindi magid ini siya permigid gina paliguan Bombo Arlene. Okay. So posible Sige. nga gindala siya didto Bombo Arlene. Si Police Lieutenant Gina Fernandez ang Deputy Chief sa Cadiz City Police Station. Siya missing sa iyang family. Okay. Kay tabo ni ma'am nag-practice sila sa iyang mga classmates kag pagpauli na sang hapon dito lang siya nagpabilin sa ilang bangga no dito sa barangay Kabahog. Okay. Ma'am, ano ni ang practice nila, ma'am? Nag-practice sila sao. Okay. So bali ma'am, mga classmates niya. So ano oras natapos sa ila sila practice? Mga dara ma'am sa between 4 to 4:30 kay after that pinbili na to siya sa bangga. Oo. Siya lang isa ma'am ang nagapauli sa barangay Kabahog. Yes ma'am, siya lang. So sang ginbilin siya ma'am, naglakat na ini siya or kahulat may masugat sa iya? Wala ma'am, siya lang gid ang mapuli. Ay, okay.
So, bali ma'am, ano ni, pila ni ka kilometro halin sa bangga padulong sa ila balay ma'am? Hello ma'am? Hello ma'am? Mga more or less, mga 2 kilometers. Okay. Ma'am, ang agyan, sinisang ila, sini nga dalan, padulong sa ila balay. Ano ni kampo, ma'am? May suba? Ano, ma'am? Mga kampo, ma'am. Ay, okay. So, ano na subong, ma'am, ang inyo, sini nga investigation, ma'am? Nga, sa puwan na lang ini siya patay? As of now, ma'am, ongoing pa, ma'am, ang conduct sa amon nga investigator on case, scene of incident. Oo. Conclusively, wala pa kami ihatag na exact information as to the determination. Kaya right now, ang family gina-asikaso pa nila ang bangkay ng bata. Yes, ma'am. So, ma'am, ang area kung sa diin, ini siya na sa puwan, malayo ini sa ila balay, ma'am? Oo, malayo, ma'am. Kaya dito na siya sa suba na kitaan. Mga pila ka kilometro, ma'am? Mga nasa estimate puro mga nasa 4 to 5. Okay. Ma'am, ang ini nga suba nga ni ma'am, madamo sa mga nagapaligo diri? Hindi man siya, ma'am, damo because layo man siya sa mga pamalay. Okay. So, bali, ma'am, ano ni ma'am ang paglantaw niyo? Gindala ini siya dito? Yes, possible nga sa lain nga lugar ginhimo ang krimen sa dito lang siya ginhaboy. Okay. Ma'am, pagkakita ni sa iya, ano ma'am, kaya o kung nakakulob, ma'am? Anong sitwasyon? Nagakulob siya and then muna insulted na silang ialawan. Sila na siya hours. Siguro ito nga nahuhulog ko. Ma'am, hello ma'am. Sorry ma'am, nag-utol-utol. Ano ma'am? Ma'am. Oo. Moving ko ba ma'am? Medyo anong pictures? Oo. Yes ma'am. Ma'am Barlene. Yes, so ma'am, pagkakita ini sa iya, nagkakaya. Nagakulob ini siya ma'am. Nagakulob siya ma'am. Oo. And then, ano ma'am, may panapton pa ini siya ma'am. Ang wala na siya panapton ma'am sa lower part of her body. Sa babaw yan ma'am? May ara manabili na Brian na lang ma'am. Okay, pero... Okay, sige, Ma'am Carl. Ma'am Barlene, so amo na no, ang initial naton nga information nga nakuha sa aton sining kapulisan diri sa Cadiz City Police Station, Ma'am Barlene. Tulat nato na lang ginato na basi kung mayara na sang resulta ang autopsy sini sang biktima, Ma'am Barlene, kag ibaloon ginato no kung paano ini na-identify ini nga person of interest, Ma'am Barlene. Okay. Ma'am Carl, thank you, Ged. Check ata na karon na sa dugang kanilang investigation dira sa may syudad sang Cadiz. Kaya kung na mo ni, base kung ginplanuhan, gidya bala? Or Yes. dugay na siya bala na kursunadahan sang suspect, kag inang amo lang gid na balang ginaagyan niya nga dalan. Amo gani Bombo Arlino base kung ginasibaw-sibaw na ini sa sospesado. Alin to naton kung isa lang bala o kung madamo pa ang involved sa ini nga insidente, Bombo Arlene. Okay, sige. Bombo Carl, thank you, Ged. Bombo Arlene, gikan diri sa Cadiz City Police Station, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Calamaya Defensor. Balikan na nato na karon na dira sa syudad sang Cadiz kung ano gid ang nagagawa sa investigation sa aton mga otoridad because possibly dugay na bala na kursunadahan sang saning suspetsado ang biktima and then dira siya nagalabay pirmi so sa mo nang oras mapauli na siya sa ilang balay kay man sa April bakato halin na siya sa eskwelahan magapauli na kuntani. Sa nagbigay ng Biyernes ang natabo ang ining insidente Banawa. Sama na sa mga ginikanan na kung babaying inyong mga bata, base mga sugat-sugat ninyo dira, ilabi na kung inamakitid ang dala na bala sa tungasang katubuhan, sa tungasang kakahuyan ng labayan, antes makabota sa inyo balay, kay man subong, bisan naraka sa kaumahan, kariit gidya sa nga tiyempo. Hindi mo mapaktan, basi kung mga nagkakursunada, baradraya kang hindi lang makapabutyag, sa ilaya nga ginabatyag, bantayan na nila, kag inang himusla na nila, masubo pagid na dira, kung mapatayan nila ang dalagita. Ngayon
Kaya sa nga natabo kay April Labakato sang Biyernes ang hapon. So possibly Biyernes ang hapon na siya pinatay, and then susperte man ka demonyo nga suspetsado. Sindulod niya sa sako ang biktima kaginapaano da sa suba. 36 minutos sa nakaligada sa tanang kalasan Webes sa aga. Okay na tanong, Bumbo Mike. Sige, pagbalikan nato ng ato na Christmas around the world, magapadulong kita sa Houston, Texas. Kamusta ang ilang preparasyon, ilang celebration rather, sang ining adlaw, sang Paskwa kaya 13 dias na lang banwa ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Diri na kita sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman nunsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan, pamaskwa mo utod ko, bulawanon kaayo. Sabong aga mga kabombo, kadto kita sa ginakabig most populous city sa estado sang Texas sa Estados Unidos. Nga may kasadya, ang ako na sa naginatumod diri among Houston, nagadangat na subong sa masobra 2.3 million ang mga pumuluyo diri. Pero paano bala magselebrar sang Christmas sa mga taga Houston, Texas? Well, famous ang Houston mga kabombo sa tiyon sang holiday season. Bangod may ginakabig ni diring Winter Wonder Island sang Texas. Galveston is one of the area's largest attractions bangod sa tiyon sang Disyembre. Nagatransform ini sa magical winter wonderland nga amugid ang ginalagas sang mga naga-holiday vacations. Sa tiyon sang Christmas, may mga live entertainment dari banwa. Kag nagahimugas sa mga festive foods. Kangaya sa nga Viet Cajun crawfish, barbecue, breakfast tacos on Christmas morning. Siyempre, yaraman ang chicken kag waffles, ang tamales, kag kolaches. O sa mana sa Houston, ang Vietnamese cuisine, ang Tex-Mex, kag Louisiana Creole cuisine. May makitan man na diri nga Iceland, kung sa rin ginalagas ang matahom nga ice sculpture. Ginhimo sa mga master ice sculptors. Kaangay sang 2 million pounds of ice kag nagadugay all throughout the holiday season. Sa aton, kinakalipayan nato na sa mga gaya sa pinakalinya ang aton sa nga Bombo correspondent nagikan na sa Houston, Texas, Sir Noor Moranya. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin, mayong aga, advance Merry Christmas. Good morning po. Late morning. Christmas. Alas 7:40 ang gabi diri sa amon sa Houston, Texas. Kaya medyo matinaw ang panahon. Kaya hindi kita po 10 degrees sa Celsius Bombo. Oo. 14 hours ahead na kami sir, no? So, Bong, kumusta ang temperature dira, sir? Yes, kami Berlin.
Okay. So, sir, dali lang gid sir, i-fix na namo nang imong signal. Kay doon ang gadula kita sa imong audio. Dira upo nato na banwa si Sir Noor Baranya, direkta sa Maya Houston, Texas, because ginali-ili nato na mga selebrasyon sang aton nga mga kauturan sang adlaw sang Paskwa. Sir Noor? Yes, Berlin, good morning. Kamusta nga? Oo. Okay nagawa, sir. Ara kasagwa siguro, no? Yes, nagwa ko mo Berlin kay Hambal Luis Diaz ay pagita ko sa inyo ang munikali pala sa amon Christmas trip. Oo. Good morning Bacolod, good morning Philippines, and good morning whole world. Tugnaw da, sir, no? Katugnaw da subong? Ay, medyo matugnaw po Berlin, 19 degrees Celsius, 15 to 19 degrees Celsius. So, daw aircon lang po Berlin. Hindi pa tanto katugnaw. Again, next week pa po Berlin ang nubo pag ang temperature nga magalapit sa freezing po Berlin. Oo. Karami sang background mo, sir, no? Sa inyo na, sir, community? Yes po Berlin, sa kalye din namo, no? Ang amon kalye din cul-de-sac, mga neighbor na din bumbu namo. Ang patupad namon bubo Erlin, no? Maaari nga amon balay sa akong likod. Ini mga Christmas tree may mga suga-suga buong Berlin, ako lang din natakot-takot. Kaya mga neighbor namon nagkatakot. Oo. Tradition man lang sila sang mga suga buong Berlin. So dapat, sir, mga kahoy, pati kahoy, sir, no? Nabutangan yung Christmas tree? Christmas lights? Yes, mo Berlin. Po amo man lang na pwede nimo mapakabitan bala buong Berlin. Kaya mga balay dire sa subdivision may mga kahoy man sa tubang. Kagini nga subdivision 12 years old pa lang. So mga gagmay pa man lang ang mga kahoy gate. So pwede mo pa mataklas kag pwede mo butangan operasyon buong Berlin. Oo. So sir, ang halos dira ang mga balay sa tubang ninyo may kahoy man yan, no? Nga pwede gid dya mabutangan Christmas lights. Yes, buong Berlin, kaya kung magbakal ka di sang kahoy buong Berlin, mabakal ka di balay buong Berlin sa mga subdivision, dala na yan bilis ang kahoy buong Berlin, no? Kung ibaligya mo ni mo balay, the more nga damo ka kahoy sa tubang, the more nga nagadako ang presyo buong Berlin. Do amo na ding isa nila real estate nga feature buong Berlin. Mga pila na ka dollars ang kahoy. Libo man buong Berlin, kung isa libo man ang ilang dugang sa patong sang pagbaligyan nila mo Berlin sa balay, kapin pag ginabaligyan ang balay nga whole bala mo Berlin sa ang una nga tagiya. Ano na nga kahoy, sir? Usually buong Berlin oak na din, no? Okay, daw kuha na bala ng uniform dapat ang ang subdivision dire community uniform tanan, no? Plarias bala ka mo kahoy sa tubang, di ka mo kapagusto lang ya bisan gani ang mga tanom yung mga kararuto ng mga bulak buong Berlin, dapat may specification ng buong Berlin mo. Kay stricto na di buong Berlin sang homeowners association sa amon, no? Ang amon nga yard niya o ang amon nga mga hilamon sa tubang sa amon balay kinahanglan every 3 weeks i-mow mo na siya, paliputon mo siya para nga nabi ilang taon buong Berlin. Kaya kung hindi mo magpalipot, i-multahan ikaw sang homeowners association buong Berlin, ti katako buong Berlin. Kataho magalid dara, sir, no? So saan yun ni sir gin pagtakwad da mga Christmas lights? Ang akong buong Berlin sang after a day after sang Thanksgiving Thursday last Thursday sang November buong Berlin. Nanakod na ko ya dason ti angamon nga mga neighbor, nakita mo ko nila nanakod ko, so ti panakot man sila buong Berlin mansig. Yes. So bilog na, sir, nga gabi gasiga na siya wanyo ginapatay. Usually gani buong Berlin kaya mga tao dili nagaulubra bala dason daw 2 days 3 days ubra balaan mo gid nga ang taong balay wala tao kang ilang Christmas light nagasiga bilog nga gabi, bilog nga adlaw buong Berlin, no? So makita mo gid nga wala tao ina nga balay buong Berlin. Anyway, safe man lang nga dira, kay grabe man abi sir ang quality control ninyo ya sa Christmas lights mo, no? Wala gawad mga substandard. Mga damo mang Berlin, mga made in China nga mga Christmas light diri, pero ang mga bakod nga Christmas light diri so far nakita ko made in Cambodia, made in Indonesia, no? May mga Asians mga Southeast Asians nga mga
mga Christmas lights na mga ornaments nga nagasulod diri sa amon. Mm. Medyo kuha na sa pulo do mayo ina sa nga klase sang quality bong Berlin. Okay, kung Oo. talaga ni China. Anyway, China sir. na Anyway, Yes, sir, po, safe man lang nga drabe mo, no? Way ganing kamo yung mga fans. Pero why na ya siling yung may pangawat? Sa iban bong Berlin nga mga community bong Berlin may ga ano gid no, may katabo gid. Ang amon bong Berlin as the background lang kadali. Mhm. Ang amon ini nga subdivision ni Sarah Creekmont subdivision ini siya no. Dason bag-o ini sa nga subdivision kag laban na di pong Berlin mga itom no, Mhm. laban na di mga itom pero mga itom pala pong Berlin nga mga professional, mga doctors, mga lawyers, mga gaobra sa NASA. Mhm. Makita mo gid po Berlin mga itsura sang kabataan nila magwa ko na dunog sa eskwelahan. So magwa sila pong Berlin, makita mo gid la pong Berlin mga professional gid. Mhm. Mga edukado pong Berlin, pinedukado. Ma-distinguish mo la pong Berlin mo. Oo. Wala kami dikita pong Berlin sa amon nga community nga nagawagak targo or Mhm. sunoy nga nagalaga wala pong Berlin. Oo. Sa piyak pong Berlin, sa piyak ng mga kalye, sa piyak ng mga guro mga 2 kilometers away digtoy may mga ara na kag may mga gaingaw na nato nga mga patrol almost every day. Mm. Dili sa amon po Berlin, so far wala sang krimen diri nga katabo kay ang community lang po Berlin medyo class A sa nga community po Berlin. Oo. Mahal ang property diri po Berlin. Pero suga kilalahay man kamo sa inyo neighbors. Itsura lang po Berlin, amo na din sa US po Berlin. Nagabugnuhanay lang kamo po Berlin, wala kamo kabulo sa mga ngalan. Oo. Pero ang sa left ko di ang sa right ko di may right side ka may left side. Siyempre kilala pong Berlin, pero wala kami nagkasugilanon gito. By name kilala kasi son naga-share kami phone numbers kay kung isa ang ila pong Berlin nga mga trust na blang trust ka na nga gina-connecta na every Monday. Mhm. Hindi na bot ginalihog ko na nila nga kung pwede idugon pa sulod-sulod yung tayo sa ilang property. Ahay. Kay basi multahan sila bala sa homeowners nga ang basurahan nila arala nagyapon bilog adlaw. Ako man po Berlin kumali ko puli. May sulat may ginabilin nga FedEx or UPS amon pertahan kay gina-text ko man nga gabi ko anay kay kaulan. Buligay lang Berlin. Neighbor ko man lang ando sa iban po Berlin wala man. Wala man kamo pero gahay hello lang ya. Kaya mo ginakamo ya sir mo no, ga-greet gid bla. Masin ga high wave lang nga dira amo ginayang culture dira sa US. Yes, mo Berlin naga-wave, naga-smile. Pero mo Berlin wala ka mo naga-storyahanay. Sa aton di po Berlin naga-storyahanay gid yan no. Share pa gani kag pangapidi anay or ano. Diriya po Berlin hindi no pwede gid no. Sa particular dili po Berlin. Kung Filipino guro okay, pero kung iba nga rasa po Berlin. Mabutay. Pero sa mula ni galing because of nga December, kung may kati kalaban dira sa inyo yung subdivision, may kasarang gabutang gid sir no, mga Christmas decors. Yes, mo Berlin naka-hire sila sa mga manugtakod sa mga suga nila pong Berlin no, mga manugtakod sang mga Christmas lights sila mga kahoy kasi ila tanan-tanan nga mga sanipa bla or ang ano panawag sila sang sanipa sa Ilonggo po Berlin Sanipa man na sir? Oo, sanipa sang balay. Mama na sa glit tawag no, kay sanipa man na din tawag sa Meksikano mo. Oo. So nang gahire gid pong Berlin sa mga kontraktor nga matakod man yan no, kay kung ikaw man lang yung matakod na budlay makapuyan ka man pong Berlin kag time consuming kag hindi man mahal ang charge pong Berlin. So thing here is ara naman nga pong Berlin available lang ang labor pong Berlin basta mabayad ka lang. Oo. Pero sir, like let's say diri sa aton kung may mga Noche Buena bala, pwede kaya kakadto dito sa piyak balay kung lahay man lang abo kami dira or naghatagay abisang ginluto, anong inyo dira ya sir? Wala pong Berlin. Wala. Sa Tocino wala. Pagusto wala lang. Pong Berlin wala yan pangibitar nga kadto ka mo diri tubang tubang sa likod ko niya tubang namon balay may party na permi no, Thanksgiving, Christmas, New Year. May party pero never ginaslay nga kadto dito kay tradition pong Berlin kin sindi ko sa ato do mambagta do ka particular pero kung magdugay ka na di makambal kagid nga sakto man ang ilak wa niya diretso nila pong Berlin. Pero kung mga Filipino pong Berlin siyempre nagadulungan ay gid pagkaon kag nagapaghagat pagani nga agto di or wala da tao sa inyo balay bilin ko lang kami may buffet kami nga halin sa amon ni
Ga-share gid yung mga Filipino pero ang iban nga rasa buong Berlin wala. Ang ako neighbor nga duha ka bilog niya naga-share ko sila sa akon. Naga-share ko ni sa ila sa akon mga pananom sa likod balay buong Berlin no. Kay kita na nila mo tamwa nila mo gapamangkot na sila ano na siya ano na. Ga-share ko sila gatag ko sila kasi sila gahatag man sila sa akon sa ila man nga produkto buong Berlin. Dara abiya sir, mind your own world. Dara ya sir daw. Yes, buong Berlin wala daw why dia pa sila butay buong Berlin daw. Oo. Kanya-kanya di kanya-kanya no ang tao there to work a day world gid no. Correct. Huli no ang mga balay na di mo Berlin wala na di mga tao kun adlaw ya wala na di ako mga ilang mga suga aircon nila kasigala na. So lagabi na or the next day mo Berlin kag wala man sila ginakawatan mo Berlin secured man ka pag tanan diri mo Berlin ang mga balay may mga kamera no ang amon tanan. Sa amon ba apat ka bilog ang ano kay do ano man do it's a must lab mo Berlin kamera ka for protection. Kay iba na bidra sir tag pila ang ilaya trabaho sir no, hindi lang niya isa. Ang sa mga regular nga mga pumuluyo or regular bla mo Berlin nga mga taga diri di amo na itagduwa tagtatlo. So far diri po Berlin sa amon sa division as I said daw mga medyo elevated na giman daw mga edukado bla mo Berlin so ang ilang hindi ebla mga kapoy no mga kuan gid bla mo Berlin daw white collar. Yeah, white collar po Berlin. Though, babalaan mo mga Berlin sa ilang mga bayo, sa ilang naga long sleeve permi, naga Americana permi. Do amo ginabla sunti. Dahil niya wala ya sa short na di pong Berlin nga nakita. So, at least kamayo lang ang community pong Berlin. Oo. Kamayo. Pero sir, ano mostly ginaluto niyo kon December 24? Yes, again po Berlin. Mostly ninyo sir ginaluto bala nga saluhan sang pamilya. Kon Christmas. The same lang po. Yes, the same po Berlin ang pansit, ang litson manok, ang pork belly. Kaya daw ang kamahal diri sa bilog na litson po Berlin, $400. Kag ang usual pong Berlin atong ginakaon po Berlin ang dinuguan, mga pagkaon gid pong Berlin nga pang Pilipino gid sang last Saturday nag-Christmas party kami sa amon nga choir sa amon nga parok Berlin so mga Filipino tanan patlak. So, tanan mga pagkaon bu Berlin naton dira ara gid no. Pero nag-preparar gid gyapon ang pamilya nga nag-host. So, nag-preparar gid sa gyapon sa mga french fries sa mga burger para sa mga kabataan nga mga Filipino iti mas gusto nila magkaon niya sang mas namian sila magkaon niya sang nanda nila sa eskwelahan, nanda nila sa guwa. So, mga second generation buong Berlin hindi na naditato yung bistiso na no hindi na sa gawi kag sa kaon buong Berlin. Oo. Pero siga tipon-tipon man kamo no or dra lang kamo ya sa inyo balay. Nagatipon-tipon kami buong Berlin depende kung sino ang ma-host no sa amon pamilya. Di 5 kabilog ang katiyaan ka mga pakaisahan din ni Sara gabulos-bulos na sila no gabulos-bulos ang sa Thanksgiving diri nga balay ang sa ang Christmas diri nga balay ang sa New Year diri nga balay no do gabulos-bulos man Berlin sa may mga close family friends man nga mga nagakalagto kag likewise sa iban nga mga Filipino Berlin nang amo man na Berlin ang tradisyon no nang sa sini nga tuig sila ma-host dason nga tuig lain naman ma-host kag Berlin speaking sang Christmas nga spirit diri sa Houston Berlin nagasimbang gabi man kami diri no Aguinaldo Masses kami actually gani tani ma-practice ko subong galing itawagan ko ni Miskia so cancel boss na lang ko ma-practice kay sa Wibes na kami masugod buong Berlin sa amon nga 9 straight days gid no sang sang simbang gabi Tagalog ang Tagalog tanan ang kanta ang pare Filipino man no bulos-bulos na sila kay damo di Filipino ang pare kag mga kalantahon Tagalog na tanan kag damo buong Berlin no kadamo sa nagasilimba galabot 200 kag kun culmination galibo ganay buong Berlin no pero so, sir kagahon man no misa yes buong Berlin diri sa Archdiocese ang Galveston Houston buong Berlin may 163 diri ka parokya na iya sang Houston abi pero 30 dira ka parokya buong Berlin may simbang gabi gid nga nagahiwat bla at least once no gabi man or aga isa lang so gapatlak na sila dayon pero may ari gid parokya buong Berlin nga tatlo ka subong tatlo na lang tungod sa COVID no so una before COVID 5 pini ka parokya nga mga naga 9 straight mornings gid buong Berlin 9 straight mornings gid subong tatlo na lang kami ka parokya ang nabilin nga gasige-sige 9 straight days so
imbes nga tapos misa alas 5, alas 6 ang aga, tapos na makinaon-kaon na subong ginaano na lang, to go na lang bumburin, ginapadala lang kasi tungkol sa COVID mga wala pagyapon hadlok pagyapon magtipon-tipon kit Berlin ang mga ang sa simbahan na yang apart Berlin kay discretion mo lang niya sang pare mo. So amo the same Berlin subong na nga tuig ginaputos na lang pagkaon ara na dason kuha ka na lang libre na siya. Ang mga Pilipino man abong Berlin nga mga ga-sponsor iya sang Metro Columbus iya man sang Kapisnon, may araman nga Cebuano, may araman Waray, may araman taga Quezon City, or may araman nga kapamilya, kapuso, damo mo rin nag-sponsor sa pagkaon kada tapos ang simbang gabi Berlin sa 9 straight days na siya Berlin. Okay. Sir, thank you gid sa nga gina-share nimo nga mga activities sa mga celebration sa ninyo dira for the Christmas. Base may tamyawon ka diri Sir Noor. Happy birthday sa akon hinabdo subong gid nga adlaw si Janil Murania. Birthday subong kag and the next 2 weeks birthday man ni Justin Herbolario, Murania Herbolario. Hinablos ko man damo birthday sang December. Christmas around the world from Houston, Texas, Noor Murania para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo. Malamang nga salamat kay Bombo, correspondent Noor Murania direkta sa bayan Houston na Texas. Dari sa ato nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tras Dia sa Banwa nabilin na anda sa adlaw sang Paskwa. Sa liwata 13 days to go before Christmas. Kulabos ang aton nga tiyempo diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dili lamang sa matudtod nga numero 1 ug na nakatabwa sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad, ang main star amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. 7 minutos sa nakaligad sa tanang sa Diasada. At sa ngatan matahom nga mga drama sa mga gabalikan nato ng Cadiz City Police Station ang watadri sa grade 11 na student ang babayi ginapatihan na ginimusla na dara sa may barangay Kabahog syudad sang Cadiz na missing sang Biyernes kahapon sa nga na siya nakita nga nasulod sa sako kag wala na sang pang-idalo mga panapton branda lang ginasuksok sang biktima nga high school student dira sa may Northern Negros. Direkta sa Cadiz City Police Station, Bombo Grace Lynn Lobaton. Come in. Yes, Bombo Erlin, lagi kita si Bong sa may opisina, gid mismo sa Chief of Police sa Cadiz City Police Station, si Police Lieutenant Colonel Hiljan Desti para sa fully di adi bala na ihatag sa atin. Ito din isa din nga nagluntad sa may barangay Kabahog, halin sa mga Biyernes pag-report, pagkalula sa bata, tag hasta subong, kung may ara sa development regarding abi sa context ng himo ni sa iya. So, sir, like kita sa mga sa Bacolod, ito dapat si Bombo Erlin sa piyang kalinya. Sir, ano gid ni ang una-una na na-report diri sa inyo? Prior sa insidente nga nakitaan ini ang victim, nagpa-platter na ini ang iyang ginikanan nga natula na ang kada wala kapuli last Friday. So, Saturday sila nagpa-platter during ang isang Friday, wala na nakapuli ang ilang bata. Then, unfortunately, report kita nga na-report kahapon, na-report nga na-receive, nga may nasaktan na bangkay sa dito malapit man sa ila, nga ara sa Suba. Then, ang identifying nasaktan nga bangkay, amo ini ang ilang bata. So, yung katawa natin dito, makakandak ang investigation, bago na ma-find out or ma-locate, ano pa ang identity sa suspect or person of injuries na itong pagkandakan sa investigation. So, ito na ito na ang malapit man lang sa area niya. Ang ini ang alagyan na ginagyan niya ang visual cut ini na pakadto sa ila. So, dito siya nag-agi sa nagdyan mga although shortcut pero medyo maligwin na ini ang ilang nalan.
So, siguro na siyang victim, nga siya lang isa, isang suspect, nga siya lang isa. Dito na nagtubo ang malain nga komentaron sa suspect. Kaya nga nahimo yan yung sa isang victim ang pagpatay sini. Then, palang investigation na to na tigayan kita ng mga kuha, makagather sa mga evidence, possible evidence, and possible witnesses nga makatudlo kung sino ang naghimo sino sa kanya. Oo, sir. May nakuha ka mo, sir, ng mga evidences pagkato sa area para may tao na saan sa na mangin person of interest. Mayara na kita subong na old nga person of interest, possible nga naghimo sini sa aton nga biktima. So, ari dito sa PlayStation, nga continue ongoing mo ng pagbibigay sa kanya para na ma-identify ang possible na kung may ara man. So, may mga recovery dito sa malapit sa crime scene kag sa balay mismo sang person of interest na na-recover dito ang cellphone sang victim, ang mga kalakson. Okay. So, ang balay sang suspect, sir, lapit lang din sa area. Lapit lang sa area kung di na-recover or nakitaan ang victim. So, ang cellphone nga na-recover, ginapanag-iyahan, gina mismo sang biktima. Oo, ginapanag-iyahan mo yung ginaano sang pamilya ka gabi nga kung makita tani ang cellphone. So, lagi na lang nakita no, panap na sa mga pag-iimbestigar, panap nga pagkato dito sa crime scene, nakita dito ang kanakton ng bata ang mga cellphone. Ano nga mga kanakton, sir? Ay, ang iyang bahay ay short, ayun, siguro. So, mga initial info natin nila, ang may recovery na sila. So, ginapag natin yung pa dito ang mga nakita dito sa crime scene. Pero ang iyang ang iyang cellphone. Ang person of interest, sir, hindi pa rin mapapig sa piyak ng mga evidences na nakita ng mga suspect. So, may aram kita kung nga ginakuha ang person of interest, tungod ang very makita dito sa area, dito sa iya balay, nakuha natin ang isa ka kitchen light, may dugo, then ang sang kutsilyo nga na-recover dito, amugid ang mga pilas kung ikon sa kay namo sa store. Hapon. So, confirm na Okay, nautod kita kay. Yes, Bomba Erling. Sige, continue, Momo Grace. Continue. Sa person of interest, hindi pa siya makapag-suspect. At kung makakita sa kay niyara late nga development na nagatod ng late nga nagakuan siya ang nagtulo. So, ang mga ating update sa doon, nga mga ating resolution na sabi ka na. Sure, possible, yung sa ilo, i-abdalay ko ang ganun. So, kahapon sa atong dito na wala sa ilang wala kang struggle, wala sa dito. O may nakado ka struggle sa mga Pero, siyempre, under investigation gapon, kaya dati pero yung himo sa nagnilak o patungkol dito lang sa higad ng kampo o sa higad ng dalan, natabo nga po yun. So, with respect to the area, sir, ang kilid sa nagdan, tapos po na nagdala. Maligwi ng area, may tugda ang maligwi na ang area. Ang shortcut nila dira medyo malayo naman gamit sa Pamalay. Duwa lang sa Pamalay siguro, lang dito sa Council. Medyo, medyo hindi layo na hindi man adjusted. I mean, hindi sila adjusted kung layo na ang Pamalay dito. Pero, siguro during the incident, wala man pang tayo sa tiyak na balay. Okay. Momo Grace. Sir, baka mo sa
Subong, no? Kailan sa edad? According sa iya, 38 years old. Solter, kapang uling na obra man sa kanto. Wala siya pamilya. Wala. Asa lang ito. Wala ko sa tulo. Marlene? Dali lang gid bala kay ang audio abi nato na dira do nag-fluctuate bala. Din ka mo kwa audio. Sa video niya na lang. Hindi. Wala ka mo audio. Bomo Grace paliog ko bala kay para clearer pag gidang sulod ni Sir Despi. May rapid sa signal. Oo. So, dali lang gano'n kayo. Do kalayo abi na ko na muna eh. Sige. So, malala sa kinalabayan na isang victim ang balay sang suspect na banwa nga mo nagpataya sa kay April Bacato. Sige, Mama Grace. Oo. Sa video nila ikaw kuha para clearer kita ang silodan nila diri sa aton nga mga kauturan because aman sa mga ginabantayan na kay wagid gid laumana sa pamilya imagine mo bata pa ni katama ang ining victim nga si April Bacato, 16 years old, grade 11 student, kuha siya ng senior high school bala dira sa may syudad sang Cadiz. Bomo Grace, kindly come back. Okay. Sige. Subong ngayon sa custody sa Cadiz City Police Station ang ginakabig person of interest. However, doon nag-santo gid bala ang mga circumstantial evidences nga nag-gather sa katunasan ng mga otoridad dira sa may syudad sang Cadiz. Na-recover man ng mga panapton kag cellphone sa sining biktima malapit mismo dira sa balaya sang suspetsado. At the same time, na-recover pang kutsilyo, amuning na-retrieve nila, amuning possibly again gamit sang suspect sa pagpatay dari sa biktima. Bomo Grace? Marlene? Oo. Okay na. Ipalapit na lang gid sa imo, Abe, ang special communication. Yes po, Marlene. Sige, better. Sige, go ahead. Pila ano ni siyang suspect? Single ni o kon may asawa? Single, according kay Sir SP. Bali, single, ini siya, nakaedad sa 48 anyos, sa nanag-uling. Okay. Laon na, laon. Laon. Oo, laon na siya. Yes, ibalik ta po, Marlene, kay... Sige, ang balay ni isang suspect, ano ni man, nang why siya sang mga tupad? May katupad siya, sir. Wala, layo na sa katupad. May mga balay na makitaan sa area, but layo na sa balay sa suspect. Lang ka mga balay. Layo ang isa. Ligwe na. Ligwe na ya. Oo. So, ano, ginimusla niya, Gidman? Sir, sa imo nga paglantaw, ano ni sir, ginimuslan manggid sa suspect ang victim? So, hindi naka-kwan sila, no? Possible nga ginimuslan, di man sang suspect ang victim. So, which ang result sang medical legal halin sa doktor. That time nga makahambal kita na rape niya, gitman. So, possible ina. Kung niya kayo wala na sang panapto ng wala na sang shorty. Oo. So, post-mortem examination? Oo. Yes. Okay. So, din ang pilas niya gito gani. Pilas yun yung tugas ang pagbuno, sir, no? Oo, baligin buno. Ini yung initial na pilas niya, unti ka pilas. Grabe. Ang yang naangkon. So, kilala sang suspect ang pamilya kag siya mismo kilala man. No? That's why siguro ang ginpatay niya ganini ang victim.
ma-hide ang identity or ma-hide ang iyang naging himo nga krimen. Para hindi manugid. Oo. Padayan natin na pag-imbestigar, nakatigay nga makakita kita sa mga ebidensya at ang mga witness na makatudlo sa suspect. Oo. Di ba sir, dugin drop lang ni siya si April sang mga classmates niya man mismo sa may bangga. Prior na sa insidente, amoy na according sa sa iyang nga classmate o nagpuan sa reading sheet so medyo lain ng tempo sa that time eh. Oo. So lalakton lang gid niya sir, hindi makasulod ang habal-habal. I think masulod man ini kung single or habal wala mo disang habal-habal nga biyahe. Oo. Pero mo malakat gid pa kadto sa ilang area. Oo. Sa ilang. So mga ano na rin siya sir kalayo ang balay sang suspect sa balay sang victim. Kalayo almost siguro estimated more or less 5 kilometers. Ay alagyan ni ang ilang alagyan ini ang ilang balay sang suspect. Shortcut ini ang naton nga victim. Unfortunately, nakakitaan sa sang suspect nagtubo ang kalain niya kalintaran din sa suspect. That's why nahimo niya ang krimen. Oo, or basi dugay na bala sa may kurosonada siya diri sa biktima. Adlaw-adlaw ni sir no, ginalakat lang ni sang suspect or wala man siya nagadayon dira sa city proper? Ginalakat niya ini mag-eskwela, kay tungod layo pa man ang eskwelahan sa Ilabalan. Kaya pa man sa jeep going sa eskwelahan. So, tinampaan ni siya? Oo. Okay. Bali sir, ang balay sang suspect mas lapit dito sa bangga kung sa din siya gin-drop sang classmates niya. Sang sa balay sang victim. Okay. Pero sir, dari sa mga circumstantial evidences, kaya hindi lang ni sir nga daw suspetso lang abi, pero na-recover gid mga belongings sang victim dito sa ila balay. Hindi sa ila balay, pero lapit ini sa balay ng suspect na na-recover. Then ang possible kitchen knife nga gingamit niya sa ila balay mismo na-recover. Mga ano na kalaba, sir? Pila ka inches? Estimated siguro sa itong 6 to 7 inches, I think. Oo. Ang naging gamit. Wala niya pa dalimpyuhan, sir, no? Wala, may mga dugo pa ini. Okay. Sige. Sir, bali wala nagkita subong iban pang person of interest siya nalanggid ya. Hopefully siya na lang, but under investigation and ongoing on the investigator. Kay basi may mga possible kita nga mga suspect or person of interest good man sinisang sa suspect na pangyari. But sir, pag-check ang suspect, may kaso na siya madaan? Negative. Marlene? So, katapos naman lang pagsulod niya sa sako kung patay na mo? Oo. Yes. So nga lang ito sa lawas kasi nasusunod sa sako, no? Oo, ito. Kaya na... Upper lang ito. Okay. Ang babaw lang. Auto pa nila stray days na eh. Friday, Thursday, then 2 nights na pag na-recover or nakitaan ang victim. Mga ano gani kalayo alin sa balay sang suspect? Ang part nga nasang suba? Malapit lang ini. Malapit lang, sir. Palakat mo lang din man eh. Mga 100 or 200 meters. Hindi nakasakot, sir. Ang residente man nga naka-agi dito. So nakita. May nalutaw. And so, nag-order sila sa police station. May nasakpan naman. Concerned citizen nga nag-inform dyan sa atin. So, ang possibility, sir, basi hindi niya sang Friday mismo ginhulog sa suba, kay maanod ni siya, kay kahapon lang siya nakita mo. Kamagin, ma'am?
Base may possibility nga hindi niya Friday mismo ginhulog sa suba bala ang bangkay. Possible nga sang kanya na lang na hulog. Pwede kung sang Friday ang mo ginulog, possible na ano to. Okay. Sige. Sir, congratulations sa inyo dirang pag-investigate. Kabay pa nga kung may dugang nga diri mga suspects matumod dira. And pero at least bisa na paano meron na kamo subong sa ginuyatan kamo gini ang prime suspect diri sa insidente. Police Lieutenant Colonel Hill John Despi, sir, salamat gid sa time nimo diri sa Bomboradyo Bacolod. Sa liwat mayong aga. Thank you man, mayong aga man sa liwat. Amber Arlene. Grabe, no? Basi dugay niya balagin na lita-lita na Bomo Grace. Dason sa mo nga time, ta isa lang gid ning biktima. Dati may mga struggle man, may mga manifestations, indications nga nagbato gid ining isa sa anyos nga dalagita or dalaga Amber Arlene. Sige. Bomo Grace, sa dugangan tala na karon sa Bumuhanay sa Udo. Thank you, Gid. Yes, from Berlin, live ko dito sa Cavite City Police Station with si Bombo Grace, yung labatang nag-report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, naroon sa talaga sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton, 48 anyos, ang ining suspect sa doon nagpanguling dira sa may barangay Kabahog, syudad sang Cadiz. Morning prime suspect sa pagpatay or basig ni Muslan pa. Depende na sa results ng post-mortem examination sa bangkayan ni April Bacato. 11 or grade 11 na student, 16 years old, nag-eskwela dira sa Villasin National High School and pinatay sa Biyernes sang hapon. So ginalantaw diri nga basi Sabado sa hapon na niya ginahulog sa suba o kan basi Domingo man sang kagahon kaman kon Biyernes na ginulog sa suba, layo na taning na anuran na sang bangkaya sang biktima. So punta na nato na karon sa Bumuhanay sa Udo, magasulod ang aton matahom nga mga drama 27 minutos sa nakaligad sa tanang alas 10 sa aga. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, sa
Masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamu may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay hala, nag-alwa kang kape. Kang nag-agsik sa blouse ko, kag amuman sa puti nga uniform na nabungguan ko. Sino pa lang? Hala, si Bugs. Bullshit! Bulag ka pala? Tapos ka na ron. Litsi ka. Gintampa mo ako? Ha? Gintiklod mo ako? Mano ka? Manakit ka sang babae? Hala, si Joshua? Pwes, ikaw na lang sakiton ko. Animal, manasi ka maglikaw? Kaya ginsipa mo ako? You son of a bitch! Hinugay English, kaya hindi ka bagay sa ilong mga kurapa. Hala, naginadlaw mga tao dari sa kapihan? Makita mo, mabalos ako. Mabalos ako! Wala ka ba laman, no? Oy, Wala ba lang nagtupasan na mong inumol niya? wala. Mayroong gani kinapunggan mo eh. Salamat gid Joshua. May suka nga klase sang babae. Nakita ko nga gintampa mo siya. Ganina pinsaran ko dayon nga balusan kaniya. Si Bugs ang sahi sang tao nga wala sang respeto sa mga babae. Ikaw man, kakusog si imo. Grabe ang pagsipa mo kay Bugs eh. Kinanglan na matudloan sang leksyon ng mga kasubong niya. Anyway, salamat oh. Maghalong ka sa masunod.
Wala. Adlaw na gali. Naburawan gid ko ba? Mabangon ako ha. Kag maghimos ako. Sigurado nga late na ako sa klase ko. Siling ko gid daw. Late na ako. Nagasulat na sila ho. Kag nagakapi na sila sang nasulat sa blackboard. Oy, ato. May bakante nga pulungkuan. Dito ako mapungko Ay, mapungko ako. Next time, tingwaon mo nga hindi ka malita, Miss Amonte. Wala. Si Joshua? Siya galing natuparan ko. Ay, sure. Salamat, gid ha. Salamat sa ginhimo mo sa akon kahapon ha. Ang matuod, ako tani ang matira kay Bugs kahapon. Ugaling na unahan ako ni Joshua. Ako gali si John Yolo. Jojo for short. Kilala ko na ikaw I'm Donna. At nice meeting you, Donna. Tama na nga sugilano nina. Ginatulok na kita ni Miss. Masugod na kita sa atong experiment. Nagasiga ng Bunson burner. Kag hindi ko mahangpan. Kung nga nagapalanig ang lawas ko. Hinali lang ako nga nakabatsyag sang kakulba. Nagapalanugnaw ako. Apang ginapamalas. Kag panulo ko. Amat-amat nga nagadako ang kalayo sa Bunson burner. Kag nagalapta sa P6 table. Kag doon nagahanaan na nga lamunon ang bilog kong lawas. Ang tugan ko. Hinuli lang nga nagsakit. Donna? Nano ka? Napaso lang ako. Ano? Din? Abe? Kinuyata niya ang kamot ko. Apang wala ko sa nabatsyakan. Dunog pala minod ang bilog kong alawas. Wala. Ang kalayo. Nagadako na nga nagadako. Kaglamunan niya ako. Ang kalayo! Patyan ninyo! Ang kalayo! Donna? Ano blang natabo sa imo? Joshua! Muligi ako! Muligi ako! Hindi! Nalipong siya. Mayo lang kinasalo ko siya. Miss! Dalo nanay na mo siya sa klinik. Sabihin ako. Donna, kamusta na ang pamatsyag mo? Josh, sabihin ako. Ari ka sa school clinic. Nadulaan ka sa pangalibutan kay na sa science lab. Ikaw ang nagdala diri sa akon? Oo, kami ni Jojo. Salamat kita. Nakadumdum na ako. Hinali nga nagsakit ang dugan ko. Kag hindi ini ang unang nga makahigayunan
nga natabo ini sa akon. Apang natabo ka ina, amo ang pinakagrabe. Josh, kaina ba bala ako dire? Mga 10 minutos. Ay hala, nag-absent ka sa klase mo? Hindi ka magkabala ka. I can catch up. Kag nakaibalo man si ma'am kung nga ang ari ako dire. Salamat kita. Kung mabatian ko pa gani ikaw liwat nga magpasalamat, sukton ko na gid ikaw. Oo gali. Kaya na siguro nagdamgo ka naman. Ha? May ginahambal ka nga hindi kumangpan eh. Daw may ginakadlukan ka sa damgo mo. Daw kalayo or something. Ay ho, kalayo gid siguro. Kaysang ginsindihan ni Jojo ang Bunsen burner, dito nagsugod ang pagpanik mo. Nagasinggit ka nga patyon ang kalayo? Hala. Dason nagasinggit ka nga masunog ka. Gani, ginpapatay mong kalayo. Abi mo, Josh. Masami ako nga nagadamgo sang kalayo. Ano? Oo. Matuod ina. Makahaladlok. Daw ginasunog ako, Josh. Kag mabatsyagan ko ang tuman nga kahapdi sa panit ko. Pagdapat sang kalayo. Ginasakitan ako. Abi mo, Don. Imahinasyon mo lang nga ginasakitan ka. Pyrophobia ang panawag sina. Anay ka. Basi, ginseryoso mong ginambal sang teacher naton sa biology sang nagligad niya si Mana? Wala ako makadumdum. Atong bahin bala sa ginistorya niya sa aton? Kung nga agin tawag nga isla kasanag ang duog nga ini. Ay, oo. Nasalo-salo na lang ina nga sugilanon. Halin sang unang henerasyon, kag kun sa Tagalog pa, alamat. Alamat? Nga, ginputos bala sang kalayong bilog nga isla? Oo, Josh. Kaguntani, gindala na lang nila sa pagsiling nga nasunog ang talon. Pero, nga wala man lang sang bisan isa kakahoy nga nasunog. O kung isa man lang kabalay. Ni halos, hindi gani makadumdum ang mga tao diri sa among nga natabo. Ang istorya, naghalin sa duha ka man nanagat, nga amo mismong nakasaksi sang hitabo. Samtang ara sila sa tunga sang lawod, Josh. Kag matuod man o kung hindi, wala sang may nakahibalo. Si Sir na mismo ang naghambal. Uy, hala. Dogi nakabus naman ako sa pangginawa ko. Kag wala labot dira ang kalayo sa akong damgo, Josh. Antis paginsugid di Sir ina sa aton. Nagdamgo na ako daan sa kalayo. Kag ang nagakatabo nga masami. Amo nga nagahugot ang tughan ko. Kag nagakalipong ako. Base kung may labot diri ang pag-aksidente ninyo. Kay siling ni Tita Telma, nagkarab-karab ko nung salakyan ninyo. Amput lang. Wala sang ibang nga rason ang pagbatyag mo sang kahadlok sa kalayo, Duna. Ina lang ang mahimo nga halinan. Para sa akon, may madalom gid nga rason. Nga naginhawa ka sang madalom. Tungod ako man, may nagatublag man sa akong dam ko. Matuod? Matuod din ha. Although, hindi man makapalain sa akon ang damgo, pero ang natingalahan ko lang, kay ina lang ang ginasulit-sulit. Halin sang bata pa ako. Kag kung magbugtaw ako, wala man lang ako sang matandaan sa damgo ko. Magluhasi sa kababae nga may ginauyatan nga lapsag. Nga pala nga madamo sang pareho sa kabuhi namo ni Joshua.
Ang kinalain lang, kaginpadako siya sang iya lula nga may sarang sa kabuhi. Kag ang matuod, isa ang lula niya sa mga stockholders ang eskwelahan nga ini kag hospital diri sa isla nga ini. Samtang ako, ginadoptar lang sa mga samonte nga hustuan lang ang tindog sa kabuhi. Kag hindi makatupong sa lula ni Joshua nga si Lula Carmina. Basi kung may ginhalinan gid ang aton mga damgo? Basi kung may dako nga ugat? Basi. Madali lang. Ginuba niyang ginasuksok niya ang kurintas. Ginhatag sa ako ni Lula ang kulintas ngayon eh. Sa tong bata pa ako. Ang pindant? Nga mo sinang laragway niya? Suno kay Lula, proteksyon ko kuno ang pentagram ngayon na. Gikan sa mga malain nga espiritu. Imo na lang ini. Ano? Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsugpong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magamisteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy.
Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salt. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan,
Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Abi mo, Jaya. Ginuyatan niya ang kamot ko. Kaginali lang nga nagsubo ang nawong niya. Matapos ko mahibalaan nga patay na siya. Pamatsyag ko. Napatsyan man ako sang isa ka utod. Kagsugod sad to. Nabudlayan na ako magpangita sang isa ka tampad nga abyan. Nga man. Daw nahadlok na abi ako eh. Nga basi kung madula man siya liwat. Madamo ako sa mga abyan. Apang hindi ka subong niya. Tubtob nga nag-abot ka. Kag-abi mo. Sa amon nga tatlo nga mag-abyan. Si Benji ang mas nga naapektuhan sa kamatayo ni Jaya. Kami abi ni Roger. Daw utod ng iya pagkabig sa amon. 15 anyos na sadto si Jaya. Ka nagsugod na sa paghuya-huya sa mga boys. Naglain ang ila pagtamdanay ni Benji. Pagkatapos, nadula siya. Sigurado ako. Masakit ang madulaan sang ginapakamahal. Pero, just imagine kung saano kasakit ang mabatsyagan sang isa ka tawo kung gintraidoran ka sang kaugalingon niya nga pamilya. Ha? Kinahanglan niya nga magpanago kag magsulod sa bag-o nga kabuhi. Kag wala siya sang mahimo nga sugiran sang kasakit nga nabatsyagan niya. Jaya? Sige na. Magpahuway ka na. Kay basi kung dugay-dugay, maabot na ang bana mo. Sige ha. Mapauli na ako. Ano ba lang buot niya silingon? Nga mo sa duang tunos ang panghambal niya. Amugid bala sinang nabatsyagan ni Jaya sa sulod sang 11 anyos? Hindi man nabi magpanugid si Amy sa ginambalan nila ni Jaya eh. Kaya hindi man gani ako makahangop. Pero sa maabtan ko siya, puwerte sa iya kasubo. Ano gid ba lang ginhambalan ninyo ni Jaya, ha Ethel? Nga nagalikom kamusaman. Nakaibalo ka naman nga tanan kita. Gusto gid nga mapahamtang siya sa mayo, hindi bala? May gusto ka bala sa iya, Benji? Anong relasyon sina sa pagkatao ni Jaya? Wala ka gani nakasiguro kung siya ginmatuod si Jaya. Ang gusto ko lang mahibalaan kung may gusto ka sa iya. Tungod bala kay siya si Jaya nga kasilingan ko subong? O kung si Jaya nga abyan naton nga ginahigugma mo sadto? Ethel? Abi mo, nabatsyagan ko subong sa kasing-kasing ko. Nga ginabudlayan gid ang abyan ko subong. Wala sang kabilinggan kung siya man si Jaya nga abyan ko sadto. Apang ang malahalon subong sa akon. Amo nga friend ko siya. Kag hindi ako gusto nga masakitan pa siya. Tugod na kahibalo ako. Nga madamo niya siya sang ginagihan nga kasakit. Ethel. Kung hindi siya gusto nga magpakilala bilang si Jaya, nga amiga naton sadto, respetuho na lang nato ng desisyon niya. Kag kung hindi ka man matuod nga interesado sa iya, pabayin na lang siya.
Abi mo, halfway in love na siya sa imo. Ethel? Ano ba lang inapangambal mo? Gusto ko lang mahibalaan kung siya gid si Jaya nga abyan naton sadto. Nga! Concern lang ako. Tungod ara sa amon pagatipan ang propiedad sang iya pamilya. So, tungod lang gali sa kwarta? Dulugi na lang siya, Benji. Please. Please. Pre, ano bang hambal ko? Nga naghibi si Ethel. Amo na siya sina. Sa nagligad pa nga si Mana. Permi pa siya irritable, blaw. Permi lang nagainit ang ulo. Masami niya nga kambal si Jaya. Pero ginalikom man lang ang ilagin hambalan. Matuon ba lang ginsiling ni Ethel? Nga ano? Nga halfway in love na si Jaya sa akon. Ining, pre. Nga ba nga kadamos ang pamangkot? Dila ka di interesado, ha? Daw maluyag ka na sa kasilingan namon, pre, ha? Kasi may luyag ka na, ha? Pre, kung siya gid man si Jaya, wala man siguro sang malain kung sugpunan ko nga amon kahapon, hindi ba na? Pero paano kung hindi siya? Isa pa, paano si Ruby? Balita ko, daw naghangpanay na gid ka mo. Kag may plano na gani ka mo magpakasal. Hindi ayhan unfair ina pre Benji? Ang matuod, wala ko nang madumduman si Ruby. Sining nagligad niya mga inadlaw. Tungod si Jaya, perming unod sa akong kaisipan. Pang sinugid ba lang nga Jaya ang ginausikan ko sa akong tion? Tapos na ang misa. Si Father Bob, kinahanglan na makighambal ako sa iya. Mapalapit ako sa iya. Father, matuod ba lang nga wala sang likom nga hindi mabuyagyag? Jaya, una sa tanan, wala sang nalikom sa iya. He knows everything. Gadi wala kita sang likom. Kung sa kasuguan sang tao, nagapati ako nga ang tanan nga bagay mabuyagyag sa husto nga tion kag kahigayunan. Paano kun hindi ka na gusto nga mabuyagyag ini? Paano kung gusto mo na nga tubtubsan o mapabili na lang ini nga likom? Iya. Kung mahibalaan niya nga nagakaigo na ang panahon, ang Ginoo na ang mangita sa pagi, nga masugid ang kamaturan, nga magahilway sa imo,
Nga, iha? Ano bala ang nagatublag sa imo? Father? 11 years old pa lang ako. Ako si Jaya sa Monte, Father. May, Lain na nga akong pamilya. Lain ang kalibutan na ginahulagan ko. May masanag ako nga palabuton sa luyos ang mga ginikanan ko. Apang tanan na to. Ginbag-o sang isa ka aksidente. aksidente? Amo pa lang kami sadto nakapauli. Halin sa amon pagbakasyon. Upod ko nga kon mga ginikanan. Ang akon utod. May gintambungan nga summer classes. Kani nga wala siya makaupod. Sang nagpadulong kami sa mga ginikanan ko sa balay bakasyonan namon sa probinsya. Sang hinali lang. May nagpadulog sa amon nga mga tao. Nagasuksok sila sa uniforme sang military. Kag amo sini ang natabo. Panaog! Ano bala yun eh? Pa! Diyos ko! Sabihin ninyo dalo ng mana ko! Kamu ano ah? Panaog ka mo dala! Panaog! Ha? Panaog na o kung hindi ka mo gusto nga panglalason ka mo namon dira sa sulod pagwa sa inyo sa lakyan. Ano bala yun eh? Anong kinahanglan ninyo sa amon? Wala na sang madamo pa nga pamangkot. Magupod ka mo sang matawhay sa amon. Ikaw! Karika! Le! Sampan niyo ang baba niya! Ma! Sagingan si Papa! Ang buot. Wala ko makahibalo, anak. Ginbulag nila siya sa aton. Sagiin bala si Papa ko, man. Sadi nagbana ko. Anong ginbuhat ninyo sa iya? Nga pangitaom nung bana mo. Ari man ako. Ano? Matahom ka. Kagkanugon nga paligaron ko lang ina. Samtang wala man sa makapugong sa akon sa pag-angkon sina. Ano? Oh, Diyos ko! Hindi! Maluoy ka! Hindi! Kari ka! Kari! Dali di! Kuyin si mama ko! Kuyin siya! Animal ka! Yung kagat mo ako nga maldita ka! Jaya! Anak ko! Hindi! Jaya! Wala na siya nagahulag! Jaya! Anak ko! Si Mama, nagahibi siya. Kagisi-gisi ang bayo niya. Ma! Jaya! Anak ko! Jaya! Ma! Hinano ka, Ma? Ngangagisiyon ang bayo mo. Jaya! Anak ko! Si Papa! Sadiin siya, Ma! Wala ako magkahibalo, anak. Ngagindala nila kita diri, Ma. Ano ba lang kinahanglan nila sa aton? Ano, Ma? Ambot! Ambot, anak!
Pila ka beses nila nga ginhimuslan si mama. Tubtub sang ulihi. Nakita ko na lang siya nga nagatulok sa malayo. Nagkakaurungan. Kag daw wala sa iya kaugalingon. Kanina hadlok ako, Father. Dito kag nahibalaan ko sang ulihi. Nga kwarta gali ang tuyo nila sa pamilya namon. Kag nakahibalo man ako. Nga bisan pa nga maghatag si Papa sang kwarta. Hindi man gihapon nila kami pagbuyan. Makaligad ang duha ka semana. Nagabot ang sulat gikan sa nagkuha sa inyo. Nagadiman sila sang kwarta. Nakahibalo ka, Father? Oo, Jaya. Gag-isa ako sa nag-comfort sa utod mo. Sa imo magulang, si Hilda. Ha? Amo gali. Nga daw, kapamilyar sa akon sang imo hitsura. Nahibalaan na bala ninyo kung sino ang mastermind sa pagguha sa inyo? Kaugalingon ko nga utod. Kag iyo, Father. Ano? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo. Ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. We'll sing my Isla ni Daddy ang katapusan niyang testamento. Kagang tanan ibilin niya sa akon. Kag kung hindi ako magsala, natapos na siguro na ina. Kagun mataboy na. Ang imo malipayon nga adlaw, madali na lang matapos, Iman. Hulat ka lang, ha? Hulat ka lang. Kay makaibalo kagid. Kag ako na amangin boss dire. Ako na. Dira ka na. Good night. Oy, di ka maga. Oy, di ka maganto, ha? Iman? Iman! Malabayan ko pang kwarto ni Papa. Ugaling ako makalambot sa akong kwarto. Oh, ba? Ano ato? May nasandaran ako. Ba? Tao? Naghamyang sa tubang sang kwarto ni Papa. Oh. Ba? Si Papagid matuod? Bakit rin siya naghamyang sa tubang sang iya kwarto? Ano? Hindi na siya makatoknol sa pagsulod? Ba? Nagaugayong siya. Buhi pa siya. Natamaan lang siya siguro sang bino. Mapanhimawaan ko pang bino sa iya lawas. Ano, ginpaligo bala niya ang bino? Wala kasang pulos nga may. Naglaom ako nga maisog ka kag Cleaver. Hindi ka mo sina. Mapintas ka. Kag may kasing-kasing nga bato. Kag wala sang kabulusgan nga kadalok sa kwarta. Isakripisyo mong tanan para matuman lang ina. Nagsiling si Jack na ginabasol ko ikaw. Kagusto siya. Ginakaugtan ko matuod ikaw, Papa. Isa ikaw kamurto nga nagapahadlok sa mga tao diri.
Ikaw lang kuntani ang ara si dalom sang duta. Kag hindi si Isabel? Hindi hustong ginbuhat mo sa iya. Apang natapos ng tanan, hindi mo na siya malambot pa. Padayon ang pagtulog dira, papa. Magtulog ka sang mahamuok. Bay, katuglaw. Oh, ba, ari ako diri naghigda sa sang kwarto ko. Kaghanos wala ko sang bayo. Adi man ka babae. Gibayaan lang niya ako diri. Harbot niya silingon. Kantuan ko sa kwarto niya. Aring kwarto. Manuktok ako sa babaskog. Bukse ang puerta! Oh, gaal, Leonard. Ano pa lang natabo? Mamagkot ka pa? Ginbilin mo na ako sa sa kwarto ko daw sa ido ang wala sa tag-iya. Ano ba't mo sila? Ha? Aragay! Kasakit sang akod lawas nga ginlampos mo sa salog, Leonard. Masakit gali, ha? Aray ka. Leonard, gagagin kuha mong imo pa, ha? Maghulat ka lang. Kay isang pud ko pang punta sa pahang ini sa akong kabot. Kagambilya sa nga akong paha among ihanot ko sa imo. Oh, Diyos ko! Leonard, hindi man ay! Maluoy ka! Hindi ako pagsakita! Paringi mo ay! Aragoy! Oh, Diyos ko! Ang bilya mo ang nag-igo sa akon. Aragay! Kagmayo lang. Kay wala nagtupa sa akon, kuya. Kag sa abaga ini nag-igo. Leonard, maluoy ka man. Wala ko sagsala sa imo. Agali? Diyos ko. Nagabaga ang iya mata sa kaakig. Kag wala sa makatabang sa akon, tiri. Kinahanglan nga, pabakuron kong akon kaugalingon. Samtang nga ginabakol niya ako. Bati ako sa tingog nga nagapangayo sa tabang, wala na. Naglinong na. Basi kung sira sa to, nga nagadaman lang. Magkaagahon ba? Pero kinkapoy gid ako. Kag wala ko makatulog. Hamak mo? Nautod ang paha ko sa pagbakol ko kay Delia. Kagasta subong. Ato sa dito sa kwarto kag nagapahuway sa kasakit. Nga ginbuhat ko sa iya. Anika, magwa ko diri. Manawag ako dito sa idalom. Dito ako mapaligad sang tilion. Be, anay ka. Doon sa may nagasunod sa ako na. Balik doon ko, abi. Ba, ikaw? Anong kinahanglan mo? Be,
Anong kinahanto mo sa akong gabuhaton? Hindi ka magpalapit. Hindi ka magpalapit. Hindi ako pag-itiklod sa hagdanan. Hindi! Hindi! Ha! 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 Naadlawan ako sa pagbugtaw ba? Ano abi kay kanami sa akong tulog kagabi mo? Ano pa? Naadlawan ako sa pagbugtaw? Patod ka maakig isang koksakon mo. Kay wala pa ako makainit sang tubig. Anda ako sa sulod. Anong nagatumpok ngayon sa katapusan sa galintang sa kagdanan man? Si Seras abi mo. Nguyugon ina siya magbiling sa kung ano nga butang sa ibabaw sa hagdanan. Kag kung sino makatapak. Patod. Nga mahulogin kay man kadelikado. Kataas nga daan sa hagdanan ngay naong. Pero, anay ka. Anong nagaluko nga na dira man? Palapitan ko be. Ari na ako sa tupad niya. Sinobrang nagatulog ini man? Ang iya ulo, natabunan sang ruba. Kuhaon ka, be. Hala! Si Sir Leonard man ini? Sir? Hala! Wala siya nagaulag! Ano ni man? Patay na siya? Sir? Matilda! Matilda! Anong natabo? Ha? Si daddy mo! Si daddy mo! Patay na siya! Ano? Hindi. Nahulog siya sa hagdanan? Oh, Diyos ko! Hindi. Ang mga tao din sa balay, nagbulugtaw na. Kagtanan sila. Doon sa hindi makahambal sa kakibot. Patria! Halina ang tanan diri. Kag magdala ka sang towel nga itabon sa kay papa. Oo, Sir Eman. Ma'am, dali na. Mahalin kita diri. Oy, dali na ka mo. Patay na siya. Apang wala ako sa nagpatsyag nga kaluoy sa iya. Magluwas sa akon kaakig. Ang akon handong amo nga makita kung tani kundi na ang akon anak. Bisit. Nagtulaan ako sa paglaong. Ginatabunan na ni Iman ang ulo sang iya amay sang towel. Kag nakita ko pa ang mata ni Leonard nga nagamurarat. Patay na siya. Kag hindi na ako dapat nga mahadlok. Apang ambot. Ambot kun nga ang nagakahadlok pa ako gihapon. Mami. Hana? Ara ka galit dira nagapungko sa may hagdanan. Oo, Mami. Patay na gid bala si Daddy. Oo. Wala kita makabati sa mahulog siya sa hagdanan. Nas, magpadala ka sa pahibalo sa factory. Nga patay na si papa. Nahulog siya sa hagdanan. Oo, Iman. Mabugnaw. Bangod malapit na lang ang Pasko. Kag naubos ng akon baligya nga mga prutas. Kani, mapahuway ko anay diri sa bangko nga ini. Baw,
Kanami lang kon mapahuway na ko kuhaon ko balang akon abano. Matabako ako samtang nagapungko ako sa tubang sang matinaw nga suba. Si Lema, nagahinulusol na ako. Patawara ako. Ano ato? Nakabati ako sang tingog sang isa ka babayi. Dito lang sa unhan. Mababayi ako nga nakita. Kag nagahandom siya sa paglumpat sa tubig. O hindi, mahikog siya. Ihaboy ko ining abano ko, punggan ko siya. Ay, Inday! Hindi ka maglumpat sa tubig! Padalom dira! Ay, hulat anay! Hindi ka magpalapit! Palayaw ako! Hindi ako maluyagin may makakita sa buhaton ko. Hindi ako maghalin dire kung hindi ka magpanaog sa bato nga ina. Palihog man ay. Kung ano man ang ginahando mo nga buhaton, paminsaraan ay sang maayo. Ay, pasi kung makadanlog ka sa bato, mahulog ka gid sa tubig. Idatulok niya ako. Kagdason, matulok siya liwat sa tubig. Ate, sige Kung sa banta mo makabulig sa imo nga maglumpat sa tubig, maupod na lang ako dali lang ha, kay batakon kong bayo ko. Maupod ako kung maglumpat ka. Maisip ko sa 3 ha? 1, 2, 3. Ay, hindi! Hindi ka maglumpat. Nagbuang ka na bala? Nakita ko abi nga desidido kaging nga maglumpat mo. Ang matuod, amo man inang handom ko halin sang una. Ugaling, wala ko yasang upod sa paglumpat. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pagpagutom. Ini ang hinal Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Karon sa atong Christmas countdown, 3 Dias na gilamang ang nabilin kag Christmas na. Taliwat sa atong Christmas countdown, 3 Dias ang nabilin kag Christmas na. Philippine Standard Time, 7 minutos na nabilin ka magadangan kita sa tagnang alas 12. Welcome sa Platuntunan. Bumbuhanay sa Udto Pizza 12 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Kag karon ngadlaw Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Kag sa aton nga pagpangalagad, subong nga udto pagupdan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Kag subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Magakuha kita karon sang assessment mga kabyanan gikan sa Bacolod Traffic Authority Office. May kantanan sa unang adlaw sa pagpatuman sa mga restriction sa pila ka mga dalanon sa syudad sa nga Bacolod. Samtang aton ni Refrando Diaz ang aton nga provincial administrator nagpatag angot sa pagpalin sa 13 ka mga drivers sang PDMPD. Bered ko hugot nga nagabantay hindi lamang sa African swine fever kundi lagip naman ang ining posible nga pagsulod sang bird flu. Congressman Dino Yulo sa 5th District sa Negros Occidental magatag siya nga payag angot sa revival sa Negros Island Region. Sa balita nasyonal, sa aton nga nagapanguna nga mga balita nasyonal, interes sa Pilipinas prioridad sa Gyapon bisan nga magrepresentar si Presidente Marcos para sa Asia. Kag sa balita international, France kag Ukraine mas nagabakod ang relasyon batok sa Russia. Amo niya mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga panglagad karon sa Lunes nga edisyon sa Palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Pero antes kita magkuha sa pila ka mga reports,
Baga kabiyanan gina-remind lang naton mga kabumbo ang aton nga first winner sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. Ang aton nga first winner ginlawag na 6:55 AM kag magalaps ang imong 6-hour period to claim your prize at 12:53 PM. Now, may pila na lang ka minuto sa nabilin sa imo Roslyn Kubing. No, Roslyn Kubing sang Purok Tuna, Barangay Napolis, Bago City. No, kinalan makuha mong imo nga premyo, Roslyn Kubing. Kay kung hindi mo makuha imo nga premyo, ati kasayang manini madrogid kita sang panibag-o nga winner para nga dito naman nato nihatag ang imo nga premyo. Dapat kung tani para sa imo kay minutos na lang nabilin mga kabyanan kay ang oras nagalakat alas 12:53. Kung hindi magkalabot ini aton first winner by 12:53 mahimo nga hindi mo na makuha ang imo nga premyo. 2 minutos banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tag ng alas 12 kag ari pa gid ang aton nga ikaduhang winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. 1-2 panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabayanan ang aton ikaduhang nga winner ginlawag naton alas 11:58 11:58 AM ang aton nga lucky winner taga Purok Mailiugyon, Barangay 35, Bacolod City. Ang iya CD Pro for Purchase Ladies Choice. Congratulations sa kay Alita M. Mujica. Alita M. Mujica sa Purok Mailiugyon, Barangay 35, Bacolod City. On minuto na bilin ka magadangan kita sa tag na nga alas 12 karon dugay-dugay mga kabyanan magakuha kita sa assessment gikan sa kay Bitaw Head Police Major Junji Liba. May kantanan sa unang adlaw nga pagpatuman sa pila ka mga restrictions sa mga dalanon, pila ka mga dalanon dinhi sa siyudad sa Bacolod. Ano na ang resulta sa first few hours matapos kagin patuman ang ini nga mga restrictions. Ibalo na itong karon dugay-dugay pinagi sa kay Police Major Junji Liba. Siguro daw okay man siguro no kay kagina pag-travel naton pagbiyahe naton padulong diri sa istasyon sa Bumbu Radio kagina sa aga daw hindi kita naka-encounter sang tuman ka heavy nga traffic. So kabay pa nga mangin maayo ang ining experimental kag mapaganagan ang daloy sang trapiko diri sa siyudad sang Bacolod. So ibalo nato na karon dugay-dugay pagi sa kay Police Major Junji Liba. Kag dapat kun tani i-plaster gid naton sang insakto ang bilog nga trapiko sa siyudad sa Bacolod. Ang isa gid gani sa nakita naton diri nga rason sa downtown area nga naga-traffic kay ang mga salakyan gid dapat na mag-agi dira ginapa sugtan na naton nga mag-agi. Butangan naton sang kaugalingon o kung pundangan naton sang ruta nga nagakadapat para sa ila. Kaya sa nagabiyahe sang tricycle, e-trike, kag subuman mga tricycle, para nga hindi sila nga mag-impon man sila biyahe sa mga salakyan di pasahero. Okay, sige, balikan natin na karon dugay-dugay kay sa aton nga pagbalik mangin kaupo nato ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nga pag Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 12, taong 2022 at 13 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakarating na po sa Belgium para sa ASEAN-European Union Summit. Itong sitwasyon sa West Philippine Sea posibleng matalakay daw sa mga inisyal na pulong. Ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na ng kanilang ipatutupad na oil price rollback. Commission on Elections, target po itong 3 milyong bagong botante kasabay ng resumption ng voter registration ngayong araw para yan sa 2023 barangay at itong sangguniang kabataan elections. At itong Civil Service Commission may paalala sa mga kawani ng gobyerno na magsasagawa ng Christmas party. Karamang Tanay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office naghahanap na raw ng pagbabago sa sistema ng pamamahagi ng tulong matapos ang pagkamatay ng 8 benepisaryo ng ayuda. Pagsasanay at paggawa ng bomba ng Maute Group sa Lanao del Sur, binuwag ng mga militar. Ito na bang fast crop mula sa Iloilo City at patungo sa Bacolod City nagkaaberya sa gitna ng dagat. 130 mga pasahero na rescue. Sa ating international news naman, ang 13 gulang na cancer patient binigyan ng world's first leukemia treatment. At sa atin pong sports, balitang Detroit Piston na itala po itong ika-22 talo ngayong season matapos talunin ng Los Angeles Lakers ang New York Knicks na itala itong kanilang season high 4-game winning streak. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sahang susunod na rin na itong ilang kumpanya ng langis na kanilang ia-anunsyong ipatutupad na oil price rollback. Ilang kumpanya na kasi itong nag-anunsyo ng eksaktong presyo ng kanilang ipatutupad na tapyas sa presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Itong Sea Oil at Pilipinas Shell ay mayroong ipatutupad na 3 pesos at 40 centavos na rollback sa kada litro ng diesel habang sa gasolina naman ay 1 peso at 70 centavos kada litro. Itong kerosene pa rin ang may pinakamalaking bawas na umaabot sa 4 pesos at 40 centavos na bawas sa kada litro. Parehong price rollback itong ipatutupad ng Petrogas at Clean Fuel. Maliban na lamang sa kerosene dahil wala silang ganitong produkto. Ipatutupad ng ilang kumpanya itong rollback dakong alas 12 una ng madaling araw mamaya habang ang iba naman ay dakong alas 6 na ng umaga. Ang rollback ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at agad ipinatutupad sa susunod na araw o sa araw ng Martes. Target ng Commission on Elections na maabot ang 1 million hanggang 1.5 milyong mga botante matapos ipagpatuloy ang pagrerehistro ng mga botante ngayong araw hanggang January 31, 2023. Sinabi ni Commission on Elections spokesman Attorney John Rex Laudianco na isasagawa ang voter registration araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon maliban sa linggo sa Office of the Election Officer ng lungsod, munisipalidad o distrito kung saan naninirahan ang mga aplikante. Wala namang registration ng botante sa December 24 at 31. Anya pa ni Laudianco na nais ng COMELEC na maagang gawin ang voter registration bilang paghahanda sa barangay at sangguniang kabataan polls sa October 2023. Nagsusumikap din ang poll body sa pagbubukas ng satellite voter registration sa mga malls. Dagdag pa dito, hinimok ng tagapagsalita ang mga nagparehistro na mag-download at mag-fill up ng mga registration form na makikita sa
sa website ng Commission on Elections para sa mas mabilis na transaksyon. Bukod sa voter registration, tatanggap din ang Commission on Elections ng applications for transfer, reactivation of registration, change or corrections of entries in the registration records, reinstatement ng mga pangalan sa listahan ng mga botante at paglipat ng registration records mula sa post tungo sa mga lokal. Ang COMELEC ay muling isinaaktibo ang kanilang Register Anywhere na proyekto para sa mga taong mula sa kanilang mga permanenteng tirahan dahil sa trabaho, negosyo o pag-aaral. At dagdag pa dito, ang mga rehistrante ay kailangang magdala lamang ng anumang valid ID maliban sa sedula at police clearance. Kaugnay pa riyan sa panayam po kanina ng Commission or panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Elections Chairman George Garcia, sinabi nito na sa 5 hanggang 7 million po yung kanilang target na ma-register ngayong isang buwan na registration, pero dahil na rin dito sa mga sitwasyon dito sa bansa at yung maiksing panahon ng pagre-rehistro, nasa 3 milyon yung kanilang target daw para pa rin sa registration dito pa rin sa barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na taon. Samantala po, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nandoon na raw sa Belgium para sa ASEAN European Union Summit. At ano kaya itong posibleng mga matatalakay sa inisyal na pulong ng Pangulo? At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Nakarating na nga, Bombo Gerald, mga kabombo, ang delegasyon ng Pilipinas patungo ng Brussels, Belgium. Mula yan dito sa Pilipinas, bandang alas 8 ng gabi o sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 8 ng gabi nang tumulak ang delegasyon sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo ng Brussels, Belgium. At kaninang madaling araw ay dumating na doon sa Brussels ang delegasyon ng Pilipinas at sinalubong naman sila ng mga opisyal mula sa Brussels, Belgium. At marami kasing gagampan ng trabaho ang Pangulo bilang siya yung isa sa mga kinatawan ng rehiyon ng Asya. At dito ay inaasahan na magkakaroon pa ng pagkakataon ng Pangulo na magbigay ng talumpati at pagtalakay din sa ilang mga usapin sa rehiyon. At syempre, hindi iaalis ng Pangulo yung issue ng West Philippine Sea at yung sitwasyon ngayon dyan sa karagatang pinag-aagawan ng ilang pang mga bansa na claimants din dito sa Asia Pacific. At ayon sa Pangulo ay may mga initial na silang pakikipag-usap at maging ang Department of Foreign Affairs kinukumpirma nga na matatalakay ito, kasama ito doon sa line-up ng mga itatakil doon sa sidelines ng mga meetings ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At yung European Union ay talagang suportado ang Pilipinas dito sa usapin ng West Philippine Sea. Narito ba naman ang pagbabahagi ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs. The European has already been supporting the Philippines on the South China Sea, no? Including sa arbitral wall. And this is not only true in terms of European Union as a whole, but may mga individual members who have supported us even sa arbitral award. But of course, continued yung pag-carry ng Philippine government ng mga posisyon natin dyan sa ASEAN and sa talakayan with the EU. Bahagi yan ng pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs, kaugnay pa rin ng lakad at mga pulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So pagkalipas nito, Bombo Gerald, pahinga muna ang Pangulo at ang Philippine Delegation bago tutungo sa ilang mga aktibidad. At kabilang nga sa mga prioridad, yung pakikipag-usap at pakikipagkita sa Filipino community. Mamaya ay may mga karagdagan tayong update kung anong mga events ang nakahanay para kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang importante, nakarating na sila at maayos naman daw yung naging biyahe ayon pa sa delegasyon na ating nakaugnayan sa kani-kanina lamang matapos nga ang kanilang paglapag sa naturang lugar. Bombo Jar. Medyo malamig pala doon, Bombo Dennis, parang makapal yung suot nitong si Pangulong Marcos at ang First Lady pagbaba doon sa paliparan doon sa Brussels sa Belgium, Bombo Dennis. Napakalamig daw, Bombo Gerald. Ngayon ay taglamig na rin talaga yung season doon at
regular naman na ganyan yung temperatura. Talagang may kalamigan kung ikukumpara. Lalo na't nanggaling tayo sa tropical country, talagang maninibago. Mabuti na lamang yung galing China, galing Siberia, hindi na sa kanila masyadong nakakapagtaka yung ganong weather condition. So, yung iba nakasuit lang, yung mga sumalubong kay Pangulo, nakasuit lang, yung iba naka-jacket. Pero ang Pangulo ay talagang kinakailangan magsuot ng winter clothes, Bombo Gerald, mga kabombo, including si First Lady Lisa Marcos, kinakailangan din ng makapal na kasuotan dahil syempre maninibago sila doon sa naturang temperatura at mananatili sila sa loob ng halos isang linggo dyan sa Brussels, Belgium. Ang inaabangan dyan, Bombo Dennis, sa kabila ng malamig na panahon, yung mainit na pagtanggap sa kanila ng Filipino community, parang naging prioridad ni Pangulong Marcos na kahit saan siya pumunta sa ibang bansa, yung mga Pilipino talaga yung pinupuntahan niya. Isa yan talaga sa mga hindi nawawala, Bombo Dennis. Tama yan. At maliban dyan sa mainit na pagtanggap ng Filipino community, mainit din ang inaasahang balitaktakan sa usapin ng West Philippine Sea, pati na yung sa issue ng Ukraine at Russian conflict. So medyo, sabi nga niyan, medyo madugong paghimay, pagtalakay ang aasahan natin sa mga susunod na araw. Ang highlights naman itong European at Asia Pacific Summit na ito ay sa 14th of December. So yan ay midweek, matatapat dito sa atin at patuloy natin tutugay-gayan, and then afterwards ay balik na rin dito ang Pangulo sa Pilipinas. Yun nga lang ay yung biyahe medyo mahaba-haba talaga, Bombo Gerald, at yan yung ating binantayan dahil napakahaba ng oras kumpara doon sa mga regular trips na ginawa ng Pangulo sa mga nakalipas na linggo o buwan. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Civil Service Commission daw may paalala sa mga kawani ng gobyerno na magsasagawa po ng Christmas party ngayong Disyembre, at itong pagsasanay at paggawa ng bomba ng Maute Group sa Lanao del Sur. Buti na lamang nabuwag po yan ng militar. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG, SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Todo paalala ngayon ang Civil Service Commission o CSC sa lahat ng mga tanggapan ng pamahalaan na siguraduhin hindi maaantala ang kanilang serbisyo kahit nakaliwat kanan na ang Christmas at year-end parties. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, hindi naman ipinagbabawal ang pagsasagawa ng office parties lalo't taunang tradisyon ito ngayong holiday season. Gayunman, dapat anyang siguruhin pa rin na tuloy-tuloy ang pagbibigay serbisyo ng mga tanggapan sa loob ng official working hours. Anya, dapat na unahin muna ang trabaho at mga kliyente bago ang Christmas party. Kasunod nito, hinikayat naman ni Nograles ang mga ahensya na i-adapt ang nararapat na working schedules gaya ng skeletal force para maasikaso ang mga pumupunta sa mga nasabing tanggapan. Bukod pa dito, muli ring ipinaalala ng CSC sa mga kawani ng gobyerno na bawal mag-solicit o tumanggap ng anumang mga regalo sa mga kliyente ngayong Kapaskuhan. Samantala po, binuwag na ng Joint Task Force Central itong pinaghihinalaang training camp po at isang bomb-making site ng mga natitirang miyembro ng Maute Group sa Maragong, Lanao del Sur. Maraming mga armas at mga nakuha itong nakumpiska sa isinagawang operasyon. Mahigpit na binabantayan ng mga militar ang mga exit areas ng bayan habang hinahabol nila itong nasa 40 natitirang miyembro po ng Maute Group. Kung maalala, noong Agosto, inaresto ang isang umano'y miyembro ng grupo at dalawa sa kanyang mga kasamahan sa Marantac sa Lanao del Sur. Kinilala itong suspect na sina Mastura Di Somala, itong si Samen Speaks at itong si Mocha Giambal. Una rito ng
Oktubre 2017, idinaklara nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang Marawi City ay napalaya na mula sa Islamic State-inspired Maute Group matapos ang 5 buwang pagkubkob na nagresulta naman sa mahigit 1,000 pagkamatay ng kanilang mga miyembro. At ang House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chair Manila Representative Erwin Cheng, sinabing hindi beyond repair ang panukalang Maharlika Wealth Fund. At ilang mambabatas sinabing dapat pag-aralan pa ng mabuti ang panukala at may pag-uulat si Bombo Anali Soberano. Naniniwala si House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairman Manila Representative Erwin Tieng na hindi beyond repair ang panukalang Maharlika Wealth Fund. Pahayag ito ni Tieng sa mga bumabatiko sa nasabing panukala. Ayon kay Tieng, ginagawa nila ang mga amendment para mapaganda pa ang proposed bill. Noong Biyernes, nagpulong ang Committee on Appropriations at ilang mga amendments ang ipinatupad, kabilang na dito ang pag-alis sa Social Security System, Government Service Insurance System. Binigyan diin ni Tieng maraming nakalagay na probisyon sa panukalang Maharlika Wealth Fund, lalo na sa pagdedesisyon kung saan mag-invest. Mayroon anya itong mga risk management, gaya ng Chief Investment Officer at 15-man board. Punto ni Tieng, dahil sa maraming mga tanong at agam-agam, naglagay sila ng mga safeguards para matiyak na hindi magagamit ang pondo kung saan-saan. Ngayong araw, nagpulong ang Committee on Banks kung saan tatalakayin ang mga ginawang amendments. Itinanggi naman ni Tieng na hindi minamadali ang nasabing panukala. Samantala, sa panig naman ni Pampanga Representative Ana York Bondok, mahalaga na pag-aralan muna ang nasabing panukala. Anya, hindi naman nabago ang nasabing proposed bill. Pakinggan natin ang pahayag ni Pampanga Representative Ana York Bondok. It's a good idea naman. And worldwide, there are many countries, including Singapore, that are using their money to make more money. Yun yung is to take advantage of investment opportunities in all over the world. Ang importante lang talaga is that we should provide the proper safeguards. Tapos, this is not a new concept. And siguro, we also need to explain to persons, to each and every person, kung ano bupat na talaga to. Siguro nabigla lang. Maybe it was in the presentation that it was just so sudden. And then, maybe people didn't understand the concept and nag-react. Pero I think if we would take time to explain the concepts properly, to put the proper safeguards in place. Tinanggal na ata yung SSS and GSIS as I understand kasi naging maraming issues doon. Then I think that we could also take advantage of worldwide investment opportunities. Pero again, dapat bago natin mag-umpisa dito, lahat ng agam-agam at nervyos ng bawat Pilipino sana. Ang pahayag ni Representative Ana York Bondok. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bumaba man ang bilang ng mga batang ina nanganak mula noong taong 2016, lumabas naman sa survey ng Philippine Statistics Authority o PSA na isa sa 10 live births sa bansa ay mula sa mga nagdadalaga na ina. Tinukoy ito ng Philippine Statistics Authority ang mga nagdadalaga na ina bilang mga batang babae na nasa pagitan ng 10 hanggang 19 na taong gulang. Inihayag naman ni POPCOM Officer in Charge Executive Director Lolito R. Tacardon na ngayong unti-unti
hindi nang bumabalik ang normal activities, kailangan pa ring bantayan ito ng kanilang kagawaran. Anya, dapat magkaroon ng access ang mga kabataan sa mga reproductive health services na sa tingin ay magpapatuloy o higit pang magpapabilis sa pagbaba ng porsyento ng pagbubuntis ng mga kabataan. Sa iba pang mga balita, ang Department of Education isinagawa umano itong huling session ng Wellness Day webinar series. Mga nabubuhay sa utang, binigyan namang diin sa talakayan. May report si Bombo JC Galvez. Bombo JC? Ayan, so balikan natin si Bombo JC kaugnay pa rin dito nga sa sinasabing ang isinasagawa yung huling session Wellness Day. Ito po yung webinar series at yung mga nabubuhay daw sa utang ay binigyang diin sa talakayan kaugnay pa rin dito nga sa webinar na isinasagawa po ng Department of Education. Abangan maya-maya po lang yan at nagbabalik na itong si Bombo JC Galvez. Isinagawa umano ng Department of Education ang huling session ng Wellness Day webinar series na layong isulong ang pangkalatang kapakanan ng mga kawani ng kagawaran. Nakatuon sa financial wellness, pinangunahan ni Mariel Vincent Rapisura, co-founder at president ng isang financing company, ang talakayan kung saan personal na natutong mga kawani ng Department of Education Central Office ng tamang financial planning. Nagkaroon din ng pagkakataon ng mga dumalo at nanood sa live stream ng programa na makahingi ng payo at tips para sa tamang pamamahala sa kanilang finances at kung paano maaabot ang financial freedom. Sa talakayan, binigyan din umano ni Rapisura kung bakit may mga taong nabubuhay sa utang. Una raw ay ginawa ng solusyon sa bawat problema o significant life event ay ang pangungutang imbis na raw na mag-invest o mag-save ng pera. Pangalawa, dahil sa hirap ng buhay, wala na raw ibang choice sa mga tao kung hindi mangutang. At debt trap kung saan ang utang ay pinangbabayad sa utang. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mariel Vincent Rapisura kaugnayan sa financial planning. Maraming mga taong nabubuhay sa utang kasi tayo mismo, gumagana tayo ng mga sistema na meron tayo sa utang. Anong example? May co-op ba dito? May debt and employees co-op. Tapos ang ginagawa niyo dyan ay nagsisave kayo tapos ang umuutang ay kayo din lang. Oo, naglulutuan kayo sa sarili ninyong mantika. Diba? O ikaw naman ngayon. Okay, pagkatapos mo ako naman ha? Diba? Hindi kasi siya productive eh. Diba? Yun yung sinasabi ko na, ano ba kayong nakitang yumaman na nagpapakutangan lang sila? Hindi. It has to be in the form of investment outside of you. So ano yung mga nagsasucceed na co-ops na nakikita namin? They pool funds together and then they use that money para i-invest sa isang business, i-invest sa kung ano man, no? Pero hindi sila. Yan ang bahagi ng payag ni Mariel Vincent Rapisura kaugnayan sa financial planning. Napapanood din ngayong holiday season kung paano magbabudget at hindi mababaon sa utang dahil na rin yan sa patuloy na pagtaas ng bilihin sa merkado. Nakamba na rin ang posibleng pagtaas ng mga pangunahing bilihin sa unang quarter ng 2023 gaya ng sardinas, noodles, gatas at iba pa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa iba pang balita, itong fast craft mula sa Iloilo City at papunta sana ng Bacolod City, nagkaaberya sa gitna ng dagat at ang 130 mga pasahero na rescue. Alamin natin ang buong detalye mula sa report ng Bombo Radyo Iloilo. Na-rescue ng Philippine Coast Guard ang 130 mga pasahero ng Wisam Express matapos nagkaaberya sa Iloilo Strait. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Commander Paterno Bellarmino Jr., pinuno ng Philippine Coast Guard Iloilo, sinabi nito na nanggaling sa lungsod ng Iloilo ang fast craft at papunta sana sa Bacolod City. Ayon kay Bellarmino, siya mismo ang nakakita sa fast craft na bumagal ang takbo nito. Kaagad naman nilang tinawagan ang kapitan ng barko at nakumpirma na pumalya ang steering nito. Rumesponde naman ang mga otoridad at hinila ang nasabing fast craft papunta sa Pantalana. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente.
ang ating po na duty personnel sa region. So, yung regional office natin po na likod ng dagat, likuran yan, makita po yung isla ng Guimaras. Nakita niyo po na nag-slow down yung barkong Isam Express 3. Simply, nag-coordinate sa kapitan, tinawagan sa radyo kung ano nangyari. And then, nag-inform naman yung kapitan na nagkaroon sila ng steering casualty o steering failure. Si Commander Paterno Villarmino Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistenta, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Samantala, maki-update tayo sa mga Filipino community sa Belgium na handa na raw sa meet and greet kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at ma-report ang Bombo Radyo Lawag. Handa na ang Filipino community sa Belgium para sa pakikipagpulong nila kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa delegasyon nito. Ayon kay Bombo International News Correspondent Annabeth Santilla sa Belgium, excited na silang lahat na makita sa personal ang Pangulo at marami silang gustong iparating sa kanya. Inihayag nito na isa sa mga nais nilang iparating sa Pangulo ay ang mas matibay na batas para protektahan ang bawat Filipino worker. Sa 2 taon anyang pagiging volunteer nito sa kampanya sa violence against women, marami umano silang natatanggap o nalalaman na kaso ng mga namamaltratong OFW ukol sa trabaho at pamilya o pagiging asawa. Pakinggan natin na si Bombo International News Correspondent Ms. Annabeth Santilla. Hindi tayo ma-exclude dyan maski Belgium sabihin mo na or Europe, but there are still other cases like ako volunteer ako for 2 years already for the campaign of violence against women. Alam ko kung ano yung mga cases ng mga namamaltrato na OFW natin, not only in their work but also with their families. May mga namamaltrato as a wife or as a woman. So yun pwede rin i-discuss, pwede rin natin ilapit kay President para mapag-usapan how are we going to deal with those cases. Samantala, sinabi nito na tinatayang 1,500 na katao ang dadalo sa pulong kay Presidente at ang dress code umano ay Filipiniana outfit. Magsisimula umano ang registration sa 3:00 ng hapon, oras sa Belgium, at 6:00 naman ang dating ng Pangulo, kung saan magtatagal ng 1 oras ang pakikipagpulong sa mga ito. Hindi niya basta makakapasok ang mga tao sa venue dahil dapat magparehistro at may QR code na ipapakita para sa kaligtasan nila at ang Pangulo. Nabatid na hindi lamang Filipino community sa Belgium ang dadalo, kundi pati rin ng mga OFW sa Germany, Netherlands at France. Samantala, sinabi nito na mahigpit ngayon ang seguridad sa nasabing bansa. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo Janice Madamba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 dito sa Lawag City at lalawigan ng Ilocos Norte. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan na 27 minutos po makalipas ang 12:00 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Maki-update tayo dito sa mga games dyan sa NBA. May report si Bombo Victor Leantino. Pinahiya ng Los Angeles Lakers ang katunggali nitong Detroit Pistons sa katatapos pa lamang na laban sa score na 124-117. Pinangunahan ng star player ng Lakers na si LeBron James na umiscore ng 35 points at si Anthony Davis naman na nakapagtala ng 34 points at 15 rebounds, dahilan upang maungusan ng Lakers ang kupunan ng Pistons. Tuloy namang nakapagtala ng kabuuang 22 na talo ang Pistons ngayong season ng National Basketball Association. Samantala, hindi naman pinalad na manalo ang Sacramento Kings kontra sa nanggagalaiting New York Knicks sa score na 112-99.
Agad na nagpakita ng matibay na depensa ang Knicks sa una at pangalawang quarter ng laro, habang lumamang naman sa ikatlo at ikaapat na quarter ang team ng Kings. Umiskor ang 28-year-old na si Julius Randle para sa Knicks ng kabuang 27 points at 8 rebounds. At ang 22-year-old naman na si RJ Barrett ay nakakuha ng 27 points, 9 rebounds at 6 assists, dahilan upang masungkit ng Knicks ang kanilang season-high 4 games winning streak. Nasayang din ng diskarte de Domantas Sabonis matapos umiskor ng 20 points, 12 rebounds at 4 assists, ngunit sawi pa rin silang manalo sa kanilang team. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, doon sa Hungary, tradisyonal din ang kanilang ginagawang pagdiriwang ng Kapaskuhan na kung saan, para sa mga pamilyang relihiyoso, ang Midnight Mass ay isang mahalagang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang Pasko. Ang hapunan nila para sa Christmas dinner ay Hungarian fish soup na gawa sa carp o kahit anong fresh water fish, repolyo at iba pang mga kasangkapan. Mga kabombo at ka-Star Nation, 13 days to go na lamang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 32 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa itong Bombo Network News. Banwa sa ito na pagbalik. Maging kaupo natin si 5th District Congressman Dino Yulo. Kuha natin na bisya sa iyang payag. May kantanan sining revival sa Negros Island Region. Nga ang gobernador sa Negros Oriental do nagtumbo baliskad ang term naton sini. Inabalang lain man nagyang statement sa nagligad, lain naman subong sa nagligad ya atat man nga maisa na lang kariyon ang oriental kag occidental. Subong hindi naman siya magpasugot kay kuno lain-lain ang mga kultura sa nga duha ka probinsya sa isa lang ka isla. Tikon na amo na pirming aton yang irason kay Cebuano speaking to ya, Ilonggo speaking kita di sa Occidental, hindi kita magtinad sina magmuna. Kag imbes nga dulaon nato nang ginatawag nga tribal kuan bala naton na tribalistic nga kultura naton, tribalistic culture. Kay hindi niya manami ang tribalistic culture banwa. Kay isa lang kita ya kapungsod mo sa nga Pilipinas. Ti amo na galing ang kalain ang kinalain sa aton kay sa isa ka pungsod nakagamay man nga pungsod damo sa mga tribo, no, damo tribo ti ang Ilonggo ti lain mga tribo ang sa Cebuano lain man na Waray, Karaya ngagdatanan ti kun na ba ato na pirmi pa sulabiho ay ato na pirmi ipangibabaw ang magsilinga nga Cebuano kami ya, Ilonggo kamo da. Mga Ilonggo, mga amuni. Ang Ilonggo naman niya, mga Cebuano, amuni. Tanan nga sala sang tanan mas do sa Cebuano ka. Kung dito naman siya do sa Ilonggo ka. TYE, di lang nga ang unity sinada. Ti sa Panay Island, lain-lain man lingwahe nga daw okay malanghaw. Iligay nun, no, mga Ilonggo, iligay nun. May aras ang Akyanon, may aras ang Karaya. May aras pagida ano pagidang ibanda. Kada mo man sang dialect nga ginambal kag lain-lain mga tribo da nga daw nagway man problema ang isa ka isla da sang Panay nga nangin isa ka region size gindalabing Negros Occidental ti subong Negros Occidental kag Oriental imong isa ka region kay isa man lang ka isla daw dako gid nga problema na subong sa kay gobernador Digamo ho. May nasa kay gobernador Digamuhan na lang nga Digamuhan siguro ay nakabukal na tinigang mo na gobernador Digamo, nakabukal na. Kaya madigamo ta. Sa una lain na actually way ginya problema ang Negros Island region na banwa nga nakaagi na ni operate, nakaagi na niya function ang aton nga isla bilang isa ka rehiyon NIR Negros Island region. Nauntat lang na unsyami ang ining
function bilang Negros Island Region sa pagpungko ni Digong. Kaya ti lain man yang iyaya nga punto mo, lain man yang iyaya nga, lain man to ang plastada sa iyaya nga panggobyerno. Pero sa siling abi nga pag-umpisa sa Negros Island Region, na wala man sa nangin issue, bisan in fact sa pagsugod, gid gani nga, nakangkon kita sa kabudlayan, way man sang supisyente nga pundo, nag-inamot-amot, nag-intindianay, oriental kung occidental, mga regional offices dito sa Kabangkalan, para nga patas bla. May ara nga sa Dumaguete, may ari man nga sa Bacolod. Do laban pa gani sa oriental nga, ang mga opisina, do laban pa gani sa Bintaa sa oriental. Pero occidental daw nag-okay lang, nagpayon lang, subong ya daw nano nga sistema man, gobernador. Imbis yang ikaw ang mangin instrumento para mahugpong ang isa ka isla. Hugpungon tang isa ka isla. Aberman kung Cebuano na siya, kung Ilonggo man. Isa lang kita ka isla mo. Hugpungon naton ini. Ti imbis nga hugpungon, imo iya daw, imo naman yang dabukan ang balatsagon sa mga pumuluyo. Masiling kaya, mga Cebuano kami ya. Kamuya mga Ilonggo, hindi ta mag-intindihanay. Ati, way gida punto, magamuta sinagob. Dapat sila madigamo na lang kita. Magluto sa Sudan. 36 minutos ang nakaligad sa tag ng las 12 magbalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Stand by. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Impunto launa na ang oras diri sa ito na pagpangalagad. No, si Congressman Dino Yulo, way pa siya, itawagin na lang sa iyang telepono. No, kay basi alang-alang sa iya sili nga sa sa Zoom interview, basi alang-alang iyang signal. Okay. Sige, kay istorya nato nini nga sa bahin sa Negros Island region ang revival. Ang mga pumuluyan na namian sang nagligad nga nag-function kita as one region di ang oriental and occidental. Way man sa may nagkaangkon sang problema, kag way man sa may nagreklamo daw kanami na gani ang pagsinalayo sang duha ka probinsya. Sa duha ka probinsya sa isa ka isla, no? Amaning isla sa Negros. Ti daw ay man sang problema. Ti karon daw kundi pa yang amoya ang leader, ang gobernador nga dapat amo maghugpong sang mangin kabahin sa paghugpong sang duha ka probinsya daw. Daw amo pa karon niya ang maga-question sa paghugpong sa duha ka probinsya. Yari karon sa piyakalinya si 5th District Congressman Atty. Dino Yulo. Dahil balo nato nabi ko na iya nga mapahayag sini. Congressman, mayong hapon. May nga po si Bumbudan sa mga Bumbudan ka mga tagpalamati na ito may nga po. Oo. Kung ano ang imo nga mapayag sini kag sa sining revival sang sining Negros Island region kay sang una isa sa nagadusogid nga mag-isa ka riyon ang duha ka probinsya ang gobernador man sang Negros Oriental pero subong do naglain ng iyang stand daw hindi naman siya conforme nga maisa na lang kariyon ang probinsya sang Oriental kag Occidental, Congressman. Budano antis udagi sa tanan no. Gusto naton balo sa ato pumuluyo nga si Congressman Dino isa sa sa mga authors sang ining hagda no upod sa naton nga co-author sang aton tatlo ka counterparty kan sa probinsya sa Negros Oriental. Of course, no, ang tanan man nga congressman sang Negros Occidental upod na si Congressman Paducano o si Congressman Greg Sataya. Okay. So, si Pacolod. Okay. So kami tanan no, isang among panindugan nga ginasuportahan namon ang iningalihok no nga ibalik ang Negros Island region. Now, of course nakabati man kita sang sang statement sang gobernador sang Negros Oriental kag kina-respeto naton no kag we hope that we can reach out to him para maibalaan man naton no anong mga concerns siya why he opted no hindi siya gusto mag-upod sa Negros Island region nga proposal. Kay kung pamatian mo ang argumento ni Senator Mig Zubiri masyado gid ka insakto no. Iya sining argumento nga sa diin gin-justify nga ang kinalanon ang pag-create sa Negros pag-revive sa Negros Island region. Tungod sa halimbawa karon sa mga transactions sa taga Negros Occidental magkadto pa sa Iloilo nga masyado kalayo, matabok pa sa dagat. The same man sa Negros Oriental nga kung may transaction layo pagitugan ni ila to kay pag-abot sa isla iya sang Cebu layo pang ilang i-travel para makalabot sila sa Cebu City nga sa din dito ang regional office. So ini isa sa mga gin-cite nga mga rason nga kinalanon gin isa na lang kariyon ang duha ka probinsya. So kaliti mo man sang argumento. I just don't know kung ano ang imo masiling-sini kay dang isa lang sa nabatian ko yung ginpayag ni Governor Digamo is isa ka kitatod ka isla pero different culture kag nagkalain-lain ang aton niya nga dialect, Congressman. Well, of course no kabalo ka ang aton nga isa sang kinaadman sang pungsod Pilipinas amo ang lain-lain nga kultura no. About kita mo manamo kita sa dialect, namo kita sa mga lain-lain nga
regional ethnical nga mga nga mga groups no. Yet ara kita tanan sa idalom no. We can easily be united under sa pungsod naton. In the same manner amo maginalantaw naton. Ikaduha, di man napalipod sa aton no? Para sa akong distrito sa Upper La Castellana nakon, sa Upper Luis Padilla nakon, mas punta sa babaw sa Isabela no. Ang ganita ang dialect sa tao sagol-sagol na. So I think no we can easily overcome no over time no those cultural differences, if there is indeed no. Maano lang na ma-immerse lang ng tagsa-tagsa no, and create our own distinctive no kultura ng isla sa Negros. Kaya base gani sa personal observation ko sa nagligad nga sang nag-function ang Negros Island region do kasmooth man lang gani isang transition sang pag sa transition abi sa aton nga riyon kag daw dito gani nato na nakita nga daw nag-unite bala ang Cebuano speaking kag Ilonggo speaking nga probinsya kay daw amo ni ang nangin rason sang una nga daw hindi mag-isa kay mga Cebuano magsuyaay sila sa Ilonggo suyaan Cebuano, masilingan daw sa Cebuano ka. Pagka dito naman sa Cebuano siya, daw sa Ilonggo ka. daw na bla. Di amo ni tani ang isa sa pamaagi para mag-unite ang duha ka kultura kay kung hindi nato ni pag-unite kun hasta mintras ato ay kasa mintras amo ning irason naton ang different cultures sang duha ka mga probinsya. Di magapabili ng aton nga ginatawag nga tribalistic culture, Congressman? Correct din no sa obserbasyon nimo Bomboda no. And I think it's a high time for us to look beyond no yung mga cultural differences nato no. Kung ang magibabaw ya dapat ano pala ang mga benepisyo nga makuha sa atong pumuluyo. I think that is the primordial objective of why we want a Negros Island region no. We firmly believe no mabaskog ang pagpati naton nga mas magabenepisyo ang atong pumuluyo. And amo na no ang burning desire no why we would like to go on with this initiative. Okay. So sa imong paglantaw Congressman, hindi ini hindrance, hindi ini upang ang ining statement sang gobernador sa Negros Oriental para nga mapursigigin nato ng ining revival sa NIR? Let me be very specific about this no. Ginarespeto nato ng panindugan isang gobernador and we would like him to be on board no. Bakit may mga gamay lang siya no nga mga concerns nga wala pa napathagman no sa mga proponents, gusto kami mag-reach out sa iya para mapangita natin kung ano gid pa no. After all no, parte na sang governance no nga makakita kita sa sang win-win solution. Ay why naman sang problema sa aton kung sa bahin ya sang financial support ang paghambalan kay although nga kinahanglanon tagid mana kay napamatud-an ta namo sa pag-function sang Negros Island region nga why kita sang sufficiente nga fund nga pundo para diri pero naidiyahan man to Kong. Of course no ato may gamay to because it was supported by the national government. No, that's why masapos ang panglakaton naton kung tanan kita no doing everything in unison no. Pudok inupdanay no. So that's why sinasiling na nako no. We will continue to exhaust no ano man nga remedies available para ma-istorya man naton si governor. Pero sa imong nga paglantaw base sa mga inistoryahan niyo daw sa Kongreso, ano ang mangin kapalaran giman sa NIR naton daw ka positibo ka man nga daw maduso gid? Duwa na kapanalgan no. And I think sa upper chamber that's the promise of a number of senators no, particularly those who went to the Negros Island then no. Or hindi lang sa aton sa occidental kundi sa oriental side man may mga campaign promise and which they intend to fulfill. In like manner sa amon no, ako for that matter isa man sa akong
kinpromisa sa Pumuluyo suportar kita mo man si ang lain nga mga congressman naton. So why kami namin nakita so par nga ang upang no sa diritan ng Kongreso. Pero sa bahin sa administration, sumong present administration ni Presidente Bongbong Marcos, daw wala man kamo sa may nakita nga daw hesitation sa sining revival? Of course, namatian naton ang proposal sang NED, no, about sub-regional offices, no. That's part of the executive department. But again, it's a proposal, no, harap nga na mabalaan naton once we have finalized everything in Congress. Okay, daw mo itong una nagwa nga mas dali ko no i-sub regional na lang. Pero daway man kita sa may nakita nga punto nga maayong epekto or relevance sa sining pag-create sang sub-region kay ang rason mo lang mag-create sang sub-region para nga mabutangan sang regional office ang like for example ang Bacolod mabutangan sang ilang sub-office kay bisan hindi sub-region amo na ganing silingkong si ko region na i-sub-region mo pagid kay ang Negros Occidental kuha na siya ning region 6 na ni. Di karon himo ang pagin sub-region kay region 6 na magdaan. Kung mag-create ka para lang sa pag-create sa mga opisina, pwede mo na maka-create without creating the sub-region council congressman? Kung maka-create ka man lang sa sub-region, in effect, you're recognizing that there is a need for that particular service to be made, no? Kung gusto ka mag-obra sang DOLI sub-region 6, gusto ka mag-obra sang DFA sub-region 6, no? Or sub-region NIR, that only means nga gina-recognize mo ina nga kinanglanon ina nga so why stop at that, no? Hindi pa dayon naton. Sige. Ay importante nga madusot tani kay daway kita sa may nakita nga negatibong epekto kung ma-revive ang Negros Island region kag kumo nga way man ni problema sa lower kag sa upper house. Kag daway man gid siguro niya sang problema sa kay Presidente Bongbong Marcos kay problema malani sa nagligat pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi siya konforme sa Negros Island region for some reason, basi personal or ano man yung mga rason nga hindi siya nagkonforme siri. Pero maayo na gilani nga makreate ang Negros Island region pagi sa kasuguan. May permanency kita, no? Kung kasuguan, no? Not to the whims and caprices sa naton nga political leaders. I think that's important for stability. Okay, sige. Congressman, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Madamo ka salamat si Bubong Budor ha. Taga sa mga nagpalaki sa programa. Madamo ka salamat kag maayong hapon sa tanan. Nabatian mga kabayan si Congressman Dino Yulo ang sa 5th district no sa Negros Occidental ang tanan ni mga congressman paborya sa revival sa Negros Island region. Ang nagpamalabag na subong kay daw nagkambyo tuno, nagkambyo klima amo si Governor Digamo. Sing ko ganiti although nga gina respetar ta man iyang opinion hakiya man na pero dapat ang aton niya nga i-desisyonon ang aton niya nga pirmi nga iga pangibabaw ang benepisyo sa ang katawhan bla ang nga makabenepisyo ang mga katawhan. Lagi kita pirmi madampig sa kayuhan para sa katawhan, hindi para lang sa atong kayuhan. Kaya kung magsilinga okay lang na bisan malayo ang Cebu, ti okay lang niya sa mga tao nga pwede lang niya maka-eroplano going to Cebu. Okay lang sa inyo yang may mga komportable ka mga salakyan. Pero sa mga tao yang mga ordinaryo kabudlay na. Kag sa same man diri sa Negros Occidental, ti okay lang na sa mga wala sang awat sa oras. Ti kag may kwarta nga igasto ya kun mas stranded dito sa Iloilo. Pero kung sa mga ordinaryo nga tao, dako gid nga benepisyo nga hindi na magtabok didto para sa pag-process sa mga kinanglanon. Kung ali na di mismo sa aton nga isla ang regional office kay isa na tayo kariyon. 14 minutos banwa nakaligad sa tagnang alauna kag sa aton nga pagbalik magin kaupo naton o kung kuha naton ang report sa nga patrol o ano naman ning natabo nga krimen. Sus ga perti naman ning krimen na natabo to sa syudad sa Cadiz.
isa ka 16 anyos ng estudyante Banwa, sa tong Biyernes sang hapon, nag-half day lang to sila kay nag-practice ang saot. Pagka alas 4:30, nag-lisensya na mga pluli. Tining isa, ti daw siya lang siguro nag-isaanon nga naglakat puli sila balay. Why na nakabot sila balay? Galik isamtang ato pa lang sa tunga sa dalan, pakanto sila balay, ginbantayan na. Siguro may dugay na nga plano ang suspitsado nga himon giyang krimen. Dito mga kabilang way kapuli, no? Bilog nga gabi na sang Biyernes, kagasta na mag Sabado. No, kagapon na lang sa puwan ang bangkay na, nga lawas sa sining 16 anyos nga estudyante ng babae, ginapatihan ini nga posible ginimuslan pa. Ginasulod sa sako, ginpanod sa suba. Pagkatapos, way na nisang panapton sa pangidalom. May mga nagkala-recover nga mga kagamitan sa nasamit nga biktima sa area kaya mo na gina-collect subong sa otoridad sa suko para nga i-conduct ang tuloy ng investigation. Kaya mayroon na sa person of interest ang aton nga mga kapulisan nga naghimo sa krimen. Balikan naton pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport. Pabalik na magkabenan sa ito na pagpangalaga diri sa Platuntunan na bumbuhanay sa 20 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. This time ko na ito na report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan sa sining isa ka 16 anyos nga dalagita, nga estudyante nga na-missing sa itong Friday sang hapon. Kag nasapuan kagapon sang aga, ti patay na. Kag may agi sa pagbunok. Ginsulod sa sako kag paanod pa sa suba banwa. May interview sa kay Barangay Kagawad Joel Gregorio sa Barangay Kabahog, Cadiz City. Ang si Bumbo Carla kag hibalo nato nabi ano ang mapayag no sa ang mapayag mga kabyanan. Background kay sa person of interest wala pa gininganlan pero meron na sang person of interest sa bahin sa siling nasambit yang krimen no. Hibalo nato na paagi sa kay Bumbo Carla May Defensor. Sa piyak nga linya, Bumbo Carla, please come in. Yes, sa Bumbodan. So nakigangot kita sa barangay sa barangay Kagawad sa barangay Kabahog, Bumbodan kung ano gid niya kakilala ining biktima kag ang suspetsado ginalatang suspetsado Bumbodan. So sunod kay barangay Kagawad Joel Gregorio, barangay Kagawad sang barangay Kabahog, bali ini ang biktima, 5 inis lang ang magutod Bumbodan kag agot ini nga biktima. So may information ini sila nga nabaton nga ining biktima ni sang hapon bali half day nagpractice ang saot Bumbodan. So bali ini pauli ang biktima kag ang wala na nakapauli Bumbodan. So dito na nagpadulong ang ginikanan sa barangay Kagawad sa barangay officials and then nagpadulong ini sila sa police station gimlater na. So Bumbodan na wala man ini sila nagkuntat sa pagpangita sa biktima kag amo na to mayara sang concerned citizen nga nag-inform nga mayara sang nagautaw-utaw sa suba mismo sang barangay Kabahog Bumbodan no nga ako ng taon malayo-layo ini sa puluyan sa biktima pero mas lapit ini Bumbodan ini nga area mas lapit ini pulian o kun agyan no nga halin sa bangga padulong sa balay sinisang biktima. So dira nag-agi ang biktima kag Bumbodan ti ng mga panimalay dira nang laka-laka na kay tigin pang relocate na no ang mga naga-star. So hindi gid mahambal nga mayara sagid sa mga pumuluyo dito sa lugar. So liquid ang lugar Bumbodan may makitaan dito nga mga mga katubuhan bala muna ang makita sa area. So siguro hindi Manila mapatod gid Bumbodan kung ini ginabantayan bala sa suspetsado o kung na-timingan lagid ang pag-agi sinisang biktima. Kung sa suspetsado naman niya Bumbodan, so kilala ni nila pero wala man iniya sang record sa may barangay hall. Wala record sa barangay Bumbodan. Di kumbaga mahambalyaman nga do wala balaga mo
ining suspetsado bombadan galing kiti kung basi kung ano lang hipusulan pero may kulo gali bombadan so nagpahanumdo naman ini siya sa mga estudyante and then sa mga ginikanan bombadan. Yes, Sige, hindi bombadan. man na nagakulugan nga kung why kaya sang iban nga mga kaso, hindi ka nakahimo sang krimen nga kaangay sining ginimo niya niho kay basta na gani isuguon ka na sang sang unod-non mo yung kinanglanon. Kuan mo gidya mo. Inam lang daw kinanglanon mo na gidya nga daw di kinagidya makapugong na mo na makahimo ka sang krimen. Pero hindi nagakulugan nga siya ti daw buot na sa nga tawo kag ti sa iban nga aspeto mabuot sa pero ti isa nga unod-non yang kinanglanon basi hindi siya hindi niya guro ano tawag sini mapunggan na bumukarla. Maganda bombadan no kag isa pa single ini 38 anyos ni wala ini siya sang asawa sa impormasyon nato nga nakuha sa kapulisan sa Cadiz City Police Station o kuno sa Cadiz City bombadan. So wala ini siya sang asawa. So na-timingan niya siya lang isa and then madulom-dulom na bombadan kay last Friday do medyo nagaulan-ulan. So ang area ti malutak kadulom na gid bisan alas 5 pa lang madulom na gid ang area kay ti mahambal na gid nga ligwin no. So muna ang iya sininga pagkakilala ya sa sa suspetsado ginakabing nga suspetsado. So ini sa bombadan ti among mandara ang obra nagapangumaman ang obra sini sa suspetsado bombadan. So nagapakanumdum ini siya sa mga ginikanan nga kung pwede sugato nila ang ila sini nga mga kabataan, especially mga kababaihan ang ila sini nga mga bata, sugato nila pauli and then sa mga pamatan-o naman dapat may upod gid hindi ilang maglakat nga kaisahanon bala dapat may madamo tatlo duwa hindi gani mas maayo gid bombadan nga tagpulo in sila yan bahala nga magahod o kung magkalingan nilakat bala nagasinadya at least damo sila ya bombadan hindi ikaw ya magpabilin nga isa lang gid. So muna panumdum nato sa ato sini nga mga teenagers sa bombadan na dapat hindi gid mag-isahalon nga galakat dapat may upod gid bisan madamo man dira sa tao bisa palibot kung wala dapat may upod gid ini sa paglakad kag sa mga ginikanan bombadan kung may mga spare time ini sila tagaan gid nila oras nga masugat nila ang ila sini nga mga kabataan bombadan. So bombadan pamatian bala nato na pahayag gikan kay Barangay Kagawad Joel Gregorio. Makato ma'am. Nang bali ilabalay na sa Sisoy nayon Barangay Kabahog. Layo-layo na sa highway. Mga 2 kilometro guro may sapa ka parang agyan doon may kampo. Daw ligwin bala. Atong hugaday na sa 5 na sila ka magutod. Bali wala na sa amay kay napatay na. Doon nag-eskwela na sa Villasin National High School bilang grade 11. Doon nag-practice sila saot kay nagtaguri lang to sila sang Biyernes. Nag-practice sila saot dira sa housing Jerusalemville Barangay Kabahog. Kay may covered court na dira sila nag-practice saot. Doon nagabihan sila. Kay nagainulan to mo sang Biyernes sang hapon. Ti amo to nga hugada nga ang iya mga classmate na nagpululi na kay nasari sila nga lugar mo. Ti siya taga dira pero matabok pa na sa suba. Bali wala na daya sa tricycle nga sakyan kundi lang. Why lakat lang na sa? Mga pilagan ka kilometro. Mga dalagan, mga duwa kay ti may suba ka pang nga tabukon. So tira na sila permi nag-aagi? Inasa daw na kunan ko ganing dira sa nag-agi daw iya guro signos na giguro nga dira sa nag-agi. Nga kadamo sa lagyan niya dito pwede sila kaagi sa may Sisoy o kung diri man sa Kabahog. May main road gid ni sila. May main road gini diri sa Kabahog proper. Kag dito sa pakadto sa access road. Nga pwede makasakay. Na daw ari lang sa kilid. Dason alagyan lang sa nagisugata sa guro. So maagyan pa ang balay sang suspetsado antes ang balay sang victim. Ang balay sang biktima ya layo pa. Matabo ka pa sa suba. Okay. Daw layo pa saya. Okay. Matabo ka pa siguro kay na labian niya. Kag siguro ang suspetsado nakita niya siya do mo na. Nakita sa guro ti mga around na guro mga alas 5 ti dulom-dulom na kay lain to chimpo sang Biyernes mo nang ulan-ulan to. So kagawad nag-report man sa inyo ang family ni sang victim. Nagkadto man sa dahin sa akon nga amo na iya bata. Wala na way nakapuli. Susiling ko ipablatter mo kag ipa-record sa police kag sa barangay. Kay ato daw wala man pagkaaga wala na opisina mo. Kay Sabado. Okay, Sabado na. Okay. So
hasta sang Sabado to whole day la pangitaay. Hasta sang Sunday na sang aga, namo to gisubay nilang pakadto sa ila tanan nga mga alagyan. So nag-upod man ka mo sa pagsubay? Oh, nagupod man to may tanod man kag ang barangay official eh. So dito na nakita. Oh, Or may nakita. nag-report man sa inyo? May nag-report man sa amo na iya mga classmate nagbululig man. Tigi nasulod sa sako mo tiway man expectar. Nakita lang nila sa suba nga may sako. Na mo tong ilagin ko lang taw may buli nga gagwa kayang ulo mong gin. Oh. Bali ang sako nakahalin sa ulo as Oh, sa hawak na lang ginasudlan sang uling. Okay, tapos ano pag anong iya sining hitsura? At ikwan ay nang palamanog ng kwan ay kay tungod nga may mga pilas ako no according sa autopsy daw mga 12 ka mga pilas-pilas. Okay. Dason gilunggo ang ulo kag nagbanog ang kwan daw hindi na wala makilala. Di may bata man kung nga bayi ti daw kasakit man blabat siya gon. Akwan gid sa hustisya sa subong nga ni ginakuan pagyapon proseso pa. Kwan pagid. So ini nga ginakabig nga suspensado kagawad kilala mo ni? Kilala ko na sa kay ti barangay Kagawad gina makilala mo tanan ng mga tao da. Oo. Kung anong sitwasyon da. Oh, sa pagkakilala mo ni sa iya kagawad. Nang daw hipuson mo lang sa kay makita mo masang pakadto pa karidson iya nga trabaho po karga tapas na mo man lang sa kay dason daw laon naman nang wala man asawa. Sa pamilya, o sa asawa. Daw wala naman da sa siya man lang isahanon da sa ila balay. Da siya na lang ga pangabuhi bala. So wala sa record dira sa inyo yung Daw wala man sa record nga iban pa. Daw amo man lang nakibot yan ko. Galing iti ko kumo nga sa itsura yan masuspikan mo dayon kag lapit sa iya balay. Kita to namon kagina mga anong nakita niyo sa kagawad? atong mga short, dason ang panty, dason ang chinilas, ang cellphone. Sa di na ayon ninyo nakita? Dira man sa alagyan nga pakadto sa ila balay. Sang victim? Sang biktima kag suspect. Do ding gibutong to sa dito sa Ligwin nga bahin. Dason ang dalan niya daan daw kwan pa nang lutakon bala. Daw kwan kayong ang mga dalan ka perti kalutak. Tiya mo to sa dito sila nagdumugay sa sulod dito ya kuno gipatay. Suno sa iya kagina interview mo sir no. Na gusto nga mo to gihimos ya. Kay lapit man lang tong ang suba dito nga daw may pang dito ya gipadalos-os sige dagdag ya dito. Gusto na ano dito sa may alagyan na dito. So mismo sang gabi na sang kayo? Ba siguro sang waylong takabalo kay grabing ulan mo. Buong ulan sang ato hindi ka magusto ka man magbulig sa nanay, hindi ka kuan kundi may ang iyang mga classmate, ang iyang mga kaparentihan din daw blanco ka gibla nga base nga kay atong time sang Biyernes ng lights on to sang Sagay kag Cadiz. Either nga ato sa waiting shed may ginulat sang malagaw sila kay 16 anyos mo. Balaan taman kung ano ila gawi sa lagaw. Di damo ka bla wala ka pa kuan galing ang iloy makahibi gid jang iloy. Hindi gid sa memos basta iloy ka. Di kami basi nagupod lang to sa iya classmate Ginagyunan niyo sila sa daw ginakuan mo lang bla gina-divert mo lang bla kay ti masiling ka nga pila ka pinsar mo nga amo tumatabo nga dito pa siya maagi. Nga pwede man to sa proper to. Oo. So kagawad ti ning action sang barangay Kabahog no kay ti amo ni ang natabo. First time ni natabo dira sa inyo barangay. Damo naman nga nakalatabo pero ato nga mga iban to daw may napatay man na pero mga pila na katuig to na liligad. Subong naman ni natabo nga daw actual gid dyan ako na kita to yan nagligad daw nasaksihan gid subong. Sitwasyon bala. Kag nakita ko diyang tao nga nag-imo no. Kasi kuan pa man lang sa gyapon, suspect man lang sa gyapon antis hasta nga kun ano dang kuan sang tao, sang pulis. So ano na diri ang hingpagaymoon man sa barangay para balikawan ini kagawad. Ati amo lang namon mapahibalo sa kada eskwelahan nga kun magpuli ang ilang mga bata nga ilabi na gid ang mga bayi, may upod gid sila magpuli. Mga bisan mga o kung ang mga ginikanan may kuan gid nga magsugat sa ila bata, may concern gid sila. Sa mga kaya mo mga ligwin nga lugar kay amo na subong ang sitwasyon. Ako nga ni bata ginasugat ko pag ani sa kuan kay ti ulihin na lang natawag nga pag hinulsol. Bisan ano pa na akong kasako kay bayi sa mo may practice sila. Ginasugat ko gid sila. Gina monitor ko gid kay hindi mo mabalaan mo. Kaya mo lang mo panagyan
panugan sa mga O mapanugyan ko sa dira sa Barangay Kabahog kung sa diin man nga mga lugar nga ligwin ng pulian, magpuli may upod gid sila. Kag sugat-sugaton man sa mga ginikanin, di lang sila nga amo ni kapoy sa obra, amo ni kapoy may mga obligasyon natural gina pero ulihin na lang. Aha. Bombodan. So, Do may initial galing ang pag-ako tong suspect. Bombodan. So kagina pag may ano na tong pulis pero doon nagano pag ito siya bombodan, that's why nga hindi danay makapa-interview sa aton. Wala kita danay ginala sang kapulisan nga magi-interview ni ang suspetsado kay ti bombodan. Gina ano pa man lang ininila no gina-interrogar pa ininila kag wala pa na-file ang case sa bombodan. Okay, sige. Bombodan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 35 minutos banwa nakaligad sa tagna nga launa. At least naton nga kuha nga pila pa ka mga reports diri kita nay sa aton nga Christmas around the world. Ibalo naton kung paano mag-celebrate sa nga Christmas ang pila ka mga kapungsuran. Ilabi na gid sa mga Arab countries, no? Kagapon to sa interview ko to sa isaman ka dito sa Saudi Arabia. Ay ti masubo gito katama niya Christmas to kay siya lang to nag-isanon sa balay nga ginaistara niya to, ginaubrahan niya. Ti tanaw na to nabi subong sa aton nga Christmas around the world. No, mga kabanan kay sa subong edisyon sa platuntunan bumbuanay sa udto, makadto kita sa United Arab Emirates sa Western Asia, no? Kaga mangin kaupo naton karon dugay-dugay si ang aton nga Bumbo International Correspondent sa United Arab Emirates, si Rachel Antonio Yasay. Now sa aton nga Christmas around the world, stand by. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lunsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat sa aton karon nga Christmas around the world. Utub ko Igadulong ko kamo mga kabyanan sa United Arab Emirates, no? Tanaw naton kung paano mag-celebrate sa Christmas ang among pungsod. Ato naman kita sa kung ilabi na gid ang Amman or Ajman City. Kamo naman ang capital sa Emirate of Ajman sa UAE. Bangod kay isa ka Arab country ang United Arab Emirates, kag Islam ang ila official religion. Wala nag-celebrate sa Paskwa ang mga tumandok diri. Apang makitan sa palibot ang espiritu sa Paskwa, ilabi na gid sa mga malls nga may mga Christmas decorations, kaya nga isang Christmas tree kag Christmas lights. Bangod sa mga Kristiyano diri, kalakip na ang mga Filipino Christians. nagulot sang kasabihan, kita dalan mag-ambas ang Pamaskwa musika. Ang populasyon karon sa UAE nagadangat sa masubra 9.2 milyon. Kagkalabanan sa mga Emiratis, mga Muslim. Ay ila karon presidente amo si Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ang ila vice presidente si Mohammed bin kag ang ila prime minister amo si Rashid Al Maktoum.
Agud matagan kita sa glimpse o kung paano mag-celebrate sa ang mga Kristiyano sa UAE. Labi na gid sa Azman. Sa diin na diri karon nagatrabaho ang aton bisita, ang OFW nga tumandok sang Paniki Tarlac, si Rachel Antonio Yasay. Sa piyag linya, magiging kasama na natin si Bombo International Correspondent sa United Arab Emirates, si Ma'am Rachel Antonio Yasay. Ma'am, magandang tanghali po. Hello, ma'am. Good morning po sa amin. Kumusta po? Umaga pala dyan, ma'am. Opo, 9:30 in the morning, sir. Okay, sige. Ma'am, I understand parang taga Paniki Tarlac? Yes po, born in Paniki Tarlac po. So bali ano yung dialect ng Tarlac is Ilocano? Ilocano, sir. Yes, Ilocano po. So bali hindi ka makakaintindi ng dialect namin yung Ilonggo. Hello, ma'am. Sorry? Sabi ko, so hindi ka makakaintindi sa dialect namin, yung Ilonggo. I do, sir. Nakakaintindi po ako kasi yung asawa ko po taga Bacolod and minsan nakakapag-usap, mga basic lang. Amugali. Okay, anyway. Yan, mga ganyan. Sige. Maayo man, no? Nga taga Bacolod magaling imong husband. Pero ti pure Ilocana kagidya. Opo. Sige. Kumusta po dyan, ma'am? Kumusta ang weather dyan sa United Arab Emirates? Kagaya din ba ng ibang mga Arab countries na parang medyo lumalamig na ng konti dahil sa winter na? Opo, as of now, sir, 21 degrees na po. So medyo malamig na rin compare sa 45 degrees pag summer, ganyan. So medyo malamig na po ngayon, sir. Okay. Sige, by the way, baka yung kasama mo ngayon si Bumbo Daniel, live ka po dito mapapakinggan sa Bumbo Radio sa Bacolod City po ito, ma'am. I understand doon sa Tarlac, yung malakas na radio station siguro doon, yung Bumbo Radio La Union or Bumbo Radio Lawag. Sorry po, kaso lang matagal na kasi akong hindi nakakauwi ng Tarlac. Ganun na po ba? Sige. Anyway, mga ilang taon na po kayo dyan, ma'am, sa UAE? Hello, ma'am. Ano po? Mga ilang taon na po kayo dyan sa UAE? Since 2013. Yearly po akong umuwi. Kaso lang po, pag umuwi ako ng Tarlac, minsan isang araw lang, dalawang araw lang, ganyan. So, hindi ko na po alam kung ano yung mga kilalang radio station doon. Sorry. Alam ko lang, Bombo Radio Bacolod eh. Anyway, walang problema kasi kahit ang Bombo Radio Bacolod mapapakinggan din doon sa Tarlac and worldwide dahil po sa live tayo sa Facebook at saka sa YouTube channel ng Bombo Radio Bacolod. Anyway, kumusta po dyan? Paano mag-celebrate ng Christmas dyan taga UAE? Mabuti dyan at mayroong mga dekorasyon yung mga mall siguro? Yes, opo. Actually po, ang Christmas dito is just a normal day for them. Kaya lang, alam niyo naman tayong mga kabayan, mga Pilipinos, we really love Christmas. So we bring it to them. Normally, pagka 24 na ng gabi, busy na mga grocery stores, makikita mo ng mga Pilipino, namimili na rin ng kanilang mga paninda. Pero dito sa UAE, it's just a normal day. Hindi po siya nagiging holiday, hindi rin siya nagkakaroon ng non-working holiday. It's a normal day. Pero at least, as Filipinos here in UAE, kami po talaga yung nagsiselebrate. Ngayon, kung gusto mong lumiban ng 24 tsaka ng 25, absent ka or mag-leave ka sa work mo. Pero hindi po siya non-working or holiday dito sa UAE. Normal day lang po siya. Okay, pero ang importante, hindi sila masyadong istrikto. Hindi, at least pinapayagan kayo na mag-celebrate ng Christmas. Yes, opo. At saka, sa mga bahay po ng mga Pilipinos, makakakita ka ng mga Christmas tree, Christmas lights. And sa mga hotels, talagang may mga Christmas tree na din. Mga matataas na Christmas tree. Kahit yung mga tourist spots dito, makakakita ka na ng mga sobrang tataas na mga Christmas trees. Okay naman po sa kanila. Hindi naman po sila strict. Parang na-influence yata sila sa pagdiriwang ng mga Christians.
Pero hindi naman siguro ibig sabihin sa kanila doon na mayroon silang mga Christmas tree na iniwan na nilang kanilang faith, no? Ganyan pa rin kanilang reliyon. Pero nakikisabay na lang sila siguro sa nagiging tradisyon na pag Christmas ganyan ang ginagawa ng mga ibang bansa. Opo, opo. Sa tingin ko po, oo. Tsaka kasi ang saya naman talaga ng Christmas. So, katatapos nga lang po ng annual party namin, dun sa annual party namin, may mga jingle bells, as may mga exchange gifts. So, na-adapt na nila. Okay. Masaya naman po kasi talaga ang Christmas. Pero walang sumasabay sa inyo pag every time meron kayong Christmas party, walang sumasabay sa inyo na mga taga diyan talaga. Pag po kasi sa amin dito, yung mga katulad ng annual party namin, included na po doon yung Christmas na ina-announce na nila yung mga activities and everything. Okay naman po. Pero literal na a-attend yung mga locals, you mean to say, hindi po, wala po. Hindi po sila na-attend. Okay, pero yung Sabi mga employers po ninyo, ma'am, hindi ba nagbibigay ng mga Christmas bonus or mga Christmas gift? Hindi po Christmas bonus tsaka Christmas gift ang tawag nila. Ang tawag po nila annual gift at tsaka bonus lang. Pero hindi po literal na Christmas gift or Christmas bonus, no. They call it annual gift and bonus lang po, ganun lang. Annual gift, no? Pero at least binibigay gift, tuwing December. December, yes. Parang mafe-feel mo rin mo pa rin na Christmas kasi na Christmas gift. No, kasi binibigay tuwing buwan ng December. So, ma'am, yung pamilya mo ba nandiyan na rin sa UAE? Yung husband mo, yung mga anak mo? Ay, wala po. Actually po, ang husband ko is seaman. Okay, so seafarer po siya. And ang mga kids po namin nasa Pilipinas. Minsan, pagka medyo maayos ang finances, nakakabakasyon sila dito to visit UAE also. Or minsan naman po kami, ako po ang umuwi ng Pilipinas. Yearly po yung annual vacation namin. Okay. Allowed naman po kami umuwi ng Pilipinas. Mga ilang taon na yung mga anak mo, ma'am? Malalaki na po. My eldest is 18 years old, turning 19 this coming January. So first year college na. And then the next one is senior high school na po siya, 17 years old. Okay, dalawa lang, no? So, at least diyan sa UAE, hindi niyo na-miss hindi niyo na-miss yung celebration sa Pilipinas dahil in your own way, mayroon kayong mga celebration din diyan at marami din siguro kayo diyan mga Filipino workers nandiyan nagtitipon-tipon during Noche Buena. Opo, marami po at saka well, iba, compare, dun po sa unang tanong nyo na kung nami-miss ba namin ng Pilipinas, of course, I do. I so much miss Christmas in the Philippines. Ang huling bakasyon ko po na nakauwi ng Christmas is 2017 pa. And we spent Christmas there in Bacolod City. And kung i-compare ko po talaga yung Christmas dyan at saka dito, ibang-iba po talaga dyan. Sobrang saya po dyan sa Pilipinas. Katulad nga po ng September pa lang, we are getting our Christmas tree up and, listing our gifts and everything. Kaya lang, as OFW, you have to cure yourself Hindi ka dapat mag-dwell dun sa nararamdaman mo. Kailangan mo makidaloy dun sa agos ng mundo kasi ikaw din ang kawawa. So, during Christmas season and important holiday season, kailangan mong maging masaya, huwag mong i-acknowledge yung lungkot mo para hindi ka maapektuhan. Otherwise, baka matalo ka, ang ending mo, makakauwi ka na ng Pilipinas. So, hindi po ganun ang sistema. So, dapat, para maging alive lagi, kailangan mong maging masaya palagi, inside and out. Okay. Saan po kayo dito, ma'am, sa Bacolod, ma'am? Nakikibakasyon lang po. Diyan po kami minsan umuwi kami diyan sa Airport City. And then sometimes doon po sa La Carlota City. Kasi nga po yung asawa ko, taga Bacolod talaga siya. Sige. Born and raised sa Bacolod. Lastly, baka may greetings ka, mayroon kang sasabihin sa pamilya mo dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga anak mo, siguro mga anak mo doon sa Tarlac. At saka yung mga pamilya mo doon sa Tarlac, ma'am, go ahead. Okay, thank you so much po.
Una-una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa chance na binigay niyo sa akin para ma-interview. And hello po dyan sa mga taga-airport, especially sa Gismil clan, I mean the Jesus family, dun po sa aming lola, ang aming grand lola, si Mildred Magallanes de Jesus. Maraming salamat po. And syempre, sa mga mahal ko sa buhay sa Pilipinas, enjoy lang. Time will come, magkakasama-sama tayong ulit. Thank you so much po. And sa mga OFW na katulad ko, malayo sa pamilya, just enjoy the spirit of Christmas and let's just enjoy the peace that coming from the Lord. Thank you so much po. Okay, sige, maraming salamat. Madamog niya salamat sa kay Rachel Antonio Yasay, ang aton nga resource person subong nga nag-istorya party sa kung paano gina-celebrate ang Christmas dito sa United Arab Emirates. Salamat gid, Ma'am Rachel. Okay. Sige. So, 10 minutos mga kabyanan ang nabilin kag maganahan kita sa tag ng alas 2 sa miyatong aton nga Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. 10 minutos na bilin ka mga dahat kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos kita banuwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay Sodto. Obdan na naman kita buwas upod sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa December nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
kapari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takna nga 2:00 sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo subong adlaw pet sa 12 na kita sa bulan sa Disyembre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini iya nga mga suki, hello! Mayara na lang kita sang 13 ka adlaw, no? 13 dias, 13 days to go before Christmas. Bao at 13 ka adlaw na lamang ang nabilin kag magatinipon-tipon naman kita sa aton sini iya nga paborito nga adlaw, no? I'm sure kay ti dugay na kita naga-ano diri, naga-Christmas countdown, no? Kag dugay na kita naga-remind sa inyo nga amat-ama to nato ng aton sinima kinanglanon sa adlaw sang Pasko. I'm sure, no? Hayahay na ang tanan. May mga nabilin pa sa checklist pero at least dugay na kita nakaprepara to avoid nga mangin biktima kita sang Christmas rush mga kabombo. I'm sure sa aton siniya nga mga dear listeners, may nabilin pa dira nga daw wala pa gid kagiho. Para hindi mangin biktima sang Christmas rush nga ginatuwag, may tempo pa. We have 13 days to go before Christmas, no? Ano ang yara sa
priority of your menus, no? Nga pagalutuon, I'm sure sa mga Pilipino, ya kita yung mga Pilipino mahilig kita ya sa aton sinikinandan nga sa tagsa ka may mga celebration like this, mga kabombo, no? Nagapanguna gida ang lechon. Pero bakit daw kamahal sa saluto na ano nato, no? Na plasta nato diri ang presyo sang lechon. Ba super duper mahal. Bisan kinilo-kilo daw kamahal. Pero sa tiyon sang Pasko daw wala niyang mahal-mahal kay para sa ato niya one day big time on one day millionaire kita ya mo, no? Importante daya mangin masadya kita pero sa nasiling ko na gani ang Christmas tipid. Kinahanglan makatipid kita para sa bagong tuig, no? Wala naga sululubrang ato sining makautangan mga kabombo, no? Sa aton si mga dear listeners, reminder lang gid, hindi kita magpatama sa makaya lang sa aton sining bulsa. Kay base bala pag New Year, nagalinya sa pila ka mga inadlaw sa New Year, nagalinya ang mga pang nukot, tuk-tuk here, tuk-tuk there, tuk-tuk everywhere. Ma'am, mang nukot ko Natural na basta okay lang ang utang sino nga tao wala sang utang. Aber, no? Wave dira sa tao nga wala sang utang, no? Ang mga babies guroy pro ilan mga ginikanan may mga utang man na. Pero kabay pa nga ang aton si utang, hindi babayaran naton. Amula na da, gautang ka pero good payer ka man. Why not, no? Abi nga ang hindi tayo mag-utang kay kinanglan nato, no? Sa emergency. Pero hindi lang magpatama nga hindi kita hindi na kita capable nga magbayad bala, no? Kinanglan aware kita nga nagapangutang kita nga mabayaran naton, no? Nga capable kita nga makabayad sinang utang kay hindi nga sinampaw sampang utang ta sa New Year bodo kasakit man mga kabombo, no? So again, we have mga kabombo 13 days to go before Christmas. By the way, ang this month sa Tanan Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna alas 2, iyari na itong sa pambukas ng bahano, no? Ginapabugal tagit, produkto sa Bombo Music Festival 2016, or 2016, right, no? Ang Grand Champion sang Bombo Music Festival mga kabombo. Ang Grand Champion nga ginatuguluhan nga no, isa ka Visayan song, no, isa ka Cebuano song mga kabombo. Kag ini ang aton karon nga lantawon kag aya sini iyang interpreter si J.R. Oclarit. Amo man ang naging best interpreter that time mga kabombo, no, sa ambahanon nga ngano. Yari makabombong aton siniiyang nga pambukas ng bahanon. Lantaw naton sa Facebook Live and YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod ang ambahanon ngano. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako.
maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko kung maamulabaw, kung malango wa nailain. Aparwa mo kini ibalo ka, tulo na Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapangan ako. Bato na lang sakitan lang ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Amoy ito mga kabombo nga aton sini pambukas ng bahanon para gid sa aton si mga kabombo sa mga nagapamati dira sa aton sini nga 630 kilohertz no malabutan sa aton si pagwaragwag. Sa hindi mo nabutan sa gapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, www.bomboradio.com. Kag subong man sa mga aton siniiya nga mga Bacoleños ka negrense nga ara na sa iban hindi malabutan sa aton siniiya nga 630 kilohertz nga frequency mga kabombo pwede gid no makadto na lang kamo sa aton si local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Kag syempre pa sa aton sini nagalantaw sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon sa mga viewers naton sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kag sa aton sini iya nga Bombo mobile app nung aton siya cellphone pwede gid. Pwede kita dili ka pamati sang crystal clear nga live audio streaming sang DYWB Bombo Radio Bacolod. No dili kita iya mamati sa aton sini iya nga Bombo mobile app naka-download sa aton sini nga cellphone. Crystal clear ang aton si mabatian. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya akwanan sa pila ka mga panumdom, magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos gid lamang sini. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang idam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo In Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takta ng alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Antes kita magpadayon sa aton siniyang magpalawod, no? Diri sa aton si palatuntunan, ari anay ho. Ang paghatag naman naton sa aton sini nga mga premyo. Sa aton sini padayon nga 1-2 panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM mga kabombo, no? Ang aton sini nga mga daily winners ang aton nga promo, no? Kung sa diin mayara kita sang paghimuon nga millionaire. Mga kabombo, ho, pamati kamo da. Gusto ninyo bala magmangin milyonaryo? Okay? If you want to be a millionaire, ari ay ho, kapos lang gid, no? Papisan-pisan lang ni. Sa aton siling mga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, papisan-pisan lang niya sang aton sini ipaghimo sa mga entries. For the more entries you send, the better or the many chances of winning man mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Sana siling na nato na aton sini iya nga himuon, bakal kamo subong, no? I'm sure sa mga wala pa din ang kahimo, bakal kamo envelope, okay? Bakal kamo envelope, white envelope, kag bakal kamo syempre sang himuon naton nga proof of purchase. Ang aton sini mga produkto pagbakal ninyo, mausar pa na ninyo ya antes pa man kay muon bilang proof of purchase. Just give me a signal here, Bombo Cherry Grace na kung okay nakita dira para hindi kita mag-alang-alang. Kung magbakal kita iya mga kabombo subong sang mga proof of purchase naton sa aton si mga produkto, ang mga produkto tani pwede naton anay magamit, no? Antes man himuon naton nga proof of purchase. Subot silingon mapusla naton anay ini nga mga produkto, no, antes man himuon nga proof of purchase, no, agod nga may tsansa kita nga magmangin milyonaryo. Buot silingon ang liave din naton nga magmangin milyonaryo kita ang mga ginabakal naton nga mga produkto nga amo ang aton si gamiton nga proof of purchase. Sana siling ko na ginaliwat-liwat naton diri anong aton si mga produkto. Agod nga dako ang aton tsansa nga magmangin milyonaryo, no? Pamati dira sinuda gusto magmangin milyonaryo, hapos na niyo, bakal kamo Ladies Choice Mayonnaise, okay? Mac reunion now with one and only love, Ladies Choice Mayonnaise. Bakal kamo subong sang Nescafe, bango na with Nescafe. Pagkatapos, bakal pagig kamo mga kabombo sang Orocan, no? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Bakal pagig kamo sang Silver Swan sukang puti, sarap asim. Ining ginapamakal naton mga basic needs ni naton, no? Kinanglan naton sa aton si pagpangabuhi sa siniya kalibutan. Ang Orocan agon nga mangin ayos ang aton siniya nga panimalay, aton si mabayo, hipid, hindi maglaptat, bakal kita Orocan, no? Kay kabarato man lang kag mapuslan kag perte paya ka durable mga kabombo. Ay ni mga produkto sang Orocan, no? Sa balde, ate, sadya gini kung pakdol ka sang balde sang Orocan, sadya gid mabuklan ka gid kay perte ka mga ano gid ka durable mga kabombo, no? So sa Orocan, maayos ang buhay mo. Initanan ang Silver Swan sukang puti, sarap asim. Initanan kinahanglan naton sa aton si kusina, no? Sa mga misis dira, be, kaway-kaway sa mga misis, no, sa mga nagaluto, kaway-kaway, kinahanglan nyo gini ang Silver Swan sukang puti, sarap asim, no? Sa kung gusto ninyo kung lain gid man ya abi, like for example, lain na inyo ginabakal. Amo na lang ning baklo nyo kung
basta sa langgaw lang aton siniya nga paghambalan, mga kabombo, bakal na lang kamo sa Silver Swan sukang puti. Kay nami, wala labot nga namit pa, no? Sarap, asim, no? Maano kagido, grabe gining iya sining kaaslom. O, maano pa ninyo, mapustan pa ninyo kag manginlyave ang iya siniya nga empty stand-up pouch kung sa shay sang label sang Silver Swan sukang puti, mlyave na ninyo na nga magmilyonaryo kamo. And of course, it's a pagid ka liave man sang key nga magmangin milyonaryo kamo ang pagbakal sang mga alahas sa R Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? Kay pagbakal ninyo sang alahas, relo, kag any pawned item, abi, 1 coupon for every 100 pesos for a purchase of jewelry, watches, or any pawned item, equivalent na inasay sa ka-entry. So, ang pagbakal ninyo, wala labot nga, ti mapusla ninyo ang mga alahas, relo, kag pawned item ninyo, mapuslan ang iya sini nga coupon sa kada 100 pesos sa inyo dira nga ginbakal, no, sa balor sa ginbakal nyo, kada 100 pesos isa na ina ka coupon or ka coupon, no? Coupon. Isa na ina ka coupon, mga kabombo, ang inyo siniiya nga makuha dira, like for example 3,000 abi ang balor sa inyo sining alahas, or 5,000 or 10,000, no? Damo nga shen no? Butsilingon damo kamo ka coupon nga makuha. So bakal na kamo sa R Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, mangin liave sa inyo siniiya nga pag mangin milyonaryo, no? Ang panyawan, basta said marketing tatak magaling. Bakal kamo sa mong panyawan, mga kabombo, agud amuman ang liave ninyo nga magmangin milyonaryo man kamo. So kadamo sa aton siniya nga liave, sa aton siniya keys to become a millionaire. Mga kabombo, no? Amo ining aton siniya nga mga produkto, ang Ladies Choice Mayonnaise, Nescafe, mga kabombo, no? Ang Orocan, ang Silver Swan, sukang puti, ang R Florete Pawn Shop and Jewelry, panyawan, mga kabombo, diri pa lang nga daan niya. Kinanglanan ni naton sa aton siniya nga sa aton siniya nga panimalay, mga kabombo, no? Sa aton si pinalangga nga mga tagpalawti sa aton si masuki. So inyo sinimuon hapos lang gid sa mga wala pa dira kamaan, no? Sa mga baguhanon gid bala, first time mo, pwede gid, no? Padala ka mo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day. May ara kita sa daily draw, kag ang daily draw naton kada lawag sa inyo sining ngalan nagabalor 1,000 pesos. Ang 1,000 pesos worth na ang sa 1,000 pesos worth na nga inyo siniiya nga daily draw prize nga mabaton, no? Ang 500 pesos cash ina. Ang 500 pesos remaining worth of groceries. So kada puli ninyo, no, kung magdaog kamo sa aton sini nga daily draw, kada puli nyo may bit-bit kamo nga baldes ng Orocan nga puno sa groceries worth 500, and of course 500 pesos na cash, no? Ano pang ginaulat to daman kag samtang nga naga-entra kamo sa daily draws, kay ti dugay pang aton si grand draw mo nga may 1 million pesos kita nga grand prize, samtang naga-entra kamo, ang ining inyo sini ginapadala nga mga entries nga hindi magabutan, ang non-winning entries ninyo nga hindi magabutan, amo na ning inyo sini pagpaamat-amat damo. Ginabangko nyo bali ang inyong mga entries, kay ti sa kada adlaw isa man lang, tatlo na dang aton sini nga ano mo gina-draw, tatlo. We have 3 winners every day. So kung ang inyo sini nga mga entries wala abiya na gabutan, ti amo na ang mga non-winning entries nyo, amo na lang ginabangko da, ginasupot na da para sa grand draw. So butsilingon, subong pa lang nga daan sa everyday naton nga draw, kada week, abi mga kabombo, dra kamo padala sa madamo nga entries. Kay nga amo na mga entries nyo, hindi na siya sayang nga mga entries. Kay kung hindi na magabutan sa sinang semana or sa sinang adlaw, no, ang non-winning entries ninyo, amo na iya ang ibutang da naton sa aton sa grand draw. So every week kinahanglan damo ang inyo sining mga entries nga iga padala agud nga ang entries ninyo mangin liave sa pagdaog ninyo every day sa aton sa daily draw, or mangin liave man sa aton siniya, especially sa aton sini nga grand draw. Sa tanan nga mga non-winning entries naton, liave na naton niya sa aton siniya pag-entra sa grand draw, okay?
Ate, sige sa aton si mga pinalangka nga mga tagbalamati sa aton si Masuki. Okay na si Bombo Cherry, Grace Santillán makabombo sa studio, B sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? By the way, sa nasiling ko na sa bayan sang Ladies Choice Mayonnaise bala, kay paborito ni naton mo, no? Mahilig kita magkaon sa tinapay. Di bala? Mahilig kita magkaon sa tinapay. Ang Ladies Choice Mayonnaise, pwede man na, himo ka mo da sang inyo siniiya nga palaman, no? Using Ladies Choice Mayonnaise, mga kabombo. Damo kita mausar sa Ladies Choice Mayonnaise. Dali na lang Christmas, mga kabombo. Maghimo kita sang aton siniiya nga salad, no? Di bala? Ang, kung mga Pinoy ako maghambal kita gani salad ya sa mga western countries lain ang ila salad. Ang ila sini nga salad ya, vegetable salad, maulo aslom, mga kabombo kang may mga asin-asin pa na lain na ila Caesar salad. Ila salad. No lain. Ang ato niya salad lain. No hindi tayo ang kampante tayo kung maghambal kita salad kag mas manamitan kita ya kung ang salad nato niya tamis. Kag creamy, amo niya gusto tiya sa aton sini nga salad, no? Kag ti isa na dira, pwede niya mabutang ang Ladies Choice Mayonnaise, mga kabombo, kay agon nga salad ta creamy gid katama, no? Ti bakal ka muna, no? Ang proof of purchase naton nga Ladies Choice Mayonnaise, pag bakal ninyo, magamit ninyo, kwaon nyo da ang empty stand-up pouch, okay? Ang bakal ka mo sang mayonnaise nga sa stand-up pouch lang. Kay pwede nyo na pagkatapos magamit bilang inyo siniiya nga entry, no? Isa ka empty stand-up pouch or pwede man sachets, mga kabombo, or pwede man label sa mayonnaise or sandwich spread, no? Ang Ladies Choice Mayonnaise pwede nga ti Ladies Choice Mayonnaise gid or sandwich spread, mga kabombo, no? Pero sa Ladies Choice Mayonnaise, pwede makamuda kayo mo sandwich spread. Pwede nyo na siya i-mix. No? Pero although nga kung gusto niyo nga ready to eat na, ready to put sa aton sini nga tinapay, bakal ka mo Ladies Choice Sandwich Spread, mga kabombo. 1 empty stand-up pouch, sachets or label of mayonnaise or sandwich spread, equivalent na sa isa ka entry. Tignan mo una itong bakal sang Ladies Choice Mayonnaise, para gamito naman naton. I'm sure gamito naton sa aton siniiya nga nagahilapit nga Christmas Day, mga kabombo. Wow, so exciting. Kag diri sa aton sa Bombo Radyo, exciting man kay nagapangatag kita sa mga regalo, no? Temprano pang aton sining mga regalo, ang aton sining premyo, no? Ara sa aton sining Studio B si Bombo Cherry, Grace Santillán po sa aton sining winner, daily winner naton today, December 12, mga kabombo. Ara na ho lang tawabala ninyo sa mga wala pa dira nakadaog kag wala pa nakaentra. Ari ang pamatuod namon, no? Kay ang promo sa Bombo Radyo wala sang hocus pocus. Ang promo sa Bombo Radyo, ang premyo among nagahulat sa tawo. Bombo Cherry, Grace, come in. Sa Bombo Jazz, live kita diri subong sa Studio B kung sa diin kaupod naton ang tagdaog subong adlaw, ang aton ikauna nga tagdaog sa subong nga day 1 week 3 na sang 1 to Panalo part 21 Bombo Jazz. So kaupod naton diri subong siya Ma'am Roslyn Cubing sang Purok Sona, Barangay Napoles sa syudad sang Bago, Bombo Jazz. So ang iya ni nga proof of purchase is ang Nescafe. So, Bombo Jazz natin ayari diri subong sa amon nga atubang ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ma'am, kamusta ka subong hapon, Ma'am Roslyn? Sadya gid ma'am malipayon gid for the first time nagdaog man ko sa Bombo Radio. Ba, first time, Bombo Jazz ang aton nga tagdaog subong ti first ano time ang mo? pamatsagan kag paano mo ma'am na hibaluan nga ikaw ang nagdaog subong adlaw? Sa sa nabatian ko sa kagina sang alas 6 sa aga sa programa. Wow. So, ma'am, ano ang pangalabuhian naton? Pangabuhian namon inang gapanahi ko sa amon nga balay. Tapos ga extra man ko pang laba-laba
Kag tanan lang nga ano man kapag obra-obra man ko ano masarangan nga obra. Bauti kapisan gid kay Ma'am Roslyn Bombo. Just ano may bana ka, ma'am? May bana ko, ma'am. Anong obra sa imo bana, ma'am? Ang bana ko ga obra man sa sang masarangan niya lang nga obra man sa digto man sa amon kay may ano sa mo do hindi sa masyado gid ka pangabudlay sang mabugat gid nga lubrahon ti ang masarangan niya lang nga obra. Tiga bulig kagid gali sa iya, ma'am, para pila ka bilog mo kabataan, ma'am? 4 ka bilog akon bata. Ti kina support man namon pa eskwela para maka-eskwela sila. So, ma'am, ready ka na makabaton sa papremyo? Ready. Ready na gid si Ma'am Roslyn Bombo. Just so hindi ta na pagpadugayo, no? So, ihumla na nga to ng mga kamot, ma'am. Unang hatag. 1 ka gatos. Ikadua. 2 ka gatos. Ikatatlo. 3 ka gatos. Ikaapat. 4 ka gatos. Ikalima. 5 ka gatos. So, babajas na batunan na ni Ma'am Roslyn ang 5 kagatos o na 500 pesos cash. Kag makabaton ka man, Ma'am Roslyn, sang 500 pesos worth of gift pack. Thank you again. So, ano ma'am, balta sa Bombo Radio kag Star FM. Pasalamat kita ko sa Bombo Radio sa inyo nga promo para sa amon nga makadaog mo kami kag makabulig sa amon nga kinanglanon sa adlaw nga tanan. Basta Radio? Basta Radio Bombo. Number one. Star FM at Bombo Radio number 1. Star FM, it's all for you. It's all for you. So, ma'am, mag-imbitar kita sa aton nga tagpalamati o kag nagapatanaw sa aton nga Facebook Live nga maintraman sila kay base dason sila naman ang magadaog sa 1-2 Panalo Part 21. Ay, tanan ginaagda ko kamo sa pagpasakop sini nga promo sang Bombo Radio ka Star FM sa nga kamo magadaog man parihas ko. Madaming salamat. So, babajas na batunan na ni Ma'am Roslyn ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Babajas, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Gracie Santillan. Bombo Cherry Grace, maraming salamat ka. Congratulations, by the way, sa aton siniyang winner for today. No? Kasi manwa ko dira sa may syudad sang Bago. Sa mga baguwen nyo daw, ano pang ginahulat nyo? No, kinanglan niya, daogi kita ya permis sa aton siniyang promo diri kay when we say Bago City, Bombo Country ginayo mo, no? Ti ang aton bago-lang nga winner ay taga syudad sang Bago. Congratulations, no? Sana siling ko na gani aton ini nga liave nga magmangin milyonaryo. Kabudlay gid subong makaangkon sang 1 million. No, dapat ang aton ni himuon ti bakas-bakas gid. Galing kay gagabakas ta ang ginakita ta, ang ginaganar ta. Hustuhan lang naton nga aton ini ang gastuhon sa aton sinigalaston everyday. Labi na gid sa aton siniyang nga mga ano dira mga ginikanan, no? Nga ang ila ginaganar hindi na sila maka-save is because nga ti unsaktuhan lang ang ginakita nila everyday, no? Kada adlaw nga tanan sa ila magalaston kulang pagani. So amo ini ang simple nga pamaagi kung sa ano pa sa rota or sa route or sa route mga kabombo, no? Ang route pakadto sa Millionaireville amo ni, no, ang shortcut pakadto sa Millionaireville mga kabombo amo ni shortcut hapos nga klase sa pamaagi agud kita ang magmangin milyonaryo. Okay, nakita dira. O sige, from time to time ti pamati ka mo kay aramat na sa aton si plugging ang mechanics kag sa aton siniyang mga programa everyday, no? Isa-isa gina naton kaangay diri sa aton palatuntunan kahapon lamang mga kabombo. 6 million pesos worth of cash siyahan, no? Kung sa diin mga kabombo ang 6 milyones ka pesos nga balor sang mga papremyo naton during the duration of this promo, mga kabombo, may 1 million pesos na diri nga gina-allot para sa aton sini nga 1 million pesos nga grand prize sa grand draw, mga kabombo.
Di okay na kita dira, no? Hapos lang gid, no? Tuman lang gid kahapos. By the way, sa aton siniya nga mga mensahe diro, pinamati diri ho. No, si ang aton siniya nga mga nagalalantaw diri ho ba ang beautiful couple. Ang ining aton siniya nga pinalangga gid nga couple ho dira sa Laguna. No, si Tuto Jerry and manang Gloria De Jesus. Bao naglantaw gid sila sa kay Duday. Of course, the mommy herself, no, si Nini Merlin, no, yasay dira sa may Laguna, naglantaw gid sila sa aton sini nga nga Christmas Around the World segment. It's because nga ang aton sini nga special guest kay Bombo Daniel Lecciones, no, si Mrs. Rachel Antonio Yasay, no, ang beautiful mommy dudes ni Kuya Dave kag Baby Aji dira sa may Laguna ho. Kanami no kasadya no. Kung kamo dira mga kabombo, may mga paryente kamo dira or kamo nga mga overseas Filipino workers, no. Come on. Give me a ring, ring, ring. Kagabi naglantaw naman ko sang ABBA. Ang aton sini nga paborito sa ila sini nga bag-o nga album nga Voyage, no. Isa sa ila si maambahanon nga nangisikat ang ring, ring, ring mga kabombo, no? Give me a ring para nga give me a message, no? Para nga may baluan ko nga okay ka mo nga mag-share sa inyo siniya nga mga eksperyensya kung paano mag-celebrate sang Pasko ang mga pumuluyo kung sa diin kamo subong na situate o sa diin kamo subong ya nagatrabaho o naga-estar. Angay sa kay Mrs. Rachel Antonio Yasay, no, si Ate Dudes, si Mami Dudes, no, dito siya sa may ano to gani man sa may Isaka City, no, sa may United Arab Emirates mga kabombo, no. Di at least nabaluan naton, this is for everybody, no, nabaluan naton kung paano mag-celebrate ang mga kauturan naton, especially sa mga Arab countries. Ang Arab countries definitely they are Muslims, no. Islam is their national or their official religion. Definitely wala sila yan naga-celebrate, no? Wala sila nagapati sa Christmas. Pero tagsa ka pungsod gani sa bugos na kalibutan mayara sang ano gani? Pinoy. Oh, ang mga Pinoy kalabanan mga Kristiyano kag sa mga kapungsuran may ara ina yan pila lang kaporsyento kung may ara man niya gani ang Christian country, no? Depende sa pungsod nga aton siniiga feature. No, so kung mga Arab countries, like for example sa UAE, dito sa may Middle East, mga kabombo, syempre wala. Pero pwede gid naton kamo dira sa UAE, kasi ibang pagid nga mga Arab countries, maka-share kamo kung paano mag-celebrate ang Christmas dira. Kay may mga Kristiyano gid na definitely, no, mga minority lang nga mga Christians. Pwede gid kamo daya maka-share man kung paano sila ang ila sila customs and traditions, ang ila sila practices kung paano sila mag-Christmas, no? Anong ila sila ginahimo dira kay tagsa ka pungsod may kinaiya mo, no? Abe magpadala kamo sa inyong mensahe nga Miss Jaso, ari with matching pictures, no? Ang inyo sin mga pasto lang nga mga pictures sa celebration ninyo sa Christmas. Kag pwede man mga short videos no ipakita naton diri, no, panamion naton ang aton siniiya nga production together with the interviewee, no, from different countries nga mga Filipinos nga at least maplastar sa aton kung paano mag-celebrate sa Christmas until sa New Year na ni mga kabombo, no, until December 25 ang aton sa Christmas Around the World and beginning sa December 26 until January 3 of the New Year 2023, mga kabombo. A New Year Around the World naman na damo pa panahon, mga kabombo, nga maka-entra kamo kag ang pinakanami diri amo niho. Sa last part sa aton sining interview, tagsa ka interview, may ara kamo sang chance to greet sa inyo si mga pamilya, diri at least maka-greet ka mo sa Christmas Around the World, maka-greet ka mo ya early sa advance sa Merry Christmas or during the day, during the Christmas day, mga kabombo, kung ara ka mo da na tuon, maka-greet ka mo ya ha, no? Bugos sa kalibutan, makalantaw ang gina-greet ninyo inyo sining families. How about that? No, kanami nga treat, no? Sa aton sining mga tagpalamati, aton isa ini sa mga naton, isa ini sa mga pagserbisyo naton sa inyo, no? You don't need to go to other countries.
Pinaagi sa aton sa Christmas around the world, New Year around the world, may baluan nato ng ila sa mga kostumbre, ang ila sa mga tradisyon, ang ila sa mga practices, ang ila sa Christmas foods, no, traditional foods, ang ila sa mga Christmas practices, mga kabombo, ano ang ila sa aragi sa lamesa nila, kita nga mga Pinoy, as much as possible, lechon. No, galing ka do kamahal. Ti ano na lechon de leche or cochinillo, gamay. O hindi gani, kung ano dang ila nga, ano gid ang pinaka main menu nila, depende sa kada country, depende sa rasa. So, pwede na natin mabaluan, pinaagi sa inyo. No? Mangin, ano ka mo, mangin instrumento ka mo, no? Sa aton siniya nga paghatag sa information, sa aton sin mga kabombo, sa aton sin mga pumuluyo. No? Message ng kamudira, agud nga maano naton ang maplasta naton sang manamit-namit ang inyo siniya nga anong pag-entra diri, no? Kag kanami gin makita ang inyo sininga tsura via Zoom or via video call, mga kabombo, sa FB Messenger, no? Ma-interview ka mo, makita niyo sininga tsura, kag how many days na nimo, 3 times a day kita, so damo pa nga mga tsansa, no? Nga ma-expose man niyo sininga tsura, ka mag-greet ninyo worldwide, makabati sa inyo sinima pinalangga nga mga pamilyang nabilin diri sa Pilipinas. No? Ate, sige. Salamat gid sa kay Mommy Rachel Antonio Yasay sa iya sining hamili nga panahon, may trabaho pa to siya o galing kay home, no? Ang iya sining pagtrabaho, work at home siya. Gin ano lang to, gin sulod lang to para nga maka-share man from the United Arab Emirates, mga kabombo. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Antes kita maghatag, magbasa sa aton siniiyang nga sulat, ari anay bala mga kabombo, ho? Sa tong 1901 gali, the same day today, December 12 of 1901, ining si Guglielmo Marconi ang nakabaton sang pinakauna nga transatlantic radio signal, the letter S sa Morse code. Kag didto ini natabo sa Signal Hill sa St. John's, Newfoundland, mga kabombo, no? Ti iniya sa bahay naman ni sa Maragtas, abi, for your information, sa bahay sa Maragtas ang ginatawag ba lang nga communication, no? From the Morse code, no? Asa subong ti ginagamit pag ginaang Morse code, di ba la, Bombo Harold, no? Ining si Guglielmo Marconi, mga kabombo, amo ni siya ang nakabaton sang first gate nga transatlantic radio signal nga letter S sa Morse code. Tututut, amo na guro, no? Ang letter S sa Morse code. Tututut, tututut, tatlo mo. Tututut, tututut, di ba la, mo ng Morse code? So, tatlo, letter S, no? Nga transatlantic radio signal. Nabaton ini ni Guglielmo Marconi, no, dito sa Signal Hill sa St. John's, Newfoundland. Kung magambal kita, sino bala si Guglielmo Marconi, mga kabombo, tuman ini siya kasikat, no, mga kabombo, no? Isa ini siya ka Italian inventor, no? Nangin famous ining si Guglielmo Marconi, mga kabombo, bilang isa ka Italian inventor kag electrical engineer ini. Bodo si si Tuto Dan. Ara na sila, si Mano Joyce nagapamati man, si Tuto Dan. Electrical engineer, bangod sa iya siniya, nangin kilala si Guglielmo Marconi, no, sa iya siniging create nga practical radio wave based wireless telegraph system, no? Kag bangod sining gin-imbento niya nga practical radio wave based wireless telegraph system, mga kabombo, ni Guglielmo Marconi, amo ini naging dalan para sa kay Marconi, no, nga makredit siya bala bilang inventor sang radio, no? Aton nga gina-hail sa kay Guglielmo Marconi kay siya ni ang nakaimbento sang radio, mga kabombo, no? Kag nakabaton siya sang prestiyoso nga award, no? Si Guglielmo Marconi gin-share niya ini
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsidera healthy fats. Binapalawig siniya isa ka persona antes makabatsyag sa kagutom. Rason na kung nga ang maganubo ang pagkaon. Ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy. Suli sa mga longer chain fatty acids. Na kung magdamo sa lawas ang makatuga sa obesity. Blood sugar. Kagrisgo sa cardiovascular. Ini ang makatuga man sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Nakahibalo-bala ka mo na ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental, San Diego Pro Cathedral ang nahuman panid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amatan mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials sa pagbulig sa administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas sa taga-pungsod Espanya. Ginhingadan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sili nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sa nga isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyo sang atot pa ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa Nobyembre 5, 1878, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang magaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang inihi inhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sa nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bed. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pasensya lang gid mga kabombo ha, kay medyo may ari kita diri sang technical problem, pero ari kita dayon nakabalik kita diri sa aton si palatuntunan kahapon naman. By the way, si kay Sir Gilbert Balaho, siling niya Miss Jazz, ang aton siniyang OFW man nga ti avid listener tagid kag naga-entra gina din siya sa kahapon lamang, no? Si Sir Gilbert siling niya Miss Jazz ang Paglaom Village Alumni Homecoming, no? Isa ini ka public school, no? Dira sa Paglaom Village National High School sa December 18 alas 8 untak na sa aga sa PVHS Gymnasium Mansilingan, Bacolod City. Ang mag-host ng sining homecoming celebration ninyo ang batch 95, 96 and 97. Kag ang inyo sining pagsuporta, ang inyo si presensya. Kilit anay nga mga classmates dira sa may Paglaom Village Alumni Homecoming sa Paglaom Village National High School sa December 18 alas 8 untak na sa aga sa inyo sining gymnasium dira sa Mansilingan, Bacolod City. Kung saan na siling ko na gani ang aton siniyang nga for your information sa aton si kahapon lamang today in history, no? Ining si Guglielmo, no? Guglielmo Giovanni Maria Marconi, mga kabombo, no? Ang nabunag sa tong April 25, 1874 sa may Bologna, Kingdom of Italy, no? Kag ini siya ang nagtaliwan sa July 20, 1937 sa edad nga 63 anyos. Dito naman iya sa Roma sa Kingdom of Italy, mga kabombo, no? Amo ni siya Guglielmo Marconi is known for radio, mga kabombo. So isa ini ka espesyal nga adlaw para sa aton tanan-tanan. No? Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna alas 2. It's time for us to share our one-of-a-kind video presentations ng Bombo Radio Philippines kung anugid ang Christmas. Yari mga kabombo, aton na tuon, kag pamatian na matahong mga ambahanon, Pasko na!
Jutay bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombong, aton siniiyang one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, no? With a beautiful, heartwarming nga Tagalog song about Christmas.
ang O Pasko na, no? So sinasiling na natin sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. We have only 13 days to go before Christmas, no? 13 kaadlaw na lamang kang magatinipon-tipon na kita, mga kabombo. Excited na ang tanan na. So from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. Philippine Standard Time, no? 3 minutos na lamang nabilin kag tangko na kita sa taknang alas 3 mga kabombo. Bawdo alang-alang kita sa pagbasa sa ang True to Life story ni Lani. Ining si Lani, mga kabombo, mayara siya sang beautiful story. No, ang yasin matutun nga kasaysayan. Si Lani is from Antique, mga kabombo. No, nagpadala siya diri sa iya sining True to Life story. Malang-alang kita sini mga kabombo kay duwa na lang ka minutos ay ho. Buwas aton ina siyang basahon ang True to Life story ni Lani. Lani is from Antique, mga kabombo, no? Padala ka mo sa inyo si makasaysayan. Labi na gid sa mga overseas Filipino workers naton dira ho. Wala labot nga naga-share ka mo sang inyo siniiyang nga mga experiences during Christmas, no? Naga-share ka mo kung paano mag-celebrate ang mga pungsod ko sa din kamo iya nagaobra ako nagapuyo na karon mga Filipinos naton abroad, no? Pwede ka mo ka-share sa inyo si mga True to Life stories sa inyo makasaysayan. Agon nga makuha naton sa leksyon kag inspirasyon, mga kabombo. Every day, no? Kung kaisa, bangod sang kasukuon naton, kung kaisa, mahambal kita nga daw wala nagid balasang kung sa ano pa ang ka-redundant, no? Amugi hapon ng aton sininga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Pero once gani nga makabati kita sa mga matahom nga mga kasaysayan, mga kabombo, no? Daw gakaano kita, daga-perk up ang aton sininga daw kaano lang gid nga pagpangabuhi diri sa kalibutan makahambal kita. Uy, no, do puro parehos kami istorya. Pagkatapos makuhaan pa naton sa leksyon ka inspirasyon, maka-inspire sa aton sini mga kabombo. Pwede ka mo kapadala, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? In small letters again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man nga ipadala. Paborito ko kung isulat, kung handwriting sulat sa yellow pad kasi Miss Just medyo buron-buron na, hindi lang medyo kundi buron ng mata kahit 53 anyos na si Miss Just mo, no? Gaburon-buron na ginang mata ibutang sa yellow pad para may linya kag clear ang inyo siniiya nga pagsulat kag hindi lang back to back para nga hindi mag-blot balay, especially kung ballpen kamo ma-blot kung back to back ka budlay, no? Nagdugan nagasampawanay hindi na gid kakita si Miss Jazz. Ang importante diri nga kung magbasa ako klaro kag ma-enjoy naton, mga kabombo. Kung meron ka mo sa mga pictures, no, graphics, no, photographs and memories na, no, mabutangan ta pictures, so pwede man nga butangan ninyo sa inyo sa mga video clips sa inyo sininga pamilya if you are sharing about your family, the story of your family, no? Pwede man nga ti ang inyo siniya nga mga ano dira, mga kasaysayan paambit ninyo diri nga live, pwede gid sa Zoom, no, or via video call, mga kabombo. Do kaangay man sang Christmas around the world, New Year around the world, pero ti ang aton siniya pag-istoryahan, ang aton siniya pag-istorya diri ako kay ikaw nga nagapadala sa inyo si mga kasaysayan, no, makit-an kita, no, pinaagi sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod kag sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Lalabot nga mabatian kita sa 630 kHz. By the way, sa mga naglantaw dira sa mga viewers naton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to like, to subscribe and share. Kag don't forget to click the notification bell below para nga kung may ara kita sang live streaming, ma-notify ka mo. Kaangay sa aton si kahapon lamang gin-notify ka mo sa aton si YouTube channel, gin-notify ka mo nga ti ara na mabatian na subong, makita na subong ang kahapon lamang program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay na kita dira, wala kita sang panahon mga kabombo. Si Sir Eddie Laos together with Nanay Isabel Aragid o nga nagalantaw, no? Before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Ephesians, chapter 4, verses 1 to 6. Dira ba lang ginahambal nga kita nga makabataan sang Dios may baloan gid naton, no? Kung bata ka sang Dios, so kaisa ga-claim lang kita,
Although nga nobody's perfect, no, ga-claim kita nga bata kita sa Diyos. Pero kung kaisa, makita nato ng kaugalingon ta, ay, do hindi amo ang akon sini nga ginahimo haw. Am I really the son of God or the daughter of God? Nga ti, do lain ba lang aton sini iya nga paminatasan, no? Kinanglan gali makitaan man sa aton sini paminatasan ang pag-claim naton nga ti kabataan ni kita sa Diyos, no? We are follower of our God, no? Pinaagi sa aton sini nga pag ginatuwag ba lang nga humility, no? Gentleness naton, ang patience naton, ang pagpalangga naton sa isig kapareho nga kung kaisa kabudlay, no? Especially kung may ginahimo sa imo nga malain na isa ka tao, do kabudlay, pero hambal sa Diyos, love your enemy, mga kabombo, no? So sa Ephesians chapter 4 verses 1 to 6, nadagin hambal gidya, no, sa Holy Scriptures ang Ginoo, sa Ingles nga pulong, na nalaghambal. Therefore, the prisoner in the Lord beg you to lead a life worthy of the calling to which you have been called, with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love, making every effort to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to the one hope of your calling. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all in all. Mga kabombo, no? Kaklaro, no? You have been called with humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love. Live a life worthy of the calling, no? Amo nang ginambal dira sa Ephesians chapter 4 verses 1 to 6. Living a life worthy of calling, no? Ti ara dadang keep the unity kag ang aton siniya pagpangibabaw bala, no? Be completely humble and gentle, patient, bearing with one another in LOVE, love. Siguro kung ipangibabaw talang ang ginatuwag bala nga gugma, no, mapaiway ning aton sini nga conflict, no, mapahagan-hagan na ginatuwag bala nga mga conflict nga nagakatabo sa aton is because nati gapangibabaw ang gugma. Kung kakaisa ti tao man lamang kita, no, ang aton sini iyang abilidad duna sa aton nga mag-committer sang sala mo, no, pero ti ano na naton niya, i-exercise naton ang pagkabata bilang kabataan sa Diyos. Iti hambal niya sa aton, amuning inyo sinimuon, no? By God's grace and mercy, we can do that, no? Although nga from time to time, madasma kita because we are just so weak, duna niya sa aton, pero kapyot lang kita sa mahal nga makaako kay aya sining mercy and grace ya nagalumapaw, no? Maghimo kita sang nagakaigo nga gusto sang Dios nga himuon naton diri sa kalibutan. And that is isa dira ang pagpangibabaw sa gatuwag nga love o kun pagpalangga sa isa ka isa, mga kabombo. Wala kita sa panahon, thank you so much for joining, no, sa sining adlaw, mga kabombo. Buwas aton basahon ang kasaysayan ni Lani sang Antique, mga kabombo. Nagpadala siya sa isang kasaysayan, dili lamang sa atong palatuntunan kahapon lamang. So sa liwat, ini ang inyo alagad sa kanginan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy!